There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most. And all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most. And all those memories. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung
Isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda, pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Hindi na dapat pang puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Sa aton mga kauturan nga nagapamati adlaw-adlaw sa nagkalain-lain nga lugar nga maabutan sining aton istasyon. Subong man sa aton mga kauturan sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno kag parokya nga sakop sang aton dioceses. Subong nga adlaw aton ginasaulog ang kapiyastahan ni San Benito o kon Saint Benedict kag magpadayon kita sa aton pagpamalandong sa pulong sang Dios. May isa ka talahuron nga tawo, Benito ang iya ngalan, nga konsayuron bulahan, kag iya ginbayaan ang iya balay, kag ginikanan, ngang iya lamang handom amo ang magpahamuot sa Dios, kag sa pagpangita sang balaan nga pagkabuhi. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginpili si San Benito abad, subong manunudlo sang pag-alagad nga Diyos nun. Hindi pagitugot nga pagapasulabihon namon ang bisan ano sang sa paghigugma sa imo. Agud tumano namon ang imo mga sugo sa hilway nga kabubuton. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo
Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo sano kay San Mateo, Kapitulo 10, versikulo 34, tubtob, Kapitulo 11, versikulo 1. Si Jesus nagsiling, "Dili ka mo maghuna-huna nga nagkari ako sa pagdala sang paghidait sa duta. Wala ko magkari sa pagdala sang paghidait, kundi sang espada." Sa makatapos si Jesus sa pagpanudlo sa iya 12 ka mga gintutunan, nagkari ako sa pagpaaway sang anak nga lalaki batok sa iya amay, sang anak nga babayi batok sa iya iloy, sang umagad nga babayi batok sa ugangan nga babayi, kag ang mga katapo sang panimalay, mangin kaaway sang tagsa-tagsa. Arga palangga sa iya amay ukon iloy sing labi sa akon, indi takos sa akon. Arga palangga sa iya anak nga lalaki ukon babayi, sing labi sa akon, indi takos sa akon. Ang wala nagapasan sang iya krus, kag nagasunod sa akon, indi takos sa akon. Ang magapasulabi sang iya kabuhi, madulaan sini, kag ang mawad-an sang iya kabuhi tungod sa akon, makakita sini. Ang nagabaton sa inyo, nagabaton sa akon. Kag ang nagabaton sa akon, nagabaton man sa nagpadala sa akon. Ang nagabaton sa isa ka propeta, bangod siya propeta, magabaton sang padya nga takos sa isa ka propeta. Ang nagabaton sa isa ka matarong nga tawo, bangod siya matarong, magabaton sang padya nga takos sa isa ka matarong nga tawo. Ang nagapainom sang matugnaw nga tubi sa isa sining pinakakubos, bangod siya gintutunan ko. Sa pagkamatuod nagasiling ako, nga hindi siya magpabilin nga wala sing padya. Sa makatapos si Jesus sa pagpanudlo sa iya 12 ka mga gintutunan, naghalin siya didto agud nga magtudlo kag magpangwali sa mga banwa. Para sa aton pagpamalandong, mamati kita kay Reverend Father Leopoldo Eleazar sang Society of St. Paul sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection na hanungod sa Ebanghelyo naton sa sininga adlaw. Mayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Father Pals. Sa liwat, mayong aga sa imong Sister Nina, kag sa tanan naton nga mga maukod nga tagpalamati sa Radyo Bombo. Mahidaiton kag mayong aga sa inyo nga tanan. Matandaan naton mga hinigugma ko nga mga kauturan sa Ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus nagtamyaw sa iya mga alagad sing 3 ka beses matapos siya mabanhaw ang mga pulong ang paghidait yara sa inyo. Ini nagapakita kag nagapalinton siyang isa ka mensahe sang kalinong kag paghirupay sa tanan nga mga tao nga iya gintubos sang iya hamili nga dugo. Ginsigurado sang Ginoo nga matapos sang siya mapatay sa krus, tagliwat na banhaw ang mga handom nga iya ginsaad matuman kag mapadayon sa kalibutan sang katawhan. Ang kalinong kag paghidait handom sang kadaman, handom sang katawhan, handom sang banwa sang Dios. Pero sa santos nga Ebanghelyo, sa tulad nga aga nga naghalin sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 10, versikulo 34 kag 11:1, bisan ako nagalibog ang ulo ko kung ano gidbala ang buot hambalon ni Jesus sa mga tao nga nagasunod kag nagapamati sa iya mga pulong. Si Jesus nagsiling, hindi kamo magunahuna na nagkari ako sa kalibutan sa pagdala sing paghidait. Wala ako magkari sa pagdala sing paghidait, kundi sang espada. Makarilibog ini nga mga pulong kung imo gid padalman sang pensar puno sang aligot-got kag kapintas, mga ngipon nga nagabagrot sa kaakig.
Nagakahulugan balay ni na mag-aagay naman liwat ang dugo sa kadutaan nga ginpanggasan sang kalinoong kag paghidahit. Mga utod, kung tanawon naton ang literal nga kahulugan sang pulong, do amugid man ang dalagan kag padulungan sini. Ang espada simbolo sang pagpangapin sa kaugalingon, subong man simbolo sang kaisog sang tao nga nagadala ukon nagasukbit sini. Makita naton sa hardin sang Getsemani, si Pedro naggamit sang espada agud tigbason ang dulunggan sang isa ka soldado, pero ginsaway siya na Jesus. Amo nga sa liwat makapamangkot kita, ano gid bala Ginoo ang buot mo ipaintindi sa amon. Ang kuon mo magdadala ikaw sang espada, pero hindi man ikaw gusto gamiton ini. Madanom ini nga academic process kung usisaon gid naton mga utod. Daw pareho lang sang nagapangita ikaw sang isa ka dagom sa nagatumpok nga dagami sa latagon. Ang espada isa kahinganiban nga nagapabungkag sang paghiliusa, kag subong man makadulot sang kasakit sa iban nga maigo sini. Nagadala ini sang larawan sang kaisog kag impluwensya sa katilingban. Dili na nagsulod ang matuod-tuod nga kahulugan sang pulong. Ang mapait nga kaaway sang tao amo ang mga katapo sang iya pamilya. Sa aton dako nga handom nga makasunod sa kabubuton sang Dios, kung kaisa nagabahin-bahin ang miyembro sang panimalay. Nagabais-bais ang anak nga lalaki batok sa iya amay, anak nga babayi batok sa iya iloy, sang umagad nga babayi batok sa iya ugangan nga babayi. Ini tanan tungod sa prinsipyo kag pagtuluohan. Pero ang aton pagsunod kay Jesus nagapakita gid lang na kumbinsido kita nga si Kristo amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Ayan makahambal ang iban, ilabi na gid ang wala nagapati kag nagatuo sa Dios na nagtalang kita sa pagsunod kay Kristo. Amo nga nagbudlay ang aton pangabuhi kag pagpanglakaton. Apang si Jesus wala maghatag sang pagidait sa kalibutan. Kaya ang kalibutan na puno sa mga kinagamo, kulang-kulang nga mga kamatuoran, mga tao nga nagakabuhi sa tunga sang kahadlok, sa pagpasimpalad bisan pa sa pamilya o kon sa katilingban. Ang pagidait sang kalibutan nagatago sa di matarong nga kahimtangan nga ginpilit sang mga gamhanan. Sa tanan nga mga dugog ang ebanghelyo nagapukaw sa aton pag-usisa. Gani ang isa ka Kristiyano nga nagakabuhi suno sa kamatuoran, tuman na agud ipakita nga matuod-tuod nga lagad ni Kristo, wala nagakahadlok sa pag-atubang sa tanan nga pagsulay kag paglaligban. Handa siya magpas-an sang iya krus, padulong sa ginharian sang Dios. Ang paghidait nga gintanong sang Dios sa mga tumuloo nagagikan sa kapaturan gab ginahigugma kita sang Dios halin sa ginsuguran. Gani kabay pa nga kita padayon sa pag-usoy sang dalan padulong sa ginharian sang Dios. Pangayoon ta sa Dios nga makagagahom, nga mangin matutom pagid kita sa pihak sang kabudlay nga aton ginaatubang. Kagkabay ang Dios padayon nga magabindisyon sa aton nga tanan, sa aton adlaw-adlaw nga mga hinlikoton. Madamo gid nga salamat Father Pal sa padayon nimo nga pagpakig-ugyon sa aton diri sa aton programa sa kahanginan.
Kag madamo gid nga salamat sa paghatag man sang imo nga panahon kag sang imo reflection diri sa aton. Rest assured nga kami nagapangamuyo man sa imo healing para sa imo madasig nga pag-ayo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugar. Bombo Radio Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mayngaga Pilipinas, mayngaga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong Lunes naman kita sa karon nga adlaw. Banwa. Petsa 11 kita sa bulan sang Hulyo tig 2022 kag sa gihapon, no? Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami, no? Tob-toble sa isang takna subong yang aga sa pagdrong sa inyo sa pila ka marigab panguna mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sa entertainment. Of course, may kaupod natin sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga ang ating mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man natin mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bala pila ka marigab panguna nga mga balita ato niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pilaya ka marigab panguna nga mga balita ato niya paghahatagan sa pagtamod subong sining sariwat, no? Sining Lunes naman yung edisyon sang aton iya nga pala tuntunan. Una kita sa mga regap panguna nga mga balita lokal sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sa mga regap panguna nga mga balita lokal, duha ang patay sang vehicular accident sa may syudad iya sang Talisay. Kag subong man sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo sa pila pa iya ka mga nagapanguna man nga mga balita, duha man tong mga nalumos sa separado nga mga insidente dito iya sa may syudad iya sang Kabankalan. Kag sa subong iyang aga, chikeron ta naman iya mga kabera, no? Ang sitwasyon naton driya sa may palibot sa syudad sa Bacolod. Isa ka adlaw antes iyang pagpatuman sang somehow at least big time nga oil price rollback. Kag subong man sa mga regapanguna mga balita pungsud non nga niya nga tutukan sa subong iyang aga si
President Bongbong Marcos naka-recover naman no? Naka-recover naman sining COVID no, ning pagka-positibo bla sa COVID. At least improve naman ang iya nga kondisyon kag sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo sa pila pa iya ka mga nagapanguna nga mga balita. By the way, sikero naton karon no ang aton iya nga pag-asa para man sa aton nga pinakaulihing nga lakat sang panahon. No, kay may mga lugar diri sa aton sa Pilipinas nga mga ginapangbaha, no? May mga halit sang flash floods, no? Particular sa Ifugao sa aton gani diri sa Bacolod ito ka okay naman ang aton iyang sitwasyon man, no? Pero gaulan-ulan man, pero sa mga nagliligad lang nga mga inadlaw or sa like kahapon sa tinalikdan pagid, no? Maulano naton tiyempo, maulano ng aton iyang panahon even until this morning, no? Kag subong man sa balita nagikan sa luwas sang pungso dining update naton sa pag-assassinate kay anay Japanese Prime Minister Shinzo Abe, no, si Pope Francis. Ang iya sini nga pagpalabot man sang iya sini nga pagkasubo. No, so sa liwat, no, ang initaran ang aton iyang diskusyonan samtang kita nagapangaragad sa subong iyang aga. Drigid lamang sa aton iyang Lunes nga edisyon man sa aton iyang aparatuntunan. Karon ma-update kita, no, kapadulungan nato ng aton iyang mag-update kita sa aton nga Bombo International correspondent direkta iyang mga kabiran sa may United Kingdom update sa Wimbledon, no? 2022. Sige, so sa liwat, initanan ang aton iyang tutukan samtang kita ang nagapangaragad sa subong iyang aga. Diri lamang sa Lunes naman edisyon sang aton iyang palatuntunan. 40 minutos na nakarigad sa oras nga alas 4 sa aga sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Kamustahon naton, chikero naton this time, mga aton iyang sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Hambal talaga ni maulano ng tiyempo, maulano ng aton iyang panahon. Kamusta sa karon, no? Sa aton iyang mga kabombo. Monitor ka mo sa aton subong iyang aga sa 630 kHz sa inyong siningatag sa iya ka mga radio dial o nagapupod ka mo sa amon iya sa Facebook, no, sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod or sa aton iya nga YouTube. So sa YouTube account, sa wala pa maka-like and subscribe, please do like and subscribe sa YouTube account naton diri iya sa Bombo Radio Bacolod. Okay, sige, no? So, kamusta sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, kamusta ang aton iyang palibot sa syudad? Hambal talaga ni a day before sang at least somehow big time nga rollback. Iban ginahulat-hulat pang pagpatugong buwas nga adlaw. Kay mati July 12 ang pagpatuman niya sang rollback more or less 6 pesos tanan, na? 6 pesos sa diesel, lapit sa 6 pesos sa gasolina, mga 6 pesos sa kerosene. At least, no? Ang aton lang gani diri, kabay pang magsigi-sigi lang kay kabugat naman kaayo kung magsigi-sigi ning aton iyang oil price hike. Sa aton iyang mga kauturan, no? Kag sa aton iyang mga kabombo. So, kamustahon naton sa subong iyang aga. Ang aton nga sitwasyon, maulanon nga tiyempo, subong hindi ta magsulay, ha? Kabudlay nga magtrangkaso kita. Kinanglan, we have to be very careful gid, extra careful gid, no? Sa mga kauturan naton subong ho, arena ho, nagapariser na, nagamonitor sa aton, hindi lamang diri sa syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga pungsod Pilipinas, apang mangin sa luwas sang pungsod. Sa Kuwait, sa Canada, sa diin pa, sa New Zealand, sa United Kingdom, sa Amerika, sa rin man nga bahin niya sang kalibutan. No, mayara kita nga mga OFWs gidya, mga overseas Filipino workers. So again, sa subong iyang aga, just sit back and relax. Kaming bahala sa inyo. Sa mga kauturan taga ni subong ho. Siyempre, Lunes naman kita nga adlaw. Panibago nga adlaw sa pag kayod, no? Panibago iya mga kabilan nga adlaw iya sa pag bugtaw naman taaga pa, especially mga utod naton iya nga mga remedyo general. Kinahanglan nato na magmatagi dya aga pa, no? Temprano pa. Na mga kauturan
kauturan naton nga hambal gani nila. Hambal gani sa mga katigulangan, early bird catches the worm. Sa anuman nga bagay basta temprano kaya no ate damo kay jam haykotar o damo kay jam magiho no. Amo gid na sa pangabuhi ya papisan-pisan gid. So that is ay mga utod kita nga as early as now mata na iya dayon ya no bugtaw na iya. Okay, sige. So, kamusta ang ato niya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod? Sikero naton una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, good morning! Bombo Grace. Yes, good morning. Yes, good morning mo. Bago lagi din nag-sing. Eh, kasi pag-abot ko, no? So, Brown out? Balik naman. Patay lang yun. Okay. Dira sa terminal. Patay lang kay... Ga-conserve sang energy. Yes, ga-conserve ang buwan sa... Like, Sige. Go ahead, Bombo Grace. Bound sa rest terminal. Nakita, tama mo, isa pala ding jeep. Wala, di isang iban pa nga jeep, kundi amo lang gini ang ruta pala from Bata to Libertad. Bambuan. Ari, puno na. No, managlakat na sila. Ang kadamaan diya, mga drivers ang tricycle. Mga taxi drivers. Bambuan. Ang driver diyo, sightseeing ko, kapanokot sa Bambuan. Mga patutusay ko, may taripa. Yes? Puno ng iya jeep? Oo, puno ng jeep ya. Isa ka series, pumanak abot, tamo sa pasahero. Sir, may taripa ka na? Wala ka sa? Wala sa nasabat? Oo. Wala siya ka, walok may taripa, sir, wala, no? Oo, dumin na tapik sa lakyan niya sa unahan. Hindi ko sigurado kung taripa. Sa malang una ang jeep no, nga naghalina. Wala pa sa nga kasunod sa iya, bawaan nga jeep. Ariyo kay gainulan Yes, mamaan. Abal ko doon na ulo adlawan sila subong. Oo, actually gani do kalaka lang kaginasan jeep mabaan nga gapakadto dibla sa norte. Ga ulan-ulan kagina, no? Subong gani makita ta nga basa gid ang aton sini nga mga semento, mga dalan. No, ang damo diya bambuan mga tricycle drivers taxi drivers, no? May ara naman daan buwasang big time rollback bambaan. Good news para sila. At least dako Bombo Grace. Yes, dako ang rollback pamawi ni sa mga masubo mga buringot ni tsura ng ligad ng mga semana, especially sa bulan sang June nga grabe ang pagsaka sa sunod nga semana. So kada semana man mabuhay na kamusta taman naton mga utod ng mga drivers, especially mga jeepney drivers grabe ang mga panghakron nila, ang ila sa nga reklamo. Grabe, no? Wala to. Bumbuan, napakita pa sa imo kung ano ang ila sa daan. Nagpansit na lang sila ko, no? Adason, ang iban, bumbuan, nag-adjust gid, no? Sa mas, hindi nila ya normal nga pagpangabuhi. Kalabanan sa ila, may mga pamilya na gid. So, subong mera sang manaming balita, no? Was kay kadako sang buhin. Mga lapit 6 pesos bumuan, no? Ang gasolina. Almost ang tanan lapit 6 pesos. 6 pesos ang inubo sa diesel. Sa gasolina, 5 pesos and more or less 80 centavos. Lapit naman sa isang kerosene, mga 6 pesos man. Yes, mambuan. Namin ikuan, mambuan, mga tricycle drivers. Takay do ligad, retain lang to mo, no? Ang gasolina lang ni ang wala nagbubo. Wala, nag-bag-o, no? Ang iya sining presyo, mas gapon. Pero ari buwas, dako nga rollback kay 5 pesos and 30 centavos to 5 pesos and 80 centavos mambuan ang iganabo sini sumamangko ta diri sa aton nga mga outgoing nga mga tricycle drivers. Good morning, sir. Tricycle driver ka, sir?
Ano sir, ano sir? Okay. Sige, thank you. Ari si tatay Hi tatay, good morning. Kamusta ta? Oo. Oo, ano pangalan tatay? Si Arthur Calderon. Arthur Calderon. Calderon, sorry. Si Sir Arthur Calderon, gugay ka na tayo nga sa tricycle driver. Mga 4 years naman guro. 4 years. Sige, ligad nga si Mana. Wala yan ang nubong gasolina. Ang presyo sini. Subong Mayo nga balita kay Buwas. Patigayon sa big time rollback. Anong mambalta? Pila ang rollback nila? Pila? 5 ka pesos 5 ka pesos? At okay, may mayo na wala na maka buin-buin sa presyo sa gasolina. O kuan mo na. Makabulig-bulig jutay nga makadugang-dugang sa amon income. Pila ganing presyo sa gasolina sa bong? Daw sa 82 bala. 82? Oo. Ipuin na 5 pesos, pila bilhin? May mo na sa 77. May payad. Ati, jutay lang nga kuan daw may mayuman jutay. Di magit sila nga kuan gina. Kati bisan sa 77 mahal-mahal gyapon na. Mahal Japon. Oo. Mas mayo gid nga mabalik sa normal. Oo, sa normal Pero bala. kani tayo ang normal nga pricing ni tayo sa gasolina. Ang normal to sang mga pila na ka mga tinuig, mga 1 year na siguro. Do 40 plus lang to ang gasolina. Tigat to egg. Liga to oo. So wala pa bala nagasugod ang ginamo sa Russia kag Ukraine. Daw mga Masiwentahon 40 plus lang to gani ang gasolina. Yes. Oo. Mayo tani to kay pabor-pabor man sa amon. Kay ang imbes nga bakal lamon sang gasolina, ang sa tunga presyo mababalagin namon pauli sa amon pamilya. Kay subong niya hindi na namon tumakuha kay ara na nagkadto sa gasolina. Gani man. Pila man subong ang ginapuli mo tay sa imo nga panimari adlaw-adlaw. So karon siguro maayo na pauli ka mga 300 kay ti ang imo nga income butan ta may income ka bi mga 600. Ang 300 gakadto ginaya sa gasolina. 300 na lang ang imo. Estudyante ka pa tay? May ara. Pila ka bilog? Sa subong isa na lang sa Munog College sini nga abre klase. Ano yung kurso kaon? Daw kwaon niya kuno na accountancy. Wow, mayo sa uli makabuli na simo maka-graduate tay. Ati mayo kung manuto sa kag mga makatapos sa base kung makabulig-bulig man sa amon. Kay siya man na subong isa. Kay bali bata ko nasa sa ikaduha kong asawa bala. Mga 15 years old naman sa. Di hope ka tayo nga mabalik ni ang presyo sa gasolina sa mga 40 pesos abi. Ati kung maagapan sa gobyerno ta nga ibana nila na ang tax sa gasolina kundi man nubogin na ang gasolina. Kaga base kung magtaway naman to ang Russia kag ang Ukraine kundi pabalik din man na siguro sa normal. Kasi mo tayo makuha tani before magtapos ang tuig. Basic lang kaluyan, makarecover. Kaya bago naman subong ang presidente, kasi matingwaan man sa aton nga bago nga presidente nga nagapungko subong. Oo. Subong tayo kay mahal ang gasolina, ano yung mga adjustments nga ginahimo ta? For example, sa nagligad, sa kasako nga bugas ang nabakal, subong pila na lang ka, kilo-kilo na lang At kilo-kilo na lang kaya ang amo niya bulugasan ara sa Tianggi kada tigang bakal na lang niya tag 1 kilo. Liwat naman pagka kuan ka naman sa panyapon mo, bakal ka magyapon sa Tianggi 1 kilo. Tingi na lang hindi ka nakabakal subong sinako. Wala man tayo may pautang bugas sa inyo. Ati para sa amon daw wala magidyaga kuan giro nga pa utang sa amon kay wala man kami fixed income. May lang kung makabiyahe kami, kung hindi, wala man kami kwarta.
Kung di kami gamagiyon, di wala man kami kwarta. Aside sa pagbiyahe, tayo ano pagid ang ginakuhaan nyo sa inyo nga pangadladlaw nga pagpambuhi? Ati wala naman subong kay ti retired naman ko, wala naman ko subong obra. Diba si kaluyan man tani sa bagong administrasyon kasi maka-apply man tada bisan GO lang bala. Oo. Ano ang imo nga obra legal? Sa nagliga, dari ako sa gobyerno, pero pan ko to niya sa naligad. Casual gyapon. Oo, casual gyapon, pero sa naligad nga mga administrasyon bala. Kimpo pa to ni Valdez, ni Mayor Valdez, kimpo pa ni Oka, Berde Flor. Pila ka na lang edad mo tayo? Nasubang 66 pa lang ah. Di kaya pa magbiyahe? Kaya pa man, pero sa ginakapoy man po, ginagwanta na lang at tungod sa kapigadoon bala. May mga apo ka na? Adamo na. Risi kabilog siguro. Di, may arada mo, nagatener nga apo. May arada sa subong na duwa na kapo ko, ara subong sa akon kay naglakat man ang iloy nila, nag-ubra sa Hong Kong, ang agot ko lang nga bata. Oo. Kaya arada subong sa akon, bibilin ang duwa ka bata. Kaya kami kalingawan. Kati alas ano ka man tayo katapos biyahe? Kung titi, kinamo mga kami di kabiyahe, gabi na gabi daw, mga alas 9 na gani ko nagpuli isang gabi. Aga ka pa ho, parking diri. Alas ano ka nagkadto diri? Tali, kadto kami dito, tagalas 2, kay tigna, gakuan kami bilang nga pag-abot sa Cebu. Damo man pa sa iro, tiya mo na amon, ginakuan bilang nga maka first trip na kami, kundi maka-aga pa, makakampot na kami kwarta. So kung ang kaulan-ulan time, di man budlay nga makakuha pasahero? Tikis akon gaulan, pigaw ang motor kay mabasa sila bala. Kapin pa kung wala ka trapal, kay mabasa, kay laban dito sila taxi ga sakay. Okay, so kung wala ka pa pasahero, wag ka pala ng parking dire? Wala pa, kaysa pilahay kami dire. Ikatatlo pa ko di sa pila. Fully ka ron, no? Makalarga kita, first trip? Basi pa lang kaluyan makapasero man. Nakatughong na gayet. Okay, ang amon tugong di blaton pa namon kis ang may kwarta kami kag amo pagtugong kay ti daw garuling bala kami kay tungod nga mahal ang gasolina mo. Di ginakuan lang namon, ginatunga-tunga lang namon sa amon nga makita kag tugong naman. May mga ano man ka mo na baton, mga kaayuhan abi. Ay pagid amo na gani ginapaabot na mo subong sa subong wala pa kami. Kung ano na kay wala pagid ya. Atong ginukuno nga yatag ang amon nga ano ni subsidy sa driver ti. Ginkuan man nga hasta subong wala magyapon. Hasta nagalain na ang administrasyon wala pa man. Basi ini guro kaluyan. Aloy, ana, pang buhay, tanda tayo. Imo gini tricycle. Oo, ako ni. Okay. Ayo. Mabuan. At least, iya tricycle te. Oo. Iway na siya bla, ano nang tawags na, boundary, Bombo Grace? Yes, mabuan. Amo na ang bentaha. Abi ko gani si Tatay Kali ang gina-interview mo, do ka look alike ni. Oo, kagdo ka tingog, mabuan. Kaya na-chat ka tatay. Oo. Okay, at least makabawi-bawi sila buwas kay kwan madamo-damo ning tughong nila. Yes, babaan, 5 pesos. Dako na lang nga bulig sa ila. Mas dako pagid ang mangin bulig babaan kung magbalik sa normal ng presyo just like abi sa mga 40s, bala, 40 pesos nga presyo sa isa ka litro sa gasolina. Okay. Sige, Bombo Grace, pila ni ganing suktanaya kung tricycle ka. Wala kaya kwan, no? Wais laya taripa, no? Wala ka may taripa, no? Wala kaya nga mo di biyahe daw pakyaw-pakyaw bla ng ako paray. Hindi sila makadto, kung layo man ginakana mo na. Sundin ba lang kami basta ako par. Ano mahambal ya kung ginahambalans lang? Huwag kami taripa, mahal-mahal ila sukot? Kaya naman tayo ginahambal mo kung may isa ka pasahero nga naghambal nga mahal, Choyaw? At likaran na lang sila nga tungod nga kamahal man sang gasolina mo. Di man na sila nga mahal gida. Kuan-kuan man kami, sakto-saktuhan lang bala para sa kuan man sang pasahero. Mayo Plarias man lang tanig subong kapigado man.
Di ko magsakay ko din Subong, padulong ko sa Bamo Radio Station. Ilang sukot? Sa daguro ng mga 80 mo na. 60 pesos? Sa Bombo? Oo, sa Bombo, Pinta. sa Bamo Radio. Tapos sa Madalagan. Si Kuya, way naman iban. 50. Ikaw mo lang isa mo. Di, pakadto to, 50 pesos. Sakay ka Hindi, na lang, pagbalik, wala naman kapasahero, balik ka Ay, naman. Mabuan? Amo na medyo mahal-mahal sila kay pagbalik Gani. nila wa isla pasahero. Oo. Isa ka lang, ho. Yes. Sige. Damo man option Oo, Anyway, mabuan. salamat kay Sir Mombo Grace. Thank you, Kitay. Sige, thank you man. Oo. Pamuan. Namusta tayo Arthur Calderon. Ang aton sining utod ng tricycle driver. Gipang ustalo sa mga aga diri sa northbound Ceres Terminal. Why ka ulan Bombo? Gaulan pa or wala naman Bombo Grace? Kaya tulo-talit hilang mabaan. Ba't magambal tang duga tulog. Hindi ba lang ulan? Wala naman. Okay. Sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Pambuan. Ini si Bombo Grace din na ba nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lobaton, no? Ti lipay man ang mga utod naton nga mga drivers kay ano ni gani buwas ma rollback, no? Amo ning ginalauman naton at least sa pagpungko sang bag-o naton nga presidente sang pungsod Pilipinas manag rollback na gid man sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Amo ning ganing gaanto sa mga driver ta. Actually hindi lang gid ang ginahambalan ganay naton diri, hindi lang gid mga utod naton yung mga drivers, halos tanan man no apektado sa mga nagapanguna nga mga balaklon, halos nagmalahal man, no. Syempre plete nagsaka man, no. So that is why nga apektado gid iya mga kabinan ang tanan. Anyway, mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga paratuntunan, dugang pangatupiko. Aton iya nga diskusyonan. Dahil lang kita, stand by. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum kun mag-rub o kun magnus Nasa ato niya nga paratuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Sige, ari na Bombo Mike sa piyak nga linya. Ang aton nga Bombo International Correspondent, direkta iya sa may United Kingdom, si Ramil Isugon. Hibaloon naton ang pinaka-latest
update diri sa may Wimbledon 2022. Chekero naton ha. Ano ang pinaka-latest update sa karon, no? Isa man sa mga ginabantayan di nga hampang, no? Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no? Sining Wimbledon Grand Slam 2022 sa London sa piyak nga linya. Ang aton nga bombo international correspondent direkta iya mga kabinan sa United Kingdom, Sir Ramili Sugon. Sir, maayong aga sa liwat upod mo diri si Bombo An sa Bombo Radyo Bacolod. Sir Ramil, sige na. Yes, ma'am. Kamusta? Ako Okay, signal. okay. Sige. Okay. Yes, again, ma'am. Yes, sir. Go ahead, sir, please. Yes, good morning, Bomboan. Kag sa ato mga tagpalamatay, direkta kita nga nag-report diri sa England, United Kingdom. Ang oras diri sa amon, alas 10 sa 1 sang matawag naton nga Domingo sang gabi. So, with regards, yes, ma'am. Yes, sir. Sir, go ahead, sir. Sa akin patigayon, kag nagtakop kaina nga Grand Slam sang Wimbledon 2022 natigayon nga mapangapinan ni defending champion Novak Djokovic sang Serbia ang iya sini nga corona matapos nga ginlutos sini sa men's single finals ang finalist nga naghalin sa Australia nga si Nick Kyrgios. Ini natapos ang ilang enkwentro sa score nga 4-6, 6-3, 6-4 kag 7-6 nga sa diin si Djokovic ang nakabaton sang padya nga 2 million pounds o kun sa piso nagalabot ini sa mga 130 million pesos samtang ang finalist nga si Nick Kyrgios ang nakabato naman sang 1,050,000 pounds. Sa karon Bomboan ang 35 anyos nga si Djokovic ang ginpahayag nga he is chasing for history to become the all-time great sa patag sang tennis matapos nga ika-apat niya ini nga sunod-sunod nga nagkampiyon sa Wimbledon kag ikapito ini nga Grand Slam sa amuman nga tournament. Grabe, no? Do hindi na gid siya mapunggan. Yes, ma'am. Mga balko, sir, sa tennis, do hindi na gid niya mapunggan si Novak Djokovic? Yes daw, makumpara ni siya sa mga great players sang mga katulad sa basketball ni Michael Jordan at sa golf ni Tiger Woods. Yes. So sa karon Bomboan ini ang ika-21st niya nga Grand Slam sa bilog niya nga karer. Ang isa na lang gid ang iya kinahanglan nga kampyonato agod nga matupungan niya ang record ni Rafael Nadal sang Spain nga may ara sang 22 Grand Slam. Sa hinampang kaina Bomboan sa tunga ni Kyrgios sa Australia ang 27 anyos nga taga Canberra nga first time nga nakasulod sa final sa Grand Slam ang nauna ini siya nga nagdaog sa first set then sa second set, third set kag sa fourth set medyo nag-disturb ini siya kaya naga-entertain ini siya sa mga reactions sang crowd kaga palabais. That's why ginasiling nila diri sa UK nga higa a karakter. Daw may ara sang ginatawag nga bad habit ini siya. Kag subong madali siya nga ma-distract sa iya sini nga hampang. Ginatawag nga lack of concentration. That's why nga gin-grab ini nga opportunity ni Djokovic sang Serbia. Kaga very composed ini siya bubuan. Kaga amo ato nga mga chance nga na perde ining niya ang Australian. In fact, Bomboan sa history sang sini nga hinampang sa paghampang sini kaduha ini na multahan ining si Kyrgios bangod sa ginatawag nga unsportsmanlike conduct kaya ang last niya nga namultahan ini siya sa nag-enkwentro ini sa kay
sa isa ka player nga kung sa din namultahan ini siya sang 4,000 pounds. So ang hinampang kaina masadya tani ini pero nadulaan ini siya sang daw concentration sa first nga sit palandaan siya na nagdaog pero sa sunod-sunod permi lang siya naga-complain kag naga-react siya sang mga ginahambal sang crowd. So amo ina ang resulta sa nagtakop na hinampang sa Wimbledon nga kung sa diin sa mga babae ang nag-champion diri amo si number 12 nga seeded nga si Elena Rybakina sang Kazakhstan nga ginlutos niya si Ons sang Tunisia sa score nga 3-6, 6-2 kag 6-2 nga kung sa diin may medyo may kontrobersiya ini bombuan kay ining si Rybakina first player ini siya sa Kazakhstan pero actually nabunag ini siya sa Moscow, Russia kag sang 2018 nagka-change ini siya sa iya sining citizenship nga Kazakhstani National Abbey bangod sa gin-offer nga kwarta kay kung ibase mo sa subong nga guideline nga gi-implement sang nagapadalagan sang tennis diri sa amon totally banned tani ang mga Russian kag Belarusian players bangod sa Russian and Ukraine war bombuan. Okay. Oo. So, ano na ni sir, hindi na ni mapungga ni subong si Novak Djokovic. Do iya nang gid man ang pangalan basta pag-abot iya sa tennis. Pero Sir Ramil, on the other hand, any update sir sa mabulos sa inyo sini nga nag-resign nga Prime Minister dira? Sa subong, sa last ko nga report sa imo bumbuan ang mga aspirants o kung mga candidates nga magapadalagan agod nga makuha ang leadership sa conservative party matapos nga nag-resign o kung nag-anunsya sa iya sini nga pagretiro si Prime Minister Boris Johnson sa United Kingdom. Sa pag-report ko, 7 ang aspirante. Sa subong, nag-back out ang amon nga isa ka nga aspirante nga amo si Ben Wallace, ang amon sining nga Defense Secretary. So, pero ang latest karon nagalapot na sa 11 ka mga aspirante nga tanan mga membro ini sang members sang House of Commons sa Parlamento Bumbuan. So nagadamo kaga sa subong nga semana magapatigayon na ini sila sa pag-meeting kung paano umpisahan ang ining processing sa o kung procedure sang sining ginatawag backbench sang 1922 nga committee nga ginapangunuhan ni Sir Graham Bradley nga amo ining in charge sa sining pagpatigayon sang eleksyon sa magabulos nga Prime Minister diri sa UK Bumbuan. So sino sir ang matunog nga pangalan among all 11 nga candidates? Ang isa kay una nga nag-launch ang iya nga kampanya sa iya sining nga mga kaupod, actually Bumbuan, ako lang ginatagaan sa importansya nga ini para lang gid sa conservative party nga amo ang ruling party. Kaysa kabilugan, mga 600 ini sila ka mga members sa parliaments nga mga mambabatas abi, pero bangod kay ang conservative may ara ini sila sa number nga 359 including abe kay Boris Johnson, 58 subong ang magapadalagan, amo ining diri lang nga party ang pagapilian. With regards sa kay Prime Minister Boris Johnson, magabalik ini siya kung may ara na nga mapilian, kaya according sa iya nga pahayag, magahulat ini siya sang mapilian nga Prime Minister kaga i-vacate niya ang iya sini nga posisyon. So daw caretaker siya sa subong, pero ginaduso sa Labour Party amo ini opposition party nga may number nga 199 ka mga membro sa House of Commons nga ginapangunuhan ni Stammer nga dapat nga automatic ka maghalina si
Prime Minister Boris Johnson. So may mga squabble sa sining sa subong diri sa UK kung bala magatiner si Prime Minister Boris Johnson o kung antes nga matapos ang ining processing o kung ining pagproseso sa pagpili sa Prime Minister o kung hulaton niya. So amo ina ang nagakatabo with regards sa imong nga pamangkot kung sino ang matunog nga mga candidates nga padalagan nga aspirante, amo ining amon nga former Chancellor sa Exeter o kung sa ato daw the Finance Secretary dira sa aton ining si Rishi Sunak. Kaga amo man ang isa si Liz Truss ang amon sini nga Home Secretary, hayag nga ini siya nga nagpahayag nga isa man siya nga nag-aaspirar, no. Then ang amon nga former Health Secretary na si Sajid Javid, si Nadim Sahawi, ang amon sini nga vaccine czar sa COVID-19, kag amon ini siya subong ang new Chancellor si Jeremy Hunt. Si Jeremy Hunt amo ini bumbuan ang number 2 nga may pinakataas nga boto during sang pagapili sang Prime Minister sa ila between ni Prime Minister Boris Johnson kag ni Jeremy Hunt sang 2019. Siya isa man ka anay Culture Secretary, nangin Health Secretary man ini siya, kaga subong man anak ini siya sa isa ka admiral. So nagagwa man diri si Suella Braverman, ini siya Attorney General. So grabe ang mga qualification kaga ginatawag na achievements ang pagpadalagan. Si Penny Mordaunt, isa ini siya ka-MP sa Portsmouth North nga kunda sa diin ang iya sining posisyon ng Minister of State ini siya, kaga naghimo man siya sang history, becoming the UK first female defense secretary. So madamo ini sila bumbuan ang nagbag-o nga nagagwa nga pangalan katulad kay Priti Patil, ang amon sining Home Secretary, si Grant Shap bag-o maina nagwa ang amon sining Transport Secretary, kag ang isa pa gid ining si Kimi Bednotes, ang isa ka ginatawag nga former leveling up minister. Okay. So amo ina 11 na sa subong bumbuan. Sa kadamo naman sir, no. So kay lastly nga daan ang Prime Minister nga daan pareho to sa Japan bla. Hopefully why man sa mga amo sina nga inyo nga mga senaryo si Ramil, no, kay sa Japan to si anay Prime Minister Shinzo Abe bla ang pag-assassinate sa iya sa Friday, amo gitong pinaka na ano man nagkibot man ang bugos nga kalibutan si Ramil. Yes, amo man na diri sa amon bumbuan, pero usually daw paras man kami sa Japan nga wala gina-allowed ang magdala sang armas diri sa UK. Bisan ang amon nga pulis diri wala sang armas bumbuan, tear gas lang gid kag batuta ang ila sini nga armas. Pero kung mag-response ini sila sa mga dalagko nga mga nagakatabo major incidents abe, kadasig bumbuan sang may mga terorista within 5 minutes naga-response ini sila. So pero sa kabilugan matawhay diri sa amon nga ang mga pulis wala gid kadala sa armas. All right, sige. With this, sa aton nga Bombo International Correspondent si Ramil Isugon from London, United Kingdom. Sir, thank you so much for your time. Yes, Bomboan, direkta kita nga naga-report diri sa England, United Kingdom. Ini si Bombo Correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Salamat gid sa aton nga Bombo International Correspondent direkta iya sa United Kingdom si Ramil Isugon, no, kay man amuning nakibot man ang bugos nga kalibutan sa assassination, no, di ba? Na shock kita tanan nga do inablang ugisa na makita mo lang sa mga pelikula mga amuning nga mga senaryo bla, but in real life gakatabo gid tuod, no, bawti palayo lang sa masunod pagid nga mga matabo hindi mo gid maintindihan. Ti imagine bla, no, subong ti nahibaluan naton again nga sa Friday gin-assassinate si Japan's former Prime Minister Shinzo Abe.
Although ti subong hambal ang shooter, abi ang tong nagpatay sa iyang political motivations, ano ang rason sa likod, no? Pero ang pagpangatake ginako, no, sining assailant, sining sospetsado nga planado binulan na. Kay naibaluan naton si Shinzo Abe, si former Japan Prime Minister Shinzo Abe, gintiro sa western city of Nara samtang nga naga-speaking engagement sa isa ka campaign event, no? Sa sining parliamentary elections, no? Dito ya, di ba, sa United Kingdom manog-eleksyon man to sila sang parliament, sa parliamentary elections. Sige nambal ganito ba si politically motivated, pero hambal niya sining si Tetsuya Yamagami, 41 anyos. Isa ka unemployed, pero former sailor ni siya sa Japan's Maritime Armed Forces, no? Nag-confess man siya sa sining iyang assassination nga nagamit siya sang handmade firearm. Amo ning confession niya sa aton iyang sa mga katapos ang kapulisan dito sa Japan. Ang hambal sa mga kapulisan dito, nga hambal niya Magami, nga nagkadto siya sa Okayama, isa ka western city, kung sa diin, nagahatag iya sang another campaign speech. Si Abe, the day before sang shooting, sa investigation, meaning ginplano niya, ginasundan-sundan niya ni. Pero ginadeny ni subong niya Magami nga political motivations ang ining natabo or politically motivated ang natabo ni Abe nga assassination. Ang ginamention diri sang sining assailant, sining sospetsado, no, nga ang pagka-bankrupt sang iya sining nga Iloy after she donated sa sining unnamed nga religious organization with which Abe had alleged nga may may ties sila bla nga duha, no? Amuni ang nagtulod sa iya, tinabankrupt iya Iloy, tinagdonar to siya sa religious organization nga may tie-up man dito si former Japan Prime Minister Shinzo Abe, no? So amo nang nga agin tiro niya. Okay. So mapatihan bala ini or hindi, or hinabunan lang sining sospetsado ang matutuot kay sa kasagsagan gid sang kampanya mo. Kaya sang Friday nga natabo ining dawlaka lang bla kayo, ti imagine, no? Ang ining ambal na gani, ang ining sahi iya sang assassination nga do ka makakilibot, nga do duway man niya gina-expectar sang tanan, tigulpi lang sa kasagsagan iya sang kampanya gin assassinate, gin tiro, patay si Japan Prime Minister Shinzo Abe. Again, si ining Japan Prime Minister sa ato niya nga mga kauturan, kag sa ato niya nga mga kabombo bilang background sini, no? Nangin Prime Minister niya sang Japan kag President sang Liberal Democratic Party from 2006 Bombo Mike to 2007, and again from 2012 to 2020 kay manti ang current subong from 2021 ang Prime Minister na sang Japan, si Fumio Kishida. Siya ni ang nagaserbe subong ang current nga Prime Minister sang Japan, no? So amo ni sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So ang ti masubo gid ni tuod ang asawa ni Prime Minister siya gid si former Prime Minister Shinzo Abe. Siya ni ang longest serving man nga Prime Minister sa history sang Japan.
ang iya asawa si Aki Abi. May ano ni siya, no, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. So, amo na amo na ang ginatan-aw nga ti ginahambal ti politically motivated, pero lain man ang ginahambal sang nag-assassinate nga ang bankruptcy sang iyas ni sining 67 anyos, 67 years old ni si Shinzo Abe. Nga ti patay gidya, no, sang gintiro ini sang 41 anyos again nga si Tetsuya Yamagami. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Again, sa background naman niya sang suspetsado, si Yamagami isa ka unemployed, no? Kag also sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Pero kun sa mga ano pa pag-describe sini kay Yamagami, no, sa iya blang sa iya totally normal man siya. But amo na ginhire niya siya bilang background pagid sa dispatch agency that was October 2020 to work sa freight department sang factory sa Kyoto Prefecture, no. So amo na siya, although gina-describe siya sa makaupdanan niyang kahipuson sa iya, no. Ano siya bla, why siya hindi siya bla sociable do amos nang pag-describe sa iya. So amo na ang background sining suspect. Although siya ang suspetsado, again sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, nagahambal siya nga hindi ni siya politically motivated. Kay ang bankruptcy lang gid sang iya sining nga iloy, amo ning iya ginatanaw nga rason ba't kadama nagahambal nga basi ka na politically motivated mani nga do may nag-hire gid ni sa iyaw na nung pagkahimtang na nung plastada. Anyway, hibaroon pagid na naton ang dugang nga investigasyon sinang assassination sang former Japan Prime Minister. Pero balikan naton ang patrol si Bombo Grayson Lobaton kay hibaroon naton ining pagkalumos ni bla nagduntad sa may syudad sang Kabankalan. Tanawon nato ang pinaka-latest update. Bombo Grace, sa dugang nga report, please go ahead. Bamaan, magpakaisa, no, napatay. O I mean, magpakaisa-isa patay dire, no, sa ilang nga duha. Kag isa naka-survive sa natabo nga drowning incident sa syudad sang Sipalay, Bamaan. No, ang ila sinigin liguan isa ka baybay kag duwa ni sila Bambuan, no, mga gwardiya ni sila sang bangko, no? Sa syudad sang Sipalay. So Gwardiya? Yes, Bambuan. Okay. Mga gwardiya ni sila sang isa ka bangko dito sa syudad sa Sipalay kag naligo ni sila Bambuan sa barangay 5 na yon bala, no, sakop o kon sa isa ka baybay nga sakop sang barangay 5, no, kag barangay 5 Kabankalan or Sipalay? Sipalay, Babuan. Okay. Barangay 5 Sipalay. Yes, Babuan. Baybay na siyang ilagin paliguan, ha? Yes, baybay. Okay. Ang mga biktima, Babuan, amo ni si Joffrey Kabongkag, no? Joffrey Kabongkag, Babuan, nagaedad sang 26 kag kasado ini siya. Ang isa mas bata-bata lang siya, Bambuan, 3 ka tuig, no? 23 anyos, si Julius Arcangel. Ini siya soltero. Kag mga lunsay residente sang Barangay Libertad, syudad sang Escalante, Bambuan. No? Bali, naghagaray ni sila nga maligo sa dara ka baybay sa Barangay 5. Apang Bambuan, pila ka mga minutos bala, no? Ang nagdarigad kag nagbaskog ang current sang tubig kag amo na, no, lalagko nga mga waves ba, mga balod ang nagatuga man sa amo na ang duha
na ano na sila, doon na anod, malabang buan. Kagati, ayo lang kay may mga tao nga nagaluwa sa ila pero ang isa ni Bomboan, no, ang patay ining si Tabog Kag, no, gindeklara siya nga dead on arrival. Si Joffrey. Yes, Bomboan. No, siya ning napatay kag ining isa nga si Arcangel, si Julius Arcangel, pakaisa ya Bomboan naka-survive pero padayon pa nga ginaobserbar, no? Ginaobserbahan sa sining Sipalay City Infirmary, Bomboan. So, ano na siya ya? Bye-bye sa ibantoy sa boksingero to bala Bomboan. Sa syudad sa Kabangkala nakitaan sa suba sa dayan na ano. Sa suba siya na anod. Iniya bye-bye gid niya dira sa Barangay 5 sa syudad sang Sipalay, correct? Yes, yes, Bomboan. So, nagbaskog lagi dyan, nagkusog ang current sa tubig. Ano ayhan? Nakainom ayhan sila sang makahulubog ga ilimnon? Or ano man nga plastada, ano oras ni siya Bombo Grace by the way natabo? Bali Bomboan, 5:30 sang hapon kagapon. So meaning, ano man, nag-inulan? Domingo? Oo, Domingo, gainulan? Or nakainom silang duhan? Anong pagkahimtang? Naga-shot-shot sila sa igad bye-bye? Muan sa pila ka or 2 days ago bala, no? Gabi dang inulan si Palay mo, no? Gina-check magani sang si Palay DRRMO ang mga areas bala. Siguro sang hapon ni medyo nagkanay-kanay but nagbalik naman siguro bala ang mabaskog nga current sang tubig pagtion nga nagapaligo na sila nga duwa base or posible, no, nga may ara sang pag-inom, no, nga natabo man kay nagagaray na sila mo kag wala sila siguro sang duty sa adlaw sa Domingo Bomboan basta sa bangko nga daan sa Domingo do wala man na duty. So amo na posible nga may ara sang pagbanding man ning duwa kag nakaano man, nakainom di gamay. Pero i-confirm ta pa na Bomboan na kay mga gwardiya di sila mo kung gwardiya ka, di syempre skilled ka man mo, no, sa mga mga aktibidades wala nga galangoy ka or ano, di Bomboan laka ka man lang yung makakita sa mga lalaki nga di ka langoy. Correct. So, tanawon na Bombo Grace kung nakainom-inom gid man na sila kung anong pagkahimtang na nilang duhati. Mga lamharon pangadaan 23 Yes. 26 anyos bala. At least naka-survive ning isa ining 23 years old nga si Julius Arcangel pero ang iya nga pakaisa nga si Joffrey Kabungkag amo giniya ang napatay ni Abi na lumos gid siya. Yes, Bomboan. Kagati may pamilya na ni siya ya, posibleng breadwinner pa ni siya, Bomboan. So condolence, no, sa pamilya kag hugot Bomboan, no, nga gina-remind may mga pahanumdom kita sa aton nga mga disaster risk, no, management or risk reduction management offices diri sa nagkalain nga LGU nga maghalong gid kay tungod nga gainulan na kag may mga suba kita, no, nga wala sang taytay bala Bomboan magtabok bala ang ibang mga katawhan ti may kadtuan silang importante gina-aim nila makatabok. So kung lain tiyempo kag lain gid bala ang current sa tubig ina lang magtabok Bomboan kay kadelikado gid katama. Okay. So Bomboan amo nang report na nagikan sa patrol. Yes. By the way, subong do nagtulutilha naman. Yes, Bomboan, pero papadayon ang paggalob, no, diri sa Pabredco Port na nga area, Bomboan. Oo. So, meaning ka tulutalithi pa? Medyo, no, medyo. Kag, init pa mamahambal, Bomboan, kung mainit, gid sining adlaw, kay, do ka ano pa do ka lapad pa kagalob. Okay. Yes, Bomboan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bomboan. Ini si Bombo Grace na nabatang nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lindo Baton sa dugang nga balita. Gindalon sa aton subong yang agadri sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition.
Okay, sige. Dugay-dugay yari naman ato mga sister stations Bombo Radyo Western Visayas para sa ato niya nga pagpatigayon sang region-wide tie-up subong iyang aga magluwas ni Blas sa subungan tuod maulano naton tiyempo, no? Why taka di kita balos ang current sang tubig amo na gulpi lang ya magkusog. So we have to be very careful. Kati Hulyo naman, no? Palo pa iway tagro na yung pagpaligo-ligo ni. Kaga speaking Blas ang patay, no? Ang disgrasya pagid sa dalanon. We have to be very careful. Kadanlog sang dalan ta maski gani way nagaulan, no? Kisa ang disgrasya baw may mga bagay gid nga hindi mo bala malikawan na man gani ginatawag nga disgrasya. Duha naman ganining patay sa pagbunggoanay na sang duha ka motorsiklo sa Banga Kaloy Hacienda Librada, Barangay Concepcion, Talisay City sang kahapon mani Olyuges, no? Alas 5 man natabo sang hapon. Sige, yari na aton mga sister stations Bombo Radyo Western Visayas. Welcome and good morning. Mayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat mayong aga man sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Sa mga balita namon Drea sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, duha ang patay sa pagbunggoanay sang duha iya ka motorsiklo sa Banga Kaloy Hacienda Librada, Barangay Concepcion, Talisay City sang kahapon, no? Kahapon alas 5:45 ni sang hapon. Kay sa interview namon gani dis Bombo Radyo kay Police Staff Master Sergeant Michael McDowell, investigador sa Talisay City Police Station, nag-head-on collision gid ang motorsiklo nga ginamaniho ni Marvin Martir, 28 anyos, residente sa Hacienda Catalina 2, Hermana sa Talisay City nga nagabiyahe nagikan east to west kag ang motorsiklo nga ginamaniho ni Ramil Hayawon, legal man ang edad, residente sa Barangay Concepcion nga nagabiyahe man west to east abi, no? Tibangod sa kakusog sang impact sang pagbungguanay sing duha ka motorsiklo, nagtabog ning duha ka gilayon nga ginbawian sang kabuhi kag subong man. Speaking man niya sang patay, magpakaisa naligo sa dagat dito iya sa may Barangay 5 Sipalay. Ti mga gwardiya ni sila ti ay ang isa way gid nakasalbar, patay man si Geoffrey Kabungkag, 26 years old. Ang upod niya nga si Julius Arcangel ti ara subong sa hospital, naluwas siya, no? Gulpi lang nagkusog ang current sang tubig kag ginanod ni sila yang duha. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita ti mga drivers diri namon, no? Mga drivers diri Blas may syudad sa Bacolod nagkakalipay man para buwas sa big time nga rollback, at least ang 6-5 pesos sa gasolina, more or less 6 pesos sa diesel, dako-dako na ni nga bulig. Suno kay sa interview namon sa tricycle driver nga si Sir Arthur Calderon nga makadako-dako man kita niya nga mapauli sa iya sini iya nga panimalay. Ang muning mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gi nga salamat, Bomboan, Bombo Radyo Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning man, Bombo Lindsay, kag mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon diri mga balita syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz. Sa karon gani nga kadamaan diri sa mga LGU sa amon ang may bag-o nga mga chief or local chief executives. May ara na sa mga isa pala nila kasimana so far nga pagpungko bilang bago nga alkalde sa nagkanilain diri nga banwa sa amon nga probinsya. May mga ginapatuman sila nga pila ka mga patakaran nga tigin kakibot, ang iban gin kaakig man sang iban, ang iban pabor man. Ang aton gani ginatumod diri ang pagpatuman, no, sang pagpasirado sang mga establishmento, mga negosyo dira sa may banwa sang Sigma nga ginmando ni Sigma Mayor Dante S. Labon. Naghalawan ang pila ka mga tiyangge, mga negosyo, stalls nga ginpasirado dira sa banwa sang Sigma kay man mga expired na ang ila business permit. Ang iban wala gid siya nagawad. Hambal sa mga may ara ya sang business permit, insakto ina ang ginhimo, no, sang alkalde kay man unfair man natuod para sa ilang inagagawad isang business permit, tapos ila ka kompetensya dahog pa wala galayas ang business permit.
Yung iba naman na na subuan gid, especially sa mga nagboto to kay Mayor Eslabon nga idala ang iya nga negosyo sa pagpasirado kay man wala sang business permit. Pero ginpasalig man diri sang alkalde nga sa tion nga mag-process sila sang ilang business permit anan sa anan man dayon nang makabalik sila sa gihapon sa ilang nga negosyo. Kay man ang tinutuyo nga balik man na sila nga banwa no ikaumwad sang ila dira nga banwa pinaagi sa pagbayad sang permit. Sa pihak kabahin, good news man diri sa amon sa probinsya sang Capiz, Bombolinsi kay man ginbuksan sang provincial government ang pagbaton damo sa mga hirings diri sa amon nga probinsya sang Capiz kay man ginpahayag diri sang amon diri nga ni provincial information officer sa provincial government nga si Attorney Lovim Amores nga nagbato na sang aplikante ang gobyerno sang probinsya sang Capiz sa mga nagapangita sang trabaho. Kag ini siya ng ginapangita diri para sa posisyon sa mga job orders kag contract of service kay man sang Hunyo 30 damo sa mga nabakante nga mga diri mga trabaho sa Kapitolyo, sa ospital kay man sa nagligad nga administrasyon na man to sila takop man nagtapos ng ilang kontrata. Kag lang diri sang napalabot ang pila ka mga netizens nga tani sa hindi apin maka-apply man. Kag sa amon diri police reports kahapon may duha diri ka patay ang na-record sa nagkalain-lain nga municipal stations. Isa na gani diri ining foreman nga samtang kayo to siya sang gina-construct nga concrete grotto sa may bahin sa Banwasang Tapas na tiphagan siya pataya. Ining biktima gani nga ginakilala sa kay Julito Vitudio Villaros 57 anyos kag taga ni siya sitio Inongihan, Barangay Kamangahan, Bugasong Antique. Nagtrabaho sa may bahin sa Barangay Garcia, Tapas, Capiz bilang foreman gani nga gin-hired ni Eva Agting. Kag sunog gani diri kay Agting siya man ang nagpalabot sining impormasyon sa mga katapos sa Tapas Municipal Police Station nga samtang nagaobra sang grotto ini nga biktima na gulpi lang na rumpag ang grotto natambakan gid siya ay pagkuha sang iyang mga kaupod man nga mga helpers gindala sa Tapas District Hospital, gindeklarar nga dead on arrival. Kag ining isa man kapatayo dito sa may bahin sa Banwasang Sapian sang gabi sang Sabado kung sa diin isa diri ka 22 anyos nga lalaki ang naaksidente sa iya nga motorsiklo. Ang biktima din ginkilala kay Carl Joseph Agana Aurelios, second year college student kag residente sa Barangay Lunoy sa amo nga Banwa. Pag-abot niya sa kurbadahon nga bahin sang poblasyon sa Pian, nadulaan sang kontrol sa Manubela, natumba kag gindeklarar gani nga patay pag-abot sa Mambusaw District Hospital. May enkwentro nga nagluntad sa tunga sang CPP-NPA terrorists o kuning mga scientists kag mga soldado sang 12 IB sang Filipino Army kung sa diin maswerte nga wala man sila pilasan sa bahin sang mga soldado sa nakaenkwentro nila nga 5 ka mga miyembro sang rebelde nga grupo nga ginapatihan sunod diri kay Captain Kim Apitong tagpamaba sang 3ID Filipino Army nga mga nagapangilkil didto sa may kabukiran nga sakop sa Banwasang Tapas. Amo rin so far mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on ka good morning Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos nga probinsya sang Aklan. Una diri kasunod man sang pagdumdum sang ini nga Blood Donors Month nagpanawagan kag nagainganyo subong
ang Amon Philippine Red Cross Aklan sa mga pumuluyo nga magpasakop sa ila sini nga ginapatigayon nga blood letting activity. Kay suno diri kay PRC Aklan Chapter Administrator kay Ma'am Mary Jo Galion, pwede nga magdonara ang 18 to 60 years old nga gusto gid nga mag-donate sang ila sini nga dugo kay man ini nga season gid nagatinaas ang kaso sang dengue kag damo pa sang mga masakit nga kinahanglan gid sang ini nga supply sang dugo. Samtang dugang man nga balita diri sa amon Bombolensi Bombo Radio Western Visayas, pangatubang subong sang kasong robbery with frustrated homicide ang isa ka lalaki, no, 19 anyos nga lalaki, kabata pa sini kagwapo tani nga klase sang bata, no? Pero nagpanakaw kag ginsulod niya ang balay sang isa ka negosyante nga babayi sa may bahin sang barangay Nagustan sa Banwa sang Nabas. Ini nga suspect ginkilala kay Ayan Sinag, 19 anyos kag residente sang sitio Sulong, barangay Hibon sa Banwa man sang Nabas. Ini siya matapos nga positibo nga ginatudlo sang biktima nga siya gid ang nagsulod sa iya sini nga panimalay pamaagi o kon pinaagi sa pagsaka sa ila sini nga bintana sa ila sini nga panimalay ti nabulan sang kag nabulan ini sa CCTV kag nakit-an gid didto kung mapaalin nga nagsaka ini nga suspect sa ila sini nga panimalay kag nagpanaog sa may bahin sang ground floor kag didto natigayon pa nga maagaw sang suspect ang baril sang ini nga biktima. Ti sang time nga atuabi ang isa nga babayi kag ini nga biktima lang gid kag iya sini nga bata nga babayi man ang ara sa ila sulod nga panimalay kag ang yaya didto man kuno why gid nabugtawan sang ini nga insidente sang nagakatabo ang ini nga insidente kag didto napanuhan sang ini nga babayi nga biktima nga daw may nagsulod sa ila sini nga panimalay. Ginbuol na lagi niya nga iya sini nga baril kag ginsundan ang ini nga suspect. Apang didto natigayon gid nga maagaw pa sang suspect ang ini nga baril sang biktima. Tiga pangatubang siya subong sang ini nga kaso nga robbery with frustrated homicide kay man klaro gid kag identify gid siya base man sa kopya sang CCTV sa sulod mismo sang ini nga panimalay. Ti advantage gid ini kung may mga CCTV ang aton sini nga mapanimalay o kung guwa kag sulod sang aton nga mga panimalay. Samtang Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas, dead on arrival man nga gindala sa Aklan Provincial Hospital ang isa ka lalaki matapos nga mabunan dito sa may bahin sa Purok 1, Barangay Tigayon diri sa Banwa sang Kalibo. Ang ini nga biktima ginkilala kay Frederick Caliso kag ang suspect man ginkilala kay Leonito Legaspi Jr., 48 anyos kag pareho gid nga residente sang nasambitan nga lugar. Di dati naman abi kuno nga nagailinaway ang ini nga magtimbang parte ang suspect kag biktima mas kapin kung ara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Di sakto kagabi nag-inom ini nga duha kag didto may nagpatunga nga diskusyon kag natigayon man nga una ginhandos sang ispading sang ini nga biktima ang suspect kag nagbalos man ang suspect kag gingbuno niya man sa dughan ang biktima rason nga binawian gid sang iya sini nga hulam nga kinabuhi. Amo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugos nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Tigindala na ang abo ni the late Archbishop Emeritus Most Reverend Angela Gameo sa St. Vincent Ferrer Seminary sa Mayharo para sa private viewing sa mga kaparian. Sa pagpakigangot man naton kay Father Angelo Culada, ang direktor sang Commission on Social Communications sang Archdiocese of Haro, tiging pahayag dari nga buwas
Hulyo 12, las 11 sa aga, mayara naman sang right of reception of the urn sa Mayharo Cathedral. Pagasundan ini sang misa sa hapon, las 12:15, kaga sunod amo man ang public viewing nga magalawig tubtob sa Hulyo 19. Kag sa amo man nga adlaw, las 9 sa aga, mayara man sang funeral mass nga patigayunon. Sa iban pa namon diri nga mga balita, timadugay na nga ginalauman sang militar nga ti may mahimo nga layi nga makahatag sang libre nga legal assistance sa pulis kag militar kung pasakaan sila sang kaso bangod sa mga insidente bala nga kaangot sa ila paghimo sang ila matagsa ka mga trabaho o kon official duty. Ti subong ginaduso ini liwat sa kamera buhi liwat ang paglaom sang Philippine Army nga ma-institutionalize na ini ang free legal assistance for police and soldiers na lakip ina sa napulo ka mga hagna nga una ginduso ni presidential son kaga Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos sa may 19th Congress. Isuno kay Major General Benedict Aravalo ang commander sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army kung may amo sa nga bulig sa pulis kag militar, mas mahimo nilang ilang mga pinakamaayo nga performance nga wala sang pagpang-alang-alang kag kakulba bangod nga ti may ara sang magabulig sa ila aspeto legal. Ini bangod kun wala sa amo sa niya nga layi Bombo Radio Western Visayas, ang pulis kag militar mismo ay nagapalibog sa ila pinansyal nga palasanon kun pasakaan sila sang kaso sa korte. Sa iban pa namon nga mga balita, tiginatingwaan man diri sa Philippine Army nga mapakigangutan ang ining pamilya sang lalaki nga ginapahayag katapo sa New People's Army nga nakutkutan sa may barangay Bukari, Leon, Iloilo. Inkilala ang ining ginapahayag rebelde kay alias Carl, ginabanta 29 anyos, 5'6" ang height, miyembro sang Squad 3 Suyak Platoon, Southern Front Committee Region Panay sang NPA. Tingin pahayag dari sang spokesperson sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army nga si Captain Kim Apitong nga nakutkutan ini paagi sa isa ka rebel returnee nga nag-surrender sang Damlaklang. Tingin saysay sini nga may ara sila sang isa ka upod nga nagmasakit samtang nagapatigayon sa operasyon sa may bukid kag ila na lang ini ginlubong sa kabukiran sang Leon, Iloilo nga wala nakahibalo ang iyaya nga pamilya. Sa iban pa namon nga mga balita sa balita international, subong lang gilamang nga aga gipakigangutan man diri namon si Bombo International Correspondent Josel Palma direkta sa Japan kay ti ang Japanese police ko to yan nila nga may aragi man sila sa kapaltahan o kung problema with regards sa security, seguridad ni anay Prime Minister Shinzo Abe nga ginluthang dito sa may bahin sang Nara, Japan. Kag tigi pamangkot man gani kung bala safe pa bala ang Japan subong kay ti ang anay Prime Minister gani natiruhan pa pero nagapasalig man ang gobyerno ya sang Japan nga wala sang dapat kuno kabalakan kay mas hugot na toya ang ilang seguridad. Sa iban pa namon diri nga mga balita bawa diri sa amon Bombo Radio Western Visayas sa bag-o bukas nga Koypan sang Plaza sang La Paz baw mga kabataan diri sa amon ginlusong na lang ang Koypan kay nag-enjoy ay nano na lang ni tidira sa Bacolod di bala Bomboan may lagun man dira sa inyo ti may mga kabataan man dira nga nagalusong naga-swimming waya may nagalumpat sa lagun nagapang lang ya nagaltanaw lang ya Bombolinsi kaya alin pa man sang una ya mga ang lagun damo ginadiya tao gatiyog-tiyog ang mga bata dok balo naman nga dapat yang lagun ginatanaw lang na kung gusto mo ibubod-bubod kadra sa koy nano man daya inyo nga naglulumpat ng mga kabataan bag-o to nakakita bag-o constructor nanong na-excite ang mga kabataan Bombolinsi why may kabantay siguro Bomboan kay ti bag-o lang nagnami dirang Koypan damon ang baga ni namon basi way na to mga koy basi ubos na to pang lapak sa mga kabataan ti diri sa amon abilidadan mayon ni kuntani kung may mga upod niya ang mga kabataan yung mga guardian abi nila kung magkadto sila sa Koypan kag hindi lang bala pagpabayan kay ti abi nila okay lang niya nga malusong-lusong sila hay ginawa man niya kapanami sa city government namon dari nga mga plaza pero ginalusong-lusungan lang yan sa mga kabataan wala abi sa may nagabantay Bombo Radio Western Visayas mo kung may nagabantay ni titani waay ni sa may nagalusong dira di bala Bomborita
Amo gid ti wala ni anticipate sang inla dira Bombo Linsing local government unit nga ti basi kag may ara gid man nga bata dabi nga maglusong dira kay man ti na muhaw-muhaw siguro kay man dugay nga daan wala kalagaw man ang bata kita pa tong ka-cute-cute nga mga isda to para sa ila ay abi nila yado sa suba lang nga lumpatan to nila kag uluhang pangan ti dapat ang ginikanan man ay anhan man bantayan man ila bata kagambalan nga bawal kumbaga dapat tulok lang ang ina nga ano dira inyong nga park dira sa syudad sa Iloilo man Bombolinsi. Diba sinagmansig dakpan na ito sa raya sang koya. Diba gola ni actually ginbuksan mo ang koy pan dari namon sang Biyernes lang gid. Isa nagligad to sang nagligad nga mga simana sa bago man bukas ang Molo Plaza namon dari kay ti may fountain mo siguro gin na excite man gurong mga kabataan baw. Impaliguan niya sa mga kabataan. Di mas maayo na lang ni Goro kung mapatukod na lang kami dari sa public swimming pool para happy joy na lang ni tanan Bombo April. Abi ko Bombolensi, aklanon lang ang Bukiris, pati man gali ang mga Ilonggo. Ay te, kami dire may fountain man kami to sa ibang kabanwahanan pero disiplinado man ang mga tao dire kag siguro sa part man sang government Bombolensi. Dapat man siguro may abiso anay antes sinibuksan sa public Bombolensi. Kaya sakto giti ang Molo Plaza to namon ang fountain to pagkatapos tinabalaan ni Mayor Treñas nga may nagalangoy-langoy to tigin serado na lang gintabuna na lang amon fountain di ba si dari bala karon bala ang pand namon dari hindi naman pwede kadtuan sa mga pumuloyo haw. Sige lang alang na ginang ako. Okay, sige. Salamat din, Bombo Radio Western Visayas. So, ay na kita mga kabi na minibili niya, Chempo, standby na. Sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition, may kaupod ninyo si Bombo Jess de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. Sige hapon, ako ang inyo alagad. Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Mga
Bombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang Philippine Standard Time in punto las 6 ang takna saga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainidinip pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subunga daw Lunes, petsa 11 na kita sa bulan sang Hulyo 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines. Sa balita lokal, duha patay sa pagbunggoanay sa duha ka motosiklo sa syudad sa Talisay kahapon. Motibo sa pagpatay sa 46 anyos nga lalaki sa Purok Bulak, Mandalagan sang Sabado sa gabi, ginatumod pa sang Bacolod Police Station 3. Samtang pinuno sa BCPO, aminado nga isolated cases ay iban nga shooting incident sa syudad. Gwardya nalumos sa baybayon sang Sipalay kahapon sang hapon, kaupod nga pakaisa nakaluwas. Balita National, health condition of President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nag-improve na pila ka adlaw matapos sa tapikan sang COVID-19. Justice Secretary Jesus Crispin Boying Rimulya nagpositibo man sa COVID-19. Samtang U.S. Secretary of State Anthony Blinken nagpromisa nga igaduso sa Estados Unidos ang kalinong kag pagsanyog sa rehiyon. Balita International, hepe sa pulis sa Nara City, Japan, nag-ako sa responsibilidad sa kamatayan ni former Prime Minister Shinzo Abe. Mga nagaprotesta sa Sri Lanka, magapabilin sa official residence ng presidente kag Prime Minister, tubtob hindi manaog sa pwesto ang duha ka mga opisyal. Samtang balita naman sa negosyo, big time rollback sa presyo sang gatong igapatuman wasaga. Sa balita sa hinampang, Novak Djokovic nakakuha sa ika-4 nga asod-asod nga men's single title sa Wimbledon. Philippine Women's Football Team sulod na sa semifinals sang 2022 AFF Women's Championship. Sa balita sa entertainment, Shasha Padilla nagbisita sa konlulub nga ni Dolphy kaduan sa iyang 10th anniversary. Balita naman, espesyal setup sa mangin lubong ni former Japanese Prime Minister Shinzo Abe aton tukibon dugay-dugay. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takla las 6 saga. Abuyan tumakabombo ang aton si mga headlines. Kagkaroon, litol kita sa madetalye na sa aton nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyong sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga balita lokal. Duha ang patay sa pagbungguanay sa duha ka motorsiklo sa may Bangga Kaloy sa Sianda Librada, Barangay Concepcion, Talisay City, las 5:45 kapon sang hapon. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Staff of Master Sergeant Michael McDowell, investigador sa Talisay City Police Station, nag-head-on collision ang motosiklo ginamaneho ni Marvin Martir, 28 anyos, residente sa Hacienda Santa Catalina 2, Hermanas, Talisay City, nga nagabiyahe nagikan sa east to west. Kag ang motosiklo nga ginamaneho ni Ramil Hayawon, legal edad, residente sang Barangay Concepcion, nga nagabiyahe naman west to east, bangon sa kakusog sa impact sang pagbungguanay sa duha ka motosiklo. Nagtabog ang duha ka giliw naman ang ginbawian sa kabuhi si Martir, samtang giningagaw padala sa hospital si Hayawon, apang gideklara naman nga dead on arrival. Sunod sa kay McDowell, nakitaan sa impact sang damage sa mga motosiklo nga madasi nga ila pagpadalagan bangod nga nagkalapalos ang mga manibela kay ibang pangapates sang motosiklo. Ginalantaw naman sini nga mga istoryahanay na lamang ang pamilya sa mga biktima agud masettle ang natabo. Ang aton biktima ni, ang isa ni Camillo, balik going rin sa babaw mo from east to west direction isa. Tapos ang isa ya going pasaka man isa from west to east direction. Tapos sa inaadang area sa may Bangga Kaloy sa Sianda Librada, curb line to blind spot na tabla sila ma'am. Makita ta to sa ilang point of contact ang motor nga padulhog bali na persyon tabla sa ligtas sa pasaka.
Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Staff Master Sergeant Michael McDowell, investigador sa Talisay City Police Station. Samtang nagapadayon pa ang investigasyon sa Bacolod Police Station 3 sa pagtiro patay sa 46 anyos nga lalaki sa Purok Bulak, Barangay Mandalagan sang Sabado sang gabi. Ang biktima ang kilala kay Giovanni Gonzales, 46 anyos residente sang nasambit nga barangay. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Armelin Vargas, Station Commander sa Bacolod Police Station 3, santo sa ilang nga investigasyon si Gonzales ang nagapungko sa tubang sang isa ka Tiangge. Malakipit sa iya nga puluyan sang naglabay ang suspetsado kag nakita siya nga nagaisahanon. Ginbalikan siya sang sospek kag gintiro sa ulo. Sunod kay Vargas ginpayag sa mga witness nga isa lamang kalupok ang ilang nabatian. Sunod diri wala pa nahibaluan kung ano ang armas luthang nga gingamit sang sospek sa pagtiro patay sa biktima bangod wala pa ang resulta sa examination sa crime laboratory. Sunod kay Vargas, nagbalik sila sa lugar sa insidente kahapon sang aga kag santo sa ila pagpamangkot. Ginapahayag sang utod sang biktima nga may duha ka mga tawo nga nagkanto sa biktima agud magistorya kag may gestures nga daw may ginasukot. Ginalantaw sa mga kapulisan bangod nga nahibaluan man sa palibot nga nagagamit ini kay nagabaligya sang illegal nga droga, mahimo nga may wala ini nabayaran sang ginkuhaan niya sang items nga iya ginagamit kag ginabaligya. Sunod kay Vargas, ang biktima ang drug personality man sa Bacolod Police Station 3. Gina-check pa sa karon ng records ng biktima kung mayaran na ini nga daan sa mga police records sa iban nga mga police stations bangod santo sa nakakilala sa biktima. Ini ang kilala nga nagapangawat. Ginpadulungan man ni Vargas ang balay ni Gonzales kung sa diin may nakuha nga drug paraphernalia. Naghimo naman sang request ng Bacolod Police Station 3 sa pag-review sa mga nakuha nga CCTV footage sa lugar. Ang amon ginausoy subong posible ini siya tungod kay nahibalaan man dira sa palibot nga siya nagagamit pidman kag nagabaligya sang illegal nga droga. Ang amon ginalantaw ni posible may mga nakuhaan ini siya nga kang items nga iya ginagamit kag ginabaligya nga wala niya nabayadan. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Captain Armelin Vargas, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 3. Samtang nagpanindugan ang City Director sa Bacolod City Police Office o kon BCPO nga ginasiguro sa mga ini nga mayara sang persona nga natumod antes si pasakang kaso batok naman sa mga suspetsado sa nagluntad nga mga shooting incident sa syudad sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ginasiguro sa mga investigador ka mga kapulisan sa syudad sa Bacolod nga matumod ang mga suspetsado. Santo naman sa mga affidavit sa mga witnesses antes pamalipasaka ang kaso batok sa mga ini. Sunod sa kay Martir, ginatingwa nila nga mapasaka ang kaso batok sa mga suspetsado agon nga matagan sa hustisya ang kamatayon sa mga biktima. Sunod diri sa tiyon nga mapasaka ng kaso sa sulod sa 3 ka bulan, magwa naman ang warrant of arrests sang mga ini nagikan sa korte. Sunod pa sa City Director nga may mga pamilya nga hesitant nga padalman pa ang investigasyon sa tabo sa ilang nga himata apang bayara man nga willing nga magpasaka sang kaso batok sa mga suspetsado. Nagapati naman ini nga kung hindi man madakpan ang mga suspect sa karon, malabot man ini sang layi. Gipayag man sini nga wala pa sila makaistoryanay ni Committee on Police Matters Chairman sa Sangguniang Palunsod Councilor Pausi apang siya na mismo ang maga-reach out diri subong adlaw. Aminado naman ini nga suportado sila sang Benitez administration o sa rin mayara nini sang ginpatukod nga multi-purpose hall sa sulod sang BCPO. Hindi ko tanan nga nagkagatabo related. May mga grudges man, may mga brought about by hatred, hindi man tanan. But kami on our part as law enforcement, ginatingwan tagin file niyang kaso. Hindi tagin man sila madakpan, may ara man ta korte nga dangpan. Kaya pila kadlaw, maabtangin man sila sang long arm of the law. Ma-file dalan ni 2 months, 3 months, pagwa naman yung warrant of arrest. Ang kabay sa pagpahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang Director sa Bacolod City Police Office. Samtang kaduhan sa iya nga pagpungko bilang alkalde sa syudad sang Kabangkalan, wala gin pangkakas ni Mayor Benji Miranda ang mga job orders sa kon GOs kag casual sang syudad. Ginpahayag ni Miranda nga ang mga nasambit nga tikang ang bilang pamatuod sang iya nga serbisyo nga wala sang may ginapili bangod nagapati siya nga ang trabaho ang kinanghanglan sang tawo. Ginanunsar ni Miranda ang desisyon kaduhan sang iya nga inaugural speech.
ginpanugyan man ni Miranda sa mga empleyado sang syudad nga hindi magpasipsip sa iya. Sa baylo dapat palanggaon kay mangintampad ang mga ini sa ilang nga trabaho. Si Miranda nakaagin na SK Kagawad, acting SK chairman kay Barangay Kagawad sa barangay. Kag barangay captain, nakaagi man ini papili bilang konsehal kag vice alkalde sang syudad apang lunsay wala makadaog sa nasambit nga posisyon. Sini nga 2022 nagpapili si Miranda bilang alkalde kag ginpierde sini siya nay Mayor Pedro Zayco Jr. Apisar nga wala sa nagkakaigo nga makinarya ginpahag ni Miranda nga gintugyan niya tanan sa Ginoo kag nagpati nga kon para sa iyang pagkaalkalde para gid sa iya kag wala na sang iban pa nga makakuha sini. Samtang sa ibang pinato nagapahuna nga balita lokal, nalumos ang isa ka security guard samtang nga nakaluwas ang iya nga pakaisa matapos naligo sa baybayon nga sakop naman sa Sepalay City kapon sa hapon. Sa informasyon nga nakuha sang Bombo Radyo, naligo sa baybay nga sakop sang Barangay 5 sa Sepalay City ang magpakaisa nga Joffrey Kabungkag, 26 anyos, kasado, kag Julius Archangel, 23 anyos, kag pareho man nga pumulo sa Barangay Libertad, Escalante City. Apang pila ka minutos lamang ang nakaligad, sila ang gidala sang dalalagko nga balod. Maswerte naman nga may nakakita sa ila kaya nadala ang maini sa Sepalay City Infirmary apang gideklarar nga dead on arrival si Kabungkag samtang under treatment pa si Archangel. Samtang ginatumod pa sa mga otoridad kung sa diin ginkuha sa mga naaresto sa bypass operation ang supply sang illegal nga droga nga nakumpiskar sa ilang nga puro ka sa ila sa Puro Kapawa, Barangay Punta Taytay, Bacolod City kahapon sa kaagahon, Domingo, Hulyo, Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit o kan BCPO CDEU Head, Police Lieutenant Joven Mogato. Nakabaton sila sa impormasyon niya ang ila subject nga si Hipilago ang nagabaligya sa illegal nga droga sa nasambit nga lugar. Matapos nga ma-verify ang nabaton nga impormasyon, ginpatigay ng bypass operation kung sa diin, nagdangat sa 523,600 pesos. Ang balor sa illegal nga droga nga nakumpiskar sa 3 ka mga persona sa ginpatigay nga bypass operation. Suno kay Mugato, ginakabig nga high-value individuals ang 2 ka mga suspetsado. Nga sanday Cyril Hipilago, kag alias Tuto Cyril, 49 anyos, Julius Londres alias Piki, 42 anyos, kag isa ka babae nga si Pearly May Panes alias Liming, 30 anyos lung sa mga residente sa nasambit nga lugar. Nakumpiskar sa mga suspect ang 20 sachet o kon mga pakete. Sa ginapatihan siya buong nga ginabulubanta may kabugaton nga 77 grams, kag nagabalor sang 523,600 pesos, sling bag kahita, kag 200 pesos nga cash. Nakahunong na mga ini sa Bacolod Police Station 7 kaya namagapangatubang. Sang kaso nga paglapas Republic TAC 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Suno kay Mugato una nga beses pa lang nadakpan ang subject person. Samtang si Londres ang nadakpan nasang 2014 kaya nakagwa sang 2021 bangod sa paglapas Republic TAC 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sunod diri ang iba niya ginaobra ni Hipilago ang pagbantay sa Tiangge sa mga hinikanan sa nasambit nga barangay. Ginahibalo pa sa mga otoridad kung isa lamang ginkuhaan sa mga arestado sang supply sang illegal nga droga kag sa mga nauna nila nga mga nagkaladakpan. Subong ginakuan pa naton kay may mga previous kita dira nga dakop tanawon tamam kung may mga follow up investigation, may follow up kita nga operation sini kung isa lang sini ang source nila sa mga previous naton dira nga dakop dira man sa Barangay Punta Taytay. Ang kabayan sa pagpahagi ng Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit Head, Police Lieutenant Joven Mogato. Sa anong kinapusan nga balita lokal, ginalantaw sa mga kapulisan sa Bacolod Police Station 7 nga madasig ang pagpadalagan sang driver sa motorsiklo antes nagbunggo sa poste sa Pedrosa Subdivision sa Barangay Lihis sang Sabado sang gabi, Hulyo 9. Ginkilala ang biktima sa kay Manny Joey Rebadomia, 42 anyos, kasado, salesman sa RC Cola, ka-residente sa Zone 10, Barangay Handumanan, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Staff Sergeant Clark Canon, investigador sa Bacolod Police Station 7, wala sa iban nga salakyan nga nabunggoan ang biktima. Ang biktima ang nagabiyahe north to south direction kung saan madasig ang pagpadalagan sini antes na hulog sa gutter na nagbunggo sa poste
Gindala pa ang biktima sa Corazon Luxin, Montelibano Memorial Regional Hospital apang gideklara nga dead on arrival bangod sa severe brain injury. Hindi naman mapuslan ang motosiklo sa biktima bangod sa impact sang aksidente. Gindala siya sa Corazon Luxin Hospital, tumawag sang alihis ambulance na kundi. Gintry man sa revive sa ating physician, si Dr. Palmis kay si Dr. Canada. At sa Tuesday, ma'am, nag-expert si tungkol siya nga severe brain injury. Ang kabay sa pagpahayag ni Police Staff Sergeant Clark Cannon, investigador sa Bacolod Police Station 7. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo. Kagamoyan to mga kaundan sa ato nagapaunang mga balita lokal. Samtang sabay naman sa mga detalye sa ato nagapaunang balita national, international. Kaiban pa ang mga balita aton panang balikan pagkatapos ginamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto. Standard Time, Justin Weve. Minutos na nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na. Sa ato nagapanguna nga balita national. Ginanunsar sang Malacanang nga nag-improve na ang health condition ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pila ka adlaw matapos tapikan sang COVID-19. Sunod sa kay Press Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles, impayag sa personal physician ni Marcos nga si Dr. Samuel Zacate nga nag-improve na ang kondisyon sa presidente kag mild na lamang ang ginasufrer sini nga mga sintomas. Wala ini sang hilanat kag wala man nadulan sang panabor kag panimaho. Sunod sa iya, klaro naman sa bisan ano nga sa isang information ang tutulan ni Marcos kag wala man sa senyales sa respiratory distress o pneumonia. Yala sa normal limit iya vital signs kag siyang subject pa sa dugang ng laboratory examination kung kinahanglanon.
Sunod sa kay Dr. Angeles, ginavisuan ang presidente o kung sabahin sa kay Angeles, ginavisuan ang presidente nga magpaidalom sa home isolation sa sulod sa 7 ka adlaw. Sa Biyernes na positibo si Marcos sa antigen test kasubong man sa RT-PCR test ang chief executive ang naga-suffer sa mild nga hilanat, nasal stuffiness, nasal itchiness kag pag-ubo. Sunod sa kay Angeles, ginapadayon pa ni Marcos ang iya home medication kay gapaidalom sa close monitoring ni Dr. Zacate tubtub nga magkompleto ang iya isolation period. Samtang nagpositibo man sa COVID-19 si Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Rimulya sa isa ka meet and greet session sa mga reporters nga naga-cover sang beat sa Hall of Justice. Sa mga reporter ginpahayag ni Rimulya nga siya nagpositibo sa COVID-19 sang Webes. Sunod diri 2 man lamang ini ka mild apang santo sa protocol, dapat ini nga mag-isolate sa sulod sang 7 ka adlaw. Sa isa ka separado nga tweet sang Domingo sang hapon, ginpahayag ni Rimulya nga siya naka-recover na kag magasugod sa pagtrabaho kon work from home humalin sa Lunes tubtob Miyerkules. Sa karon hindi pa maatag kundi nakuha ni Rimulya ang virus. Una naman niya ginanunsyar ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga nagpositibo man sa COVID-19 si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang ikaduha nga kaygayanan nga siya ang natapikan sang balatiyon. Samtang daw kaangay nga gilalantaw ni President Bongbong Marcos ay sini amay nga si late President Ferdinand Marcos Sr. sang siya ang presidente pa sa Pilipinas. Samtang ginadumdum sini iya una nga semana sa opisina bilang Chief Executive sa pungsod siya bag-o nga vlog entry. Siya bag-o nga video sa iya YouTube channel. Gipayag ni Presidente Bongbong Marcos nga sini nga daw kaangay nga gilalantaw ang iya nga amay sang ini pa ang presidente kag siya ang nagatrabaho. Daw kaangay sunod sa iya nga gilalantaw sini iya amay nga nagapatigayon sa meeting kag oath taking. Sang tilikdan nga semana nagpatigayon sa iya labing una nga cabinet meeting si Marcos kag nalakip sa mga tupiko nga gindiskusyonan ang mga pag-address sa nagasaka nga presyo sang gatong kag pagpanugot naman pagpahugot sang food security. E dugang man sini nga tuman ka importante ang booster shot. Labi na gid sa karon nga nagasaka naman ang kaso sang COVID-19 kay gabalik na ang face-to-face classes. Nagapadayon sunod sa kay Presidente Marcos ang pag-appoint sa bago nga mapinuno sa kada ahensya. Ang sila ang nagapadayon man sang courtesy calls sa mga bisita kag pinuno nagikan sa iban nga pungsod. Sang tilikdan nga semana ginmando ni Presidente Marcos ang pag-abolish sang President Anti-Corruption Commission o ng PACC kag Office of the Cabinet Secretary sa labing una nga executive order bilang presidente. Kag sa ito nakatapusan nga balita nasyonal, liwat nga nagpromisa sa Secretary of State Antony Blinken nga igaduso sang Estados Unidos ang kalinong kag pagsanyog sa rehiyon. Sunod kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na apresyar sang Estados Unidos ang commitment sini sa pungsod bilang equal kag sovereign partner. Ante sinigin pahayag ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez nga luyag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mas madamo nga economic activity sa tungasang Pilipinas kag Estados Unidos sa idalom sang iya nga administrasyon. Sunod kay Romualdez na diskusyonan na hindi kaupod si Finance Secretary Benjamin Diokno tuoy sa nasambit nga issue labi na sa pagkuha sang mas madamo nga investments nagikan sa Amerika. Ginimbitahan naman ni US President Joe Biden si Marcos na magbisita sa Washington. Ginalantaw pa sa karon ni Marcos kung magatambong ini sa United Nations General Assembly sa New York sa bulan sang Setyembre kay ginalauman nga magpatigayon sang speech diri. Posible man nga matigayon ng side meeting kaupod si US President Joe Biden. Philippine Standard Time, 24 minutos na ang nakalipas sa taklalas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapahuna nga balita international. Nagpabutyag sang paghinulsol si Nara Prefectural Police Chief Tomoaki Onizuka sa makasilidhi nga paglutang patay kay former Prime Minister Shinzo Abe sang Biyernes sa isa ka press conference sa police headquarters sang Sabado. Sunod sa kay Onizuka, ginakabig sini nga tuman ka seryoso ang insidente, anabatyagan sini iyang nga madalom nga responsibilidad. Sunod sa iya ini ang insidente nga iya pinaka ginahinulsulan sa bugos sini nga 27 ka tuig nga career bilang isa ka police officer.
Aminado man ini nga may mga problema sa pagresponder sa prefectural police. Apisan nga ang problema amo ang security structure, deployment, emergency response ug individual capabilities. Nagapati ini nga nagakadapat lamang nga tumuro ng mga problema na iga-konsiderar ang mga tikang agud nga mas mapasanyog pa ang ila sini nga proteksyon. Sunod sa iya, sandamlag lamang nila nga nabaton ang protection request sa Prime Minister. Kag sang Webes, giluon man sila nga naghimo sa protection plan. Biyernes ang aga sinigi review, kaya aprobahan ang plano. Edugang man sila nga bilang mga polis, dapat sila ang mangin preparado sa bisan ano nga sa isang risgo. Dapat checkeron kung paano sila magresponder sa mga pamahog nagikan sa likod. Wala man inisang plano nga mag-resign bagon siya nagapati nga iya sa karon responsibilidad nga pamunuan ang investigasyon agud nga matumod ang kamatuoran. Samtang magapabilin sa official residence ang presidente kag Prime Minister sa Sri Lanka ang mga pinuno sang protest movement sa pungsod tubtub nga magbiya sa pwesto ang duha ka mga opisyal sa isa ka news conference sa protest site. Ginpahayag ni Ruanti Di Chiquera nga dapat niya mag-resign ng presidente, ang prime minister kag ang gobyerno. Sunod sa parliamentary speakers ang pungsod, nagaplano na sa President Gotabaya Rajapaksa kag Prime Minister Ranil Wickremesinghe nga mag-resign matapos ang tuman nga pressure sang ginsulod sa mga demonstrador. Ang official residence ng presidente kag ginsunog ang balay sang prime minister sa Colombo. Sunod kay Parliament Speaker Mahinda Yapa Abewardena, ang presidente ang nagabiya sa iyang post sang Merkules ang speaker ang mga presidente sa sulod sang 30 ka adlaw. Tubtob nga maka-elect sang bag-o nga leader ang parliament. Sa arong rapusan nga balita international, hindi magdubo sa 15 ka mga persona ang nagkalamatay sa mass shooting sa isa ka bar sa Suweta, Africa. Nagluntad ang insidente sa nagsulod sa bar ang grupo sa mga armadong lalaki nga may bit-bit nga rifles kag 9mm pistols sa Nomzamo Informal Settlement malapit sa Johannesburg kag hinali na lamang nga naglutang o kunang lutang sa mga patrols. Sunod sa kapulisan, 23 ang natiruhan sa establishmento kung sa din 12 ang napatay sa scene kag 11 ang pilason kag gindala sa malapit nga bululngan o kung sa hospital. Hindi naman magnubo sa duwa ka mga persona ang gideklarar dead on arrival sa hospital. Sa karon, ginahibalo pa sa kapulisan ang detalye na tuwid sa motibo sa krimen. Ang South Africa ang ginakabi nga isa sa pinaka-violente nga pungsod sa bilog nga kalibutan o sa din kapin 20,000 ka mga persona ang ginapatay kada tuig. Samtang sa atin niya balita sa negosyo, ginalauman ng masobra 5 ka piso nga rollback sa presyo sang produktong petrolyo buwas saga. Ang presyo sang diesel kag kerosene ang posibleng nga magbuhinan sang 5 pesos and 80 centavos to 6 pesos and 30 centavos kada litro. Samtang maganubo naman ang presyo sang gasolina sang 5 pesos and 30 centavos to 5 pesos and 80 centavos kada litro. Sunod sa isa ka opisyal nagikan sa Department of Energy o DOE, ang lockdown sang China kag mas mahina nga purchasing power bangod sa nagasaka nga presyo sang essential goods ang isa sa mga factor sang pagnubo sang presyo sang gatong. Bangod diri suno kay Energy Director Rino Abad, nagnubo ang demand sang gatong sa bilog nga kalibutan bangod nagdubo man ang production levels. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 55 pesos 90 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo 7 pesos 12 centavos, ang Singaporean dollar may baylo 39 pesos 92 centavos, ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 14 pesos 99 centavos, ang Euro may baylo nga 56 pesos 93 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded may valor 81 pesos 55 centavos, tubtub 82 pesos 34 centavos, ang premium may valor nga 82 pesos 30 centavos, tubtub 84 pesos 74 centavos, samtang ang diesel may valor nga 86 pesos 33 centavos, tubtub 89 pesos 62 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nakuha ni Novak Djokovic ang ika-4 sining asod-asod nga men's singles title sa Wimbledon sa Domingo nga nangin ika-21 sa nga Grand Slam title sa kabugusan. Suno kay Bombo International Correspondent Ramil Isugon, direkta sa United Kingdom, nalutos ang Serbian star si Nick Kyrgios sa
sa final sa center court kag nakuha ang kadalagan sa score nga 4-6, 6-3, 6-4, 6-6. 7-3 suno kay Isugon sa unang nga bahin sang hampang aban si Pasi Kyrgios. Apang wala nagpalutos ang 35 anyos nga Serbian player kay nakuha niya nga ikapito nga Wimbledon title. Si Djokovic ang nagdaog sang 2018, 2019 kag 2021 matapos ginkanselar ang hampang sang 2020 bangod sa COVID-19 pandemic. Sa karon isa na lamang kag Grand Slam title ang kinahanglan sini nga makuha agud nga malabot ang all-time record nga ginset ni Rafael Nadal nga mayara sang 22. Suna sa Serbian player ang iya nga trophy nga nadagan sa Wimbledon tournament ang pinaka-espesyal kag may pinaka-espesyal sa iya nga tagipusoon. Natigayon nga mapangapinan ni defending champion Novak Djokovic sang Serbia ang iya sini nga corona matapos nga ginlutos sini sa men's single finals ang finalist nga naghalin sa Australia nga si Nick Kyrgios. Ini natapos ang ilang engkwentro sa score nga 4-6, 6-3, 6-4 kag 7-6. Ang kabayan sa pagpayag ni Bombo International Correspondent Ramil Isugon direkta sa United Kingdom. Samtang nakakuha sang tiket ang Philippine Women's Football Team sa 2022 AFF Women's Championship Semifinals matapos ginlutos ang Indonesian sa score nga 4-1. Ang Pilipinas ang nagapabilin niya unbeaten sa Group A matapos nga 4 kahampang nga may 12 ka puntos. Sa piyak nga bahin ng Indonesia mayara sa gihapon sang 1 ka puntos, 3 ka losses kag 1 ka draw. Eliminated naman na ang mga Indonesians na gikan sa tournaments. Ang duwa ka team ang lunsay magatapos sang ilang nga Group A assignment sa Martes alas 7 sang gabi. Mangin kasumpong sang Pilipinas ang Thailand sa Rizal Memorial. Samtang ang Indonesia magahampang batok sa Singapore sa Binan Football Stadium sa Manila. Samtang natapos naman sa 4th ang Gilas Pilipinas 3-on-3 sa 2022 FIBA 3x3 Asian Cup nga ginapatigayan sa Singapore sa Domingo. Ang Pilipinas ang naluto sa China sa score nga 2018 sa hampang para sa 3rd place ang tournament. Ininay kaduha nga face of tournament sa Pilipinas kay China matapos ang ilang nga match sa full game sang Sabado. Antes ini nalutos man sang Gilas Pilipinas sa New Zealand sa 21-13 sa semis. Sa kabugusan sang tournament, naka-record ang Gilas ang 4 kakadalagan kag 3 kakapierdihan. Mangin magkasumpong naman ang New Zealand kag Australia sa finals. Ang Gilas Pilipinas ang ginalakipan ng Day Almond Vosotros, Samboy De Leon, Lervin Flores kag Joseph Eriobo. Samtang litol kita sa balita sa entertainment, ginbisita sa Divine Diva Jaja Padilla ang lulubngan siya anay karelasyon nga si Dolphy agun nga markahan ikanapulo nga anibersaryo sini. Sa Instagram ginpakigbahin sang singer ang kaidlaw sini sa actor-comedian. Sa caption, gipayag ni Jaja Padilla nga napulo katuig ang daw kaangay nga kapon lamang nga nadula si Pidol apang kalipay nga iya ginhatag ang mga pabilin sa ilang nga mga tagipusoon. Nagpaimanisang pagpangamuyo sa iyang mga followers para sa ikanapulong anibersaryo sang kamatayon ni Dolphy. Si Dolphy, kung mas kilala bilang Rodolfo Quezon Sr., sa matudtod nga kabuhi ang nagtaliwan sang Hulyo 10, tuig 2012 sa edad nga 83. Ang late comedian nga kagsumuman si Jaja ang nangin magkarelasyon sa sulod sang 23 katuig. Kag may duha ka makabataan nga amo sanday ni Cole nga ila ginadopt kag ang singer man nga si Zia. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, isa sa karon sang ginakahangawa sa mga pigado nga pungsod ang mga malala nga kagutom. Ilabi na nga ginalauman ang global food crisis nga resulta sa gyera sa tungasang Russia kag Ukraine nga nagapugong sa dalagko nga mga food terminals. Apang ano bala ang sarang mga epekto sa pagpagutom sa lawas ang isa ka persona? Kung ikaw ang gutom, ang lawas ang ginakulang sa nakakaigo nga nutrisyon. Agod nga mapagana ang utok, ma-replenish ang cells kung makahatag sang energy boost sa lawas, magluwas sa pagka-irritable kag mood swings. Ang kagutom ang masami nga nagatuga man sang patig o kung pagpalangluya nga amo ang kalabanan niya ginareklamo. Ini ang makatuga man sa hindi ikasarang sa pag-concentrate, confusion kag kakulang sang focus. Samtang mga kabataan naman nga nagapadulong sa eskwelahan nga wala unod ang tiyan, ang sarang nga magsuprer sa academically.
Kasubong man kung ikaw malawig nga nagatrabaho apang wala sang kaon kung sa diin, kaya nga nagalutaw-lutaw na ang imo nga paminsaron. Ikaw ang magakinahanglan na sang high calorie snack kung pagkaon agad nga makabalik sa normal. Apang pinakamalala nga epekto sang kagutom among abdominal pain. Ang pagkaon sang tuman kagamay ang makatugaman sang kaang nga sensasyon sa mga sobra-sobra sa pagkaon. Santo sa madamo nga mga tertiary scale hospitals. Ang sintomas nga siya ang mabatyagan kaupod man sang pagsakit sang tiyan kag magutuman. Ang utok ang isa sa pinakadako nga naga-utilize ang glucose. Gan importante nga padayon nga gina-refuel sang pagkaon ng lawas sa nagkakaigo nga intervals. Nagalain-lain naman ang interval sa kada tawo bangod may iban nga wala nagapamahaw o kon panyaga apang makakaon sang 30,000 calories kada adlaw sa tion sang panyapon. Apang kalabanan ginakinahanglan gid ang pagkaon sang pamahaw, panyaga kag panyapon agud nga ma-promote o kon ma-promote ang pagpadayon sang nutritional intake sang lawas. Samtang sa aton balitang espesyal sa Pungsod, Japan, ano ay hanamangin set-up sang lubong ni former Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Labi na nga kilala ini nga world leader kung sa Pilipinas mayaras ng state funeral ang ginahatag para sa former president usa din mayaras ang full military honors nga ginahatag diri. Sunod sa kay Bombo correspondent Josel Palma ang funeral ceremony sa Japan o kung ginatawag nga Usoshiki ang lakipan sang wake ukon hamyang cremation sang cadaver kag paglubong sa sementeryo sang pamilya o kung sa graveyard. Ang Usoshiki ang ginasugura ni sa isa kadlaw pagkatapos sang Otsuya o kun hamyang ang ginatambugan sa pamilya mga abyan kag kilala sang napatay. Ginasundan ni sang actual nga seremonya sang paglubong kung sa din mayara sang panalambiton sa bahin sang Hindu law o kon philosophy kung sa din ang tanan nga nagatambong ang nagasunog sa insenso. Lain naman ang paagi sang lubong sa Japan. Ang patay sa Japan ang gina-cremate, ginabutang ilaabo sa urn, kag ginadala sa graveyard, agud ibutang sa gravestones ukon sa rangman nga taguon sa sulod sang balay. Base sa pagsulundan, ang pinakamalapit kay mata ang magahatag sang pinakadako nga daguro. Ang mga biyan ang sarangman nga makatag sa minimum nga 5,000 yen samtang ang mga kaparentihan ang magatag sa minimum nga 10,000 yen kag ang pinakadako ang magahalin sa immediate family. Ang kwarta nga daguro ang ginasulod sa envelope nga intended para sa patay kag dalon nga nabutang sa fabric wallet. Sa Buddhist tradition, ang seremonya ang ginahiwat 7 kadlaw matapos mapatay, kag may seremonya man kada ikapitong adlaw tubtob matapos ang 49 kadlaw. Sa adlaw sang cremation, ang tanan nga nagatambong ang nagabutang sang bulak sa lungon nga sa kinandan white and yellow chrysanthemum ka mga lilies. Samtang ginadublian naman ang paghatag sang bright colors. Antes ang cremation, ginabuksan ang lungon. Ang ginabutang ang bulak sa palibot sang bangkay. Tubtob mga tabunan ang bilog nga lawas kag mata lamang ang kitaon. Antes na duhon kag dalon sa cremation area. Ginapadala man ang paborito nga gamit sa napatay. Sunod sa kay Palma, wala sang state funeral para kay Abe, apang sarang nga makakadto sa haya ang mga heads of state o kung matag-as nga opisyales sang iban nga pungsod. Ang tanan nga yara dira nagatalambong nagabutang sang bulak sa lungon no kaya mo ang diri iya Bombo Erlin ang minatay diri puno na ang palibot sang daw halimbawa ang iya nahamtangan isa ka kwarto puno ina iya ka mga bulak ang tanan niya kwarto nga ina no. So ini usually ang mga bulak dira is color white and yellow chrysanthemums kag mga lilies no. Ang kabay sa pagpag ni Bombo correspondent Josel Palma dagikan sa Pungsod, Japan. Sabay naman sa aton sining weather update, alas 3 subong nga aga, uli nga nakita ang low pressure area kung LPA nga nakabase 635 kilometers east sang Infanta, Quezon.
Ang southwest monsoon ang nag-apekto sa nakatungdan nga bahin sa Southern Luzon, ang western kag Central Visayas, Mimaropa, Northern Mindanao kag Zamboanga Peninsula ang maka-eksperyensya sa magal-umo ng kalangitan nga may laptalap na nga pagulan kag pagdagub tugas ng southwest monsoon. Ang Eastern Visayas, Dinagat Islands, Surigao Provinces, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon kag Masbate ang maka-eksperyensya sa magal-umo ng kalangitan nga may pagulan kag pagdagub tugas ng LPA. Ang Metro Manila ang nabilin nga bahin sa bungsod ang maka-eksperyensya sa magal-umo ng kalangitan nga may pagulan kag pagdagub tugas ng southwest monsoon o kon localized thunderstorms. Ang nabatnan nga bahin sa Central kag Southern Luzon ang maka-eksperyensya sa kasarangan tubtob makuso nga paghuyop ng hangin sa nabagatnan nakatungdan tubtob na magatnan. Ang nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan ng paghuyop ng hangin sa nabagatnan nakatungdan tubtob sa nakatungdan. Sabay naman sa aton sining temperatura sa Metro Manila, 26 degrees tubtob 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 21% o kon 21% ang tsansa nga magaulan diri kag ang hangin yara sa Kabaskugon nga 3 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Lawag, 27 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 30% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon niya 8 kilometers per hour with scattered clouds. Sa bahay naman sang Rojas, 25 to 30 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 37% ang chance ng magaulan. Kag ang hangin, yala sa Kabasgon nga 3 kilometers per hour, mostly cloudy. Sa Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 8% ang chance ng pagulan. Ang hangin ng Kabasgon nga 5 kilometers per hour, mostly cloudy. Dili naman sa syudad sang Bacolod City of Smiles, 24 to 30 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 68% ang tsansa nga magaulan diri kag ang hangin yara sa Kabaskugon nga 10 kilometers per hour, cloudy. Ang adlaw ang nagbutlak las 5:32 subong aga kag mga tunod las 6:15 karon sa gabi. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalipas sa takna nga alas 6 saga, mga kabombo. Kaboyad to ang pagdulong nabon sa inyo sa madalalagko. Bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Lunes, petsa 11 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. By the way mga kabombo, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upo naman sa kay Bombo Erlene Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis, may tigulo, inspirasyon. Matapos ang 2 ka tuig nga pandemya, module siya ginpaansira nila, manunudlo hindi ganit nila makilala, apang sang ulihi nakatapos kay nakamarcha. Wala man naton ginapangayo ini nga sitwasyon, nga naghatag kabudlayan sa aton edukasyon, apang paghimakas nila ila ginpadayon, agud lang malabot sa kabuhi ang ila ginahandom. Ginapasalamatan gid naton ang aton mga manunudlo, ila binagid sa mga ginikanan sang dako. Kuha kag dulong sang module sang ila kabataan, maski papaano makakuha sang kinaalam, agud sa mga handom mangin palaagyan. Kabay pa ngayon nga graduasyon, maghatag pagid sa kabataan sang inspirasyon, apisar sang kabudlayan nga ila nahiangkon, ang pag-eskwela ilagid pagatapuson. Ang ini nga pauna-una ang pananawan naging padala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.
Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! 7 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa bagbangalagad sang Bombo Report 2nd edition adlaw sang Lunes petsa 11 sa bulan na sang Hulyo sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Lunes sa kapitong nga bulan sa mga year 2022. Sabong nga aga manginakaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta alas 7 ang atak na sabong nga aga sa dulong nga sa inyo sa nga dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod, kalagipan na sa may probinsya sa nga Negros Occidental. May yara sa nga pawn shop ang ginsulod sa mga kawatan na dira sa may Banwa sa nga Valladolid. I-check nato na kung pila or may yara sa nga cash nga nataban ang ining mga sospetsado sa sining natabo nga robbery dira sa may Banwa sa nga Valladolid. Na nagauso naman isubong ini mga pagpangawat bala. Hindi gani hold up ilabi natin amoning natawag sa mga katigulangan na tiyempo sa nga tiga kiliwi. At the same time, mayara sang 25 anyos nga babayi nakuhaan na sang sobra 500,000 pesos nga balor sang illegal nga druga sa bypass operation na ginapatigayon sang Bacolod Police Station 5. Sa piyak kalinya, Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bombo Erlin, isa ka pawn shop diri sa Banwa or sa Banwa sa Valladolid ang ginsulod sang kawatan o kung mga kawatan mo balik wala nakilalaan ang mga sospetsado o kung isa malani ka sospek no ang tabo ni sa RD pawn shop. Siya lang isa? Hindi pa mababaling kung isa lang o kung pilas lang kabilog. No? Okay. Oo, sa RD pawn shop ni siya sa Rizal Street, Barangay Poblacion, Banwa sang Valladolid, Bombo Erlin. So base sa inspection or investigation sa ating mga kapulisan, upod ang branch manager, ang vault room ng Berlin, na kitaan nga open, kag ang comfort room ceiling. Ginguba, ng Berlin. No? Base dira siya naglabay? Yes, ng Berlin, posible dira siya naglabay. Kag further inspection, found out, isa ka caliber revolver, 38, bala ba Berlin? 38 caliber revolver ang sa vault room ang missing. Kag isa ka cellular phone nga keypad nadula man nga nasulod sa counter drawer. Kag wala man sang nakabutang diri nga balor sang kwarta o kung kwarta ba Berlin nga nataban. Kag ang suspect Bombo Erlin gain entrance by way of destroying sa portion sang roof, no? Breaking sang ceiling sang comfort room, no? Dragon sa comfort room nag-agi man sa pagbuka sang roof, no? Kag natabo ni Ma'am Berlin mga 3 AM to 5 AM sang kaagahon. Wala tao.
Pero na-discover nila pag-sulod na siguro sa mga empleyado. Yes, Bomber Arlene, ka mga 8 a.m. gabukas na ang RD Pawn Shop before 8. Nagauna yun ang security guard kag isa ka empleyado, Bomber Arlene. Ang mga volta bin nila, tikon abo na ya, bumugray sa may kwarta man yan na natago, dira, budlay na ya, bong kagon, bisan pila pa kamuguro. Bisa mga bara, de kabra pang gamiton nila, makreate ginaya sang gaho, dira. Tsaka na, Bomber Arlene, no? Kag makita man mostly sa... may kwan na siya, nang may number ba lang nga code. Oo. Before mo mabuksan. So, kung sala ang combination, hindi mo man gyapon na ma-open na basta-basta. Tsaka gid. Ang room lang ni Bomber Arlene namtangan sang vault, no? Wala nang na-open nila, but the vault, wala gid sila ka-open man. No? Kag mula to nakuha ang isa ka armas sa pangluthang, 38 caliber revolver, kag isa ka cellphone, kag kita man sa entrance sa Bomber Arlene nga secured, pero nangita gid pamaging kawatan, no, nga makasulod. Amo gid. Amo gid ang mga kotoran naton bilang ang dalagko man lawas, pero matamad bala magpabalhas. Pisan mag-akyat bahay, Bomber Arlene. Wow. So, kadamo na sa natabo nga rubber incident, Bomber Arlene. So, isa ni ka makaalarma naman sa itong mga kauturan, especially sa mga pawn shop, man bala, sa mga bangko, mga ligad bangko, man to, ang siyudad sa Kabangkalan, Bomber Arlene. Amo nang iba na gina-make sure gina nila nga pagkahapon deposited na ya sa bangko. Kaya ma-secure abid dara bombo grains mo. Magluwas ka mayroon sang alarm system ang mga bangko, woodlay pag ginayarong kabon ang ilang mga vault. Kita ba na sa mga pelikula balang bank job. Ayawan ka na iya ayawan ka na iya ka guba dara penetrate sa vault nila dito nga dira ang kwarta. Yes, Bomber Arlene, mayo lang gid kay wala sang kantidad, no, nga nataban sa sining pawn shop kay dako gid nga ramalaso, no, especially sa mga naga-duty dira. So, Bomber Arlene, isa ka drug bypass operation ang nangingdalagon sang alas 11:55 ni sang kagabi, mamalingi patigayon, isa ka 25 anyos ang nalakpan, amo si Marian Gumban. Gumban. Yes, babae, Bomber Arlene. Mantas ba? Gani, hindi ka kadako gid sang balor sa illegal nga droga nakuha siya mamaliara ni sa masobra sa tunga sa milyon, no, 510,000 pesos kag ni kabugaton nga 75 ka mga gramo, Bomber Arlene. So makita dira sa aton nga litrato may isa di ka not tied nga transparent plastic sachet, minod nga suspected shabu, kag may 13 tanan ka mga elongated plastic sachets kung laloon ta ang bypass item 14 tanan mamari ka mga elongated plastic sachets, may unod nga suspected shabu. Kag ini siya, Bomber Arlene, no, ang naga-install sa Barangay Granada sa Phase 5. Kag natabo ining drug bypass operation man sa Barangay Granada ang patagagan sa Bacolod City Police Station 5. So buong nakahunong na siya sa kustodiya sa atong mga kapulisan. Abo na siling halahan nyo da kay panayon man nag pagpangdako pa sa aton mga otoridad sa mga nagaduso sang illegal nga droga. Imagine mo na ang mostly bombograins makuha ini mga amuning or badakpan gidya bala sa may bypass operation kalabanan mga lalaki. Bataw subong pati mga babae perte na kaisog, no? Yes, Bomber Arlene, no? Kagkadako pa sa mga balor nga makuha sa ila sa mga babae ni nga involved sa illegal drugs nga nagabaligya na, Bomber Arlene. Kunabi gamay lang ang bag pero dako ang odon. Dako dali nga worth sang shabu. Oo. Siguro mo ning mga technique naman nila, Bomber Arlene, padala sa mga babae, no? Na taga sa dako pala nga mga kabugaton, no, sa illegal nga droga para nga doon hindi naman tingala ng mga pulis sa liga itong mga bata pa rin mga lalaki ilang nga gamit, no? Oo. Kagamay na gid sang sachet, no, Bombo Grace. Yes. Siguro taga 200-300 manigyapon bili niya ni. Sa Adira. patrol ko bala medyo dako-dako pa nagawa dirang sachet. Oo. Subong yaw, hi do. Gabay pa gani sa kamalingking ta. Kasabay man sa kapigadohon, Robert. Pero amo na siling nga bala nga because ang inflation maintain nilang presyo, buhinan lang ang size. Oo. Pati droga dalasa.
Tining dako nga ni nga bolto, iripak ni nila bang mogri, supot-supot ang bilis yun eh. Yes, tama eh. Naaptan na ganito? Ang ibang garipak pa na. Oo, ginaripak pa ni nila. Yes. Sige, Mamo Grace, thank you, Ged. Yes, Ma'am Marlene. Ini si Ma'am Grace, din ba itong nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kaya Bombo. Grace Lynn Nalabaton na 2 minutos na nabilin antes ang alas 7 sa aga. Standby ka mo dugay-dugay magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Bombo Radyo Bacolod. Nakahibala ka mo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang Kaon ini sa Magandang umaga Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, Hulyo 11, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, big time oil price rollback na papalo sa 6 pesos, asahan po yan bukas. Ang Marcos administration bukas na gawing optional ang pagsusuot ng face mask kung tiyak ng ligtas ang bansa sa COVID-19. Grupo naman po ng panadero humirit sa pamahalaan na dagdagan ng 4 hanggang 8 piso ang presyo ng kada piraso ng pandesal. Samantala, condolence book para kay dating Japanese Prime Minister Abe bubuksan ngayong araw ayon yan sa Japanese Embassy. Si Paulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nakitaan ng magandang development sa kalusugan matapos magpositibo sa COVID-19 pero ang quarantine na 7 araw tiniyak na tatapusin. Sa ating international news, ang Sri Lankan protesters nagbantang hindi aalis sa tirahan ng presidente at prime minister hanggang sa magbitiw ang mga ito sa pwesto. Sa atin pong sports balita, Pinoy boxer na si Mark Magsayo nangako nga magbabalik ng mas malakas matapos bigyong maidepensa ang world title at nalasap ang unang pagkatalo. At sa atin pong tennis update, si Novak Djokovic pinataob ang Australian tennis player na si Kyrgios at nasungkit ang ikapitong Wimbledon title. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Magandang balita po ang sasalubong bukas sa ating mga motorista. Malakihang oil price rollback kasi ang ipatutupad ng mga oil companies. Ayon sa mga energy sources, papalo sa 5 pesos 80 centavos hanggang 6 pesos at 30 centavos ang bawas sa kada litro ng diesel, habang ang gasolina ay mayroon ding rollback na aabot sa 5 pesos at 30 centavos hanggang 5 pesos at 80 centavos po yan
Malaki rin itong tapyas sa kada litro ng kerosina na 5 pesos at 80 centavos hanggang 6 pesos at 30 centavos kada litro. Inaanunsyo itong mga oil price ng mga oil price companies ang oil price adjustment sa araw ng Lunes at agad naman itong ipinatutupad sa araw ng Martes. Bukas ang Administrasyong Marcos Jr. sa posibilidad na gawing optional na lamang ang pagsusuot ng face mask sa Pilipinas. Ngunit nilinaw ni President Bongbong Marcos na ito ay kapag dumating ng panahon na tiyak ng ligtas itong gawin tulad ng kanyang pangakong hindi na magpapatupad ng mahigpit at malawakang lockdown sa bansa. Ayon sa Pangulo, para makamit ito ay kinakailangan nating muling simulan ang rollout ng mga bakuna kontra COVID-19. Paliwanag niya ang matagumpay na bakunahan daw kasi ng booster shot ang susi upang tuloy-tuloy na ang muling pagbubukas ng mga negosyo sa bansa na hudyat naman ang muling pagbangon ng ating ekonomiya mula sa kalugmukang idinulot ng COVID-19. Ipinahayag ito ng Pangulo sa kanyang virtual message sa mga alkalde at gobernador habang naka-isolate matapos na magpositibo sa nasabing sakit. Samantala, bukod dito ay binigyang din ng Presidente ang kahalagahan ng pagpapaigting ng bakunahan ng booster shot sa mga bata ngayong pinaplano na rin ng kanyang administrasyon ang pagpapatupad ng full implementation ng resumption ng face-to-face classes sa susunod na pasukan. Samantala, pinasinungalingan po ngayon ng Department of Interior and Local Government si Secretary Benhur Abalos itong mga lumabas na balitang si Deputy Chief for Administration si Lieutenant General Rodel Sermonia na itong inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na susunod na PNP Chief. Ayon kay Abalos, wala pa raw napili si Marcos at nagpapatuloy pa rin itong selection process para sa unang PNP Chief itong manunungkulan sa ilalim ng kanyang administrasyon. Kapag pag-uusapan naman itong rule of succession, ang iba pang contender po maliban kay Sermonia ay ang number 2 sa PNP Command na si Lieutenant General Vicente Danao Jr. na Deputy Chief for Operations. Naging officer in charge si Danao sa mahigit 225,000 na mga pulis noong nagretiro po si General Leonardo Carlos noong Mayo 6 po yan. Kapag napili si Sermonia naman na miyembro ng Philippine Military Academy Class of 1989 ay magtatapos ang kanyang termino sa 2024 kapag naabot na itong mandatory retirement age na 56 habang si Danao na mula sa Class of 1991 ay may isang taon pa na serbisyo kung siya ang napili dahil magre-retiro ito sa August 2023. Ilan pa sa mga matutunog na pangalan sa PNP top post ay si Lieutenant General Rodolfo Azurin Jr., itong Area Police Command Northern Luzon Chief, Major General Valeriano De Leon, ang Director for Operations, Major General Felipe Natividad, ang National Capital Regional Police Office Chief, at Brigadier General Benjamin Acorda Jr., ang Director ng Police Regional Office Northern Mindanao. Si Azurin at De Leon po ay parehong miyembro ng PMA Class of 1989 at may isang taon pa sa serbisyo. Si Natividad naman ay miyembro ng Class of 1990 habang si Acorda ay nagtapos sa PMA noong 1991. Kapayapaan ang panawagan ngayon ni Santo Papa Francisco para sa bansang Sri Lanka sa gitna ng mga pagpuprotesta ng mga tao doon dahil sa galit ng dahil naman sa lumalalang krisis sa ekonomiya na tumagal ng maraming buwan ng dahil sa umano'y katiwalian ng angkan ng Rajapaksa na namumuno sa nasabing bansa. Sa kanyang weekly Angelus prayer ay sinabi ng Santo Papa ang kanyang pakikisa sa pasakit ng mga mamamayan ng nasabing bansa na patuloy na nagdurusa dahil sa mga epekto ng instability ng pamahalaan at ekonomiya doon. Kasama ang iba pang mga obispo ay muling nanawagan para sa kapayapaan kasabay ng kanyang pakiusap sa mga kinaukulan na huwag nang baliwalain pang sigaw at pangangailangan ng mga kapuspalad nilang mamamayan. Narito ating pakinggan ang payag ni Santo Papa Francisco. Cari fratelli e sorelle. Dear brothers and sisters,
Me unisco al dolore del popolo dello Sri Lanka. I unite myself to the suffering of the people in Sri Lanka who continue to suffer the effects of the instability. I renew my appeal to peace to those who are in authority, not to ignore the cry of the poor and the necessities of the people. Samantala sa July 30, nakatakdang bumaba sa pwesto bilang Pangulo ng Sri Lanka si President Gotabaya Rajapaksa. Ayon pa yan sa ulat ni Parliamentary Speaker Mahinda Abiwardana matapos ang panawagan ng kanyang nasasakupan na magbitiw na ito sa kanyang panunungkulan. Samantala, kung may good news kanina, mayroon naman pong bad news dahil yung grupo po ng mga panadero humihirit po sa pamahalaan, dagdagan daw ng 4 hanggang 8 piso itong presyo ng kada piraso po ng pandesal. At may report si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Gerald, Bombo Jane, humihirit ngayon ng isang grupo ng community bakers na dagdagan pa ng 4 na piso ang presyo ng regular pandesal, habang 8 piso naman sa jumbo pandesal. Sa gitna ito ng kanilang pangamba ng unti-unting paglaho ng industriya ng tinapay sa bansa nang dahil pa rin sa mataas na presyo ng mga sangkap sa paggawa nito. Sa pagtataya ng Asosasyon ng Panaderong Pilipino, sa ngayon kasi ay nasa 20 hanggang 25% na ang bilang ng mga panaderyang napipilitang magsara nang dahil sa pagkalugi at mataas na presyo ng bilihin. Paglilinaw ni Director Jam Maulion mula sa naturang asosasyon, sapat ang supply ng harina at iba pang sangkap ng tinapay sa bansa. Ngunit nang dahil sa matamlay na palitan ng piso kontra dolyar, ay apektado rin anya ang kanilang operated cost, dahilan kung bakit nahihirapang makaraos ngayon ang mga panaderya kahit na marami ang supply ng kanilang raw materials. Sapat naman po ang supply ng harina, kaya lang po sa ngayon po kasi talaga, alam naman po natin yung nangyayari na yung pagtaas po ng dolyar sa piso po, di ba po? So, sobrang affected po yung OPEC namin, yung operation cost po namin. Kaya po kahit po marami pong supply ng harina, hirap po ang mga community bakery. Lalo na sa pagbili nito, sa pagmahal ng harina, ng asukal. Syempre po, ang LPG, alam naman po natin na yan ang main ingredients po namin sa paggawa ng tinapay. Kumbaga sobrang affected po kami. Dagdag naman ni Director Princess Lunar, isa rin sa kanilang suliranin ay ang kakulangan sa bilang ng mga panadero sa bansa. Dahil kasi anya sa mababang bentahan ng tinapay at mataas na presyo naman ng ingredients nito, ay nahihirapan ang mga may-ari ng bakery na magpasweldo sa kanilang mga tauhan na minsan ay umaabot pa nga sa puntong kinakailangan nilang magbawas ng tao para lamang makatipid. Ang presyo ho sana natin is kahit man lang ho yung mga ito ng mga 8 pesos hanggang 10 piso. Dahil ho pare-pareho tayo naaapektuhan itong mga nangyayaring pagtaas ho ng mga bilihin. 4 pesos lang ho ang hinihiling ho naming mga community bakery. Okay. 4 pesos. Kahit po na lang makabalanse na lang ho kami, nakakalungkot man po, pero ngayon pong kailangan ho namin magbawas ng mga tao dahil doon ho namin kailangan humatak eh. Dahil hindi ho kami makapagtaas ng presyo ng bilihin. Dahil ho pag kami ho ang nagtaas, paniguradong hindi ho kami mabibilhan. At ang kapalit nito ay lalo ho namin pagbagsak, lalo ho namin pagkalugi. Samantala, kaugnay nito ay nanawagan din ang grupo sa Department of Trade and Industry o DTI na tulungan silang magpaliwanag sa mga mamimili kung bakit kinakailangang dagdagan ang presyo ng pandesal. Habang pag-unawa naman ang hiling nila sa ating mga kababayan. At para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, nagpahayag din po ng labis na kalungkutan si Pope Francis kasunod ng pagkamatay ni dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe na na-assassinate noong Biyernes. Sinabi ng Vatican Secretary of State na si Cardinal Pietro Parolin na nagpadala na raw si Pope Francis ng telegrama kay Apostolic Nuncio Leo Bocardi ng Japan. Sa kanyang mensahe, nagpaabot din ang Santo Papa ng
pakikiramay sa pamilya at mga kaibigan ni Abe, magi ang lahat ng mamamayan doon po sa Japan. Kung maalala, binaril si Abe na naging longest serving Prime Minister ng Japan habang nagtatalumpati ito sa isang campaign event. Bubuksan naman ngayong araw ng Japanese Embassy dito sa bansa ang condolence book para kay dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Sisimulan ito ngayong araw hanggang bukas. Inanunsyo naman ng embassy na ang signing ng condolence book ay magbubukas dakong alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng katanghalian, habang sa hapon ay magsisimula naman dakong alas 2 hanggang alas 4:30 ng hapon sa Pasay City. Ang entrance ng aktibidad ay sa Japan Information and Culture Center. Sa mga gusto raw bumisita dito ay magdala lamang ng government-issued ID. Kailangan din naman magsuot pa rin ng face mask at sumunod sa minimum health protocols. Kung maalala, si Abe na longest serving Prime Minister ay binaril habang nagsasagawa ng campaign speech noong Biyernes. Namatay ito sa edad na 67 years old. Samantala, sa iba pang mga balita dito naman sa Pilipinas, labis pong ikinatuwa ng Commission on Elections o COMELEC matapos malagpasan itong kanilang target na magparehistro para sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan o SK elections sa buwan ng Disyembre. Ayon po kay COMELEC spokesperson John Rex Laudianco, sa ngayon ay halos 490,000 na itong application na para sa registration ng regular at SK voters na natanggap ng komisyon. Ang target po nila nasa 300 hanggang 400,000 lamang. Ito ay simula ng muling magbukas ang registration noong Hulyo 4. Sinabi ni Laudianco na sa ngayon ay nasa 487,628 na applications itong kanilang natanggap, base na rin sa nationwide consolidated daily report released na inilabas po ito ng Divina Blas Perez ng itong Election and Barangay Department o ICAD. Kabilang na rito ang 302,040 na nagpa-register na may edad 15 hanggang 17 years old, 157,925 naman sa edad na 18 hanggang 30 anyos at 27,663 naman para sa 31 years old pataas. Na kapagtala rin na ngayon itong ICAD ng 88,471 na applicants para naman sa transfer mula sa ibang cities, municipalities at 21,270 applications para sa transfer mula sa parehong city at municipality. Ang mga aplikasyon para sa transfer with reactivation ay umabot na rin sa 3,986. Itong application for transfer with reactivation and correction of entries ay nasa 1,323 at applications for transfer with correction of entries ay nasa 4,712. Kabuuang 27,883 naman itong nag-apply para sa reactivation, 6,303 para sa reactivation with correction of entries, 18,577 naman para sa change of names, corrections of entries, 58 para sa inclusion sa Book of Voters, 11 para sa reinstated or reinstatement sa list of voters at 1,697 naman para sa transfer mula sa overseas voting patungong lokal. Muli namang hinimok ng COMELEC ang lahat ng mga gustong magparehistro na huwag namang hintayin ang huling araw ng registration na magtatapos sa July 23. Tumatanggap pa rin daw ang Office of Election Officers nationwide ng aplikasyon mula Lunes hanggang Sabado, kabilang na ang mga holidays mula alas 8 po ng umaga yan hanggang alas 5 ng hapon. Ang election activity para sa barangay at itong sangguniang kabataan ay itinakda nga sa Disyembre 5. Samantala, kumustahin natin ngayon itong kalagayan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. matapos ng dapuan ng COVID-19 at ano kaya itong mangyayari sa kanyang quarantine period. At nasa linya si Bombo Dennis Samito.
Tiniyak ngayon ng Palasyo Malacanang na tatapusin pa rin ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos yung kanyang quarantine period. Batay kasi sa rekomendasyon ng Health Department ay dapat mabuo yung 7 araw na pananatili sa isolation ng Pangulong Marcos dahil ito ay bahagi ng kinakailangan gawin upang huwag siyang makahawa sa iba pa kung sakasakali man. Bagamat yung mga close contact ng Pangulong Marcos sa nakalipas na araw bago pa man ang paglabas ng resulta ng antigen test ay nagnegatibo naman, Bombo Gerald, Bombo Jane, ay kinakailangan pa rin na i-observe yung proper protocol kasama na yung pananatili niya at walang contact sa sino mang individual na walang protective gear kagaya na lamang nung suit na ginagamit doon naman ng mga doktor at nurse na tumitingin sa kanya. Nagkaroon nga ng pagkakataon para masuri siya ng kanyang doktor at nakitaan ng mga positibong development. Unti-unti ay bumaba yung kanyang lagnat at wala na rin na iba pang mga sintomas na ipinapakita ang Pangulo sa nakalipas na araw. Nitong weekend ay nakapagpahinga naman ang Pangulong Bongbong Marcos at inaasahan na bubuti pa ang kanyang kalagayan sa mga darating na araw. Ganun man ay mananatili pa rin siya sa isolation area at maging yung kanyang pamilya ay hindi muna niya pansamantala makakasama dahil ito ay recommended nga ng Health Department. Pero meron naman silang constant communication, kagaya na lamang ng video calls at iba pa para kahit papaano mapawi raw yung pangungulila ng Pangulong Bongbong Marcos sapagkat bibihira na pagkakataong magkakahiwalay sila na miyembro ng pamilya, kinakailangan pa rin ng constant communication doon sa kanyang mga anak at syempre sa kanyang may bahay si First Lady Lisa. At kaugnay niyan, yung mga trabaho sa Palasyo Malacanang ay patuloy naman at tinitiyak ng mga opisyal na kanyang pinagkatiwalaan si Executive Secretary Vic Rodriguez na magagampanan nito at walang mapapabayaan doon sa mga tungkulin at yung mga ahensya na kanyang itinuka ay kumikilos naman kahit nung unang araw na na-detect ang COVID-19 kay Pangulong Bongbong Marcos. At kaugnay nga ng kondisyon ng Pangulo, narito pandagdag na mga pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Those who have been in close contact with him are currently being informed by the presidential management staff to observe their symptoms as per the protocol. So the people who are closest to him, so we're referring to those who are with him and the ones who are constantly he is in contact with. But the others he has been in contact with, including those who have taken their oath, is okay. Yan, Bombo Gerald. So, mainam, ang obserbasyon ay maayos naman. Yung kasing mga naging close contact ng Pangulo ay kinailangan din sumailalim sa antigen test at lumalabas na negatibo naman ang karamihan sa kanila at yung iba ay nag-observe pa rin ng isolation, Bombo Gerald. Si Vice President Sara Duterte ay balik na sa trabaho kahit last week nung nagpositibo si Pangulong Bongbong Marcos, siya naman ay sa ilalim din sa antigen test, negative naman ang resulta para kay Vice President Sara Duterte Carpio. Lalo't siya yung second dito sa pinakamataas na opisyal ng ating bansa. Kinakailangan tuloy-tuloy pa rin ang trabaho at aksyon ngayong panahon na ganito pa rin yung sitwasyon natin. May mga kaso pa rin ng COVID-19 at tinitignan nga yung mga adjustment dito. Pero syempre, ang Pangulo nga mismo ay tinatamaan ay how much more yung mga karaniwang individual. Kaya iba yung pag-iingat pa rin. At ang kampanya nila para dito sa booster shots ay tuloy-tuloy para matiyak na mas mababa yung tsansa ng hawaan at pagkakaroon ng severe cases ng COVID-19 doon sa mga kababayan natin, lalo na yung mga estudyante na kinakailangan ng magbalik eskwela dito sa papasok na buwan ng Agosto. Yung iba naman ay later pa, may mga adjustment para doon sa face-to-face classes. Yan naman ang pinaghahandaan ng Department of Education. Ganon din ng iba pang mga ahensya, lalo na yung sa pribado, Bombo Gerald, sapagkat
Iba yung pag-asikaso sa pribadong mga paaralan, yan din ay pinatututukan ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Bahagi nga ng kanyang mga saloobin nitong nakalipas na araw nang siya ay humarap sa press conference, ay sinabi niya na ito talaga yung focal point ng kanyang nais na mangyari, makabalik na sa normal, hindi lamang yung negosyo, kundi pati na yung mga estudyante ay makapanumbalik na sa regular na pasok sa mga paaralan, siyempre via face-to-face classes, Bombo Gerald. At ito naman mga kabombo, ay paalala natin para sa kalusugan ng mga kababayan natin, ng mga kids, Bombo Gerald. Pagdating kasi sa vitamins ng mga kids, alam nyo ba na may cherry per syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis di papayag sa pwede na. Kaya naman, ang Cherryfer ay gumawa ng Cherryfer Syrup Fortified with Zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherryfer na para talaga sa mga kids. Ang Cherryfer Syrup Fortified with Zinc ay lemon-flavored syrup. Ito ay may CGF, may lysine, may taurine at merong zinc. Goodbye sa pwede na dahil ika nga nila. Pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms knows best. Mahalagang paalala, ang Cherryfer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald. Wala ba namang sagasa dito sa schedule ni Pangulong Marcos, lalong-lalo na yung mga dadaluhan niyang mga event? Wala bang naka-schedule ngayong linggo, yung personal niyang pupuntahan, Bombo Dennis? Well, maraming nasagasang schedule, Bombo Gerald. Pero syempre, importante na matiyak muna yung kalusugan. Dahil kahit yung mga bibisitahin niyang lugar, hindi rin naman nila gugustuhin na sila ay magkaroon ng close contact sa isang positibo sa COVID-19. Kaya ang kailangan ay observe pa rin yung health protocol. Kasama na yung pag-isolate ng Pangulo at pananatili dito sa loob ng 7 araw, batay nga doon sa rekomendasyon ng mga eksperto, Bombo Gerald. So inasahang next week na makikita ang itong si Pangulong Marcos ng publiko, maliban na lamang kung mag-positibo pa rin siya sa COVID-19, Bombo Dennis. Well, makikita pa rin naman siya ng publiko via virtual nga lang. Malaking pagkakaiba, pero syempre, tsaga-tsaga muna, sabi nga ni Secretary Trixie Cruz Angeles dito sa sitwasyon ng Pangulo. Gustong-gusto ng Pangulo na lumabas at gawin yung kanyang mga trabaho. Yun nga lang, hindi po pwede dahil parte ng health protocol, kagaya din ng ipinapatupad sa mga karaniwang mamamayan, lalo na doon sa mga nagpupositibo, kaya naman na-expose, ay kinakailangan ma-isolate muna sila, manatili sa isang particular na lugar nang walang close contact doon sa sino mang individual, kahit yan ay kamag-anak pa, kung walang proper gear o suit na ginagamit. Kasi pagka walang PPE na suot at yung mask, lahat ng kinakailangan, delikado rin, Bombo Gerald, na magkaroon pa rin ng hawaan kahit yan ay nurse o doktor, ganun pa rin ang ginagawa. Kahit ito'y magtatatlong taon na yung pandemya na ito, Bombo Gerald, ganun pa din ang kinakailangan i-observe ng mga patakaran at mga protocol, ay kahit presidente, ganun pa rin. Sumusunod pa rin naman. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update! Samantala, paiigtingin pa po ng low pressure area o itong LPA ang mga pag-ulan sa Southern Luzon at Visayas ngayong araw. Huling nabataan po itong LPA sa layong 635 kilometers sa silangan ng Infanta sa Quezon. Kabilang sa apektado ng namumuong sama ng panahon ang Eastern Visayas, ang Dinagat Islands, Surigao Provinces, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate. Sa ngayon, mababa pa itong tsansa nitong maging ganap na bagyo. Samantala, Southwest Monsoon naman o hanging habagat ang magatid ng ulan sa Western at Central Visayas, Mimaropa, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula at dito sa Metro Manila.
Samantala naman, kasalukuyan nang naka-isolate si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla matapos tamaan ng COVID-19. Ayon pa sa kalihim, siya raw ay nagpositibo rin sa nasabing virus nang sumailalim ito sa testing noong July 7. Anya, sa ngayon ay tanging mild symptoms lamang ng COVID-19 ang kanyang nararamdaman. Magugunitang una rito ay inanunsyo rin ng Malacanang na nagpositibo sa parehong sakit sa ikalawang pagkakataon si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. matapos itong sumailalim sa antigen test noong July 8. Ngunit tiniyak naman ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na mild symptoms lang din ang nararamdaman ng presidente at bumubuti na rin anya ang kondisyon nito. Nakahanda naman o naghahanda na ngayon ang Office of the Vice President sa paglipat nito sa panibagong headquarters sa lungsod ng Mandaluyong. Sa isang pahayag ay mismong si Reynold Munsayak, tagapagsalita ni Vice President Sara Duterte Carpio, ang nagkumpirma nito. Ang bagong opisina na kanilang lilipatan ay kayang i-accommodate ang lahat ng co-term, casual at permanenteng mga empleyado ng Office of the Vice President na mas accessible din sa publiko dahil malapit ito sa mga pangunahing kalsada at mass transportation. Ito anya ay magpapahusay pa sa efficiency at economy na magre-resulta naman ng mas mabilis na proseso sa OVP lalo na't nasa loob lamang ng isang lugar ang mga empleyado nito. Bukod dito ay ibinahagi rin ni Munsayak na magkakaroon din ng opisina para sa Department of Education ang Vice Presidente sa Pasig City. Malapit yan sa Mandaluyong kung nasaan ang kanilang bagong OVP headquarters. Samantala, nagpasalamat naman ang tagapagsalita ni Vice President Duterte kay Mayor Joy Belmonte at sa lokal na pamahalaan ng lungsod sa Quezon sa pagpapagamit ng Quezon City Reception House na nagsilbing OVP headquarters naman noon sa ilalim ni former Vice President Leni Robredo. Inikayat po ng Alliance of Concerned Teachers ritong ACT ang Department of Education na tiyaking magiging ligtas ang ipatutupad na face-to-face klase sa bansa sa susunod na pasukan. Ito matapos na ipahayag ni ni Pangulong Ferdinand Marcos ang planong full resumption ng in-person classes sa bansa sa gitna pa rin ng pandemya. Sa isang statement, sinabi po ni ACT Representative Franz Castro dapat siguraduhin ng pamahalaan na mayroong sapat na resources sa mga paaralan para sa ligtas na muling pagbabalik ng eskwela. Ito ay upang matiyak na patuloy pa rin nasusunod sa loob at labas ng mga silid-aralan ang mga pinatutupad na health precautions upang maiwasan po itong posibleng pagkalat ng COVID-19. Para makabitan niya, ito ay kinakailangan pa ng bansa ng dagdag na mga guro upang masigurong magkaroon lamang ng maximum na 35 na mga estudyante sa kada silid-aralan. Dahilan kung bakit maghahain sila ng resolusyon para sa supplemental budget para sa maintenance at iba pang operating expenses ng mga eskwelahan sa Pilipinas. Samantala, bukod dito ay nanawagan din si Castro para naman sa employment ng mga dagdag na nurses, utility personnel at gayon din itong pagbibigay ng health protection at itong mga benepisyo po para sa mga guro at itong mga non-teaching staffs. Kaugnay niyan sa mga sandaling ito, makakasama natin itong the Passenger Forum Convener na si Primo Morillo. Magandang umaga po sa inyo. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Good morning, Gerard. Maraming salamat at pinaunlakan niyo ako. Opo, kaugnay pa rin dito sa plano ng ating pamahalaan na ang 100% na in-person or itong face-to-face classes sa buwan ng Setyembre ng ating pamahalaan sa mga paaralan. Yung sektor po ng transportasyon, gaano na po kahanda ngayon dahil malaki po yung papel ng transport sector dito sa mga estudyante? Alam mo, unahin natin, Gerard, naiintindihan talaga natin yung maraming sektor na nanawagan na magbalik eskwela na kasi nakaka-stress naman rin yung purong online. Pero ang sinasabi lang natin, hindi naman tayo against dyan, sinasabi lang natin dapat maging handa tayo dyan dahil sa ngayon nga wala pang estudyante, wala pang mga guro na maraming sumasakay sa mga public utility vehicles, pero grabe na yung demand, no? Masyadong mataas yung demand para sa ating public transport pero mababa yung supply.
even before the pandemic, no, nararanasan natin to, pinalala lalo ng pandemic, lalo na nung bumalik na yung ilang mga trabahador sa kanilang mga trabaho. Ang sinasabi natin, sana naman hindi natin isabak yung ating, lalo na yung ating mga estudyante sa pakikipagsapalaran para lang makasakay, no? Lalo na sa kalye ngayon, balyahan ang nangyayari. Opo, ano po ang nakikita niyong problema? Bakit kakaunti pa rin yung mga pumapasada ngayon dahil ramdam po tuwing rush hour ngayon na siksikan talaga pero hindi pa po 100% itong face-to-face classes? Gerard, ang isang dahilan kaya hindi pumapasada yung ating jeepney drivers, no, ay dahil doon sa mataas na presyo ng gasolina o diesel, no, ng crudo. Na meron nga sa kanila na pumapasada pero yung iba lugi, no? Kaya naiintindihan natin yan, pero kung magtutuloy-tuloy yung trend, pwedeng masolusyonan na yan sa pagbaba, and kung sakasakali man, ayusin, i-rationalize yung subsidy na natatanggap ng ating mga chopper at operator. Pero even before na magkaroon tayo ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng langis, problema na talaga yung supply ng PUVs sa kalye, no? Kaya ang sinasabi natin, dapat mas payagan ang mas maraming mga jeepneys, traditional man o modern. Yung sa traditional, ang pagtingin kasi natin, minadali yung jeepney modernization program. Maraming mga traditional jeeps yung hindi pa rin nakakabalik, no? Hindi sila pinapayagan na pumasada. Yung mga modern jeeps naman, nabalitaan natin, meron tayong mga nakausap na ilang operator na pumayag na sila na mag-transition from traditional, payag na sila maging modern, pero hindi napoproseso yung kanilang mga papel. Meron silang inaantay ng mga dokumento mula sa LTFRB, at hindi ito lumalabas, no? Panawagan din natin, lumabas na yung route rationalization plan na kailangan itong mga magta-transition. Kasama din sa gusto natin ay yung pagmukahin na paglalabas ng guidelines para sa carpooling, no, at company shuttles. Kasi kapag pinayagan natin ng gusto ang carpooling, sa ngayon kasi tinuturing yan na kolorum, pati yung mga company shuttles, ay malaki rin yung maitutulong nito para dun sa mga manggagawa na able naman yung kanilang kumpanya, no? At yun sa mga tao na meron naman silang mga kaibigan na pwedeng makasakay. Pwede rin yung pagmamaximize ng Ilog Pasig, no, para sa ating transportation. Kasama yan, libre naman ang sakay dyan sa ngayon, pero hindi masyado na ma-maximize, hindi na po promote ng gusto. Ang tingin nga natin, dapat lalo pang ayusin yan, magkaroon ng maayos na waiting areas, dagdagan ng mga water buses. Isa din yung sinasabi natin na pagtanggal o pag-raise ng cap para sa TNBS na nakakabawas din kahit paano sa stress ng public transport dahil yung mga able, yung mga kaya naman ay gumagamit nito, no, yung mga TNBS. Pero may cap yan, hindi makapagdagdag masyado ng unit. Ano ngayon yung hakbang ng inyong grupo dito sa problema pa rin, dito sa transportasyon? Sa ngayon, patuloy yung ating papaabot, no, sa bagong DOTR Secretary na si Jaime Bautista sa ating mga panukala. At sa katunayan, natutuwa kami na meron siyang mga inspection na ginagawa. At nung nakita namin na pumunta siya sa MRT, ang sabi namin, sana pumunta rin po kayo sa panahon ng rush hour at sana ay pumunta kayo hindi lang sa MRT, kundi maging doon sa iba pang moda ng transportasyon katulad ng EDSA Carousel. Mahalaga sa amin yung ginagawa ni DOTR Secretary Bautista. Gusto niya makita ano yung sitwasyon ng mga commuter. Pero syempre ang mas mahalaga, anong magagawa matapos malaman yung tunay na sitwasyon. Apo, ang aking partner si Bombo Jane, may katanungan din na Bombo Jane, go ahead. Sa tingin ninyo po, Sir Primo Murillo, ilang buwan kaya bago maayos itong problema sa transportasyon dahil sa Setyembre na ang target nilang full implementation ng face-to-face classes? Oo, pagbubukas daw yung pagbabalik eskwela by September dahil ang gusto ni Vice President and Deputy Secretary Sara Duterte ay 100% ng FTF classes by November, no? Kaya ang sinasabi namin, dapat gawan natin ng paraan, 2 buwan, no? Within 2 months, magkaroon ng solusyon itong crisis natin ngayon o kahit man lang
mga paraan paano mapapagaan yung sitwasyon ng mga mananakay. Alright. So, kumusta naman ang koordinasyon ninyo sa mga transport groups, mga drivers para matugunan ang kailang mga problema at para makapasada na, lalo na ngayong papalapit na ang klase? Ang sinasabi pa rin ng mga operator ng jeep at bus ay yung mataas na presyo ng diesel. Yan pa rin yung isang pinakamatinding pasakit sa kanila ngayon. Pero sinasabi rin nila na meron pa rin mga unit na hindi napapalabas. Gusto namin payagan na yung pinakamaraming mga unit na pwedeng pumasada. Kitang-kita naman dami-daming kailangan sumakay. Kulang ang sasakyan. Ano po ang nakikita niyong senaryo ngayon kapag sa Setyembre ay kulang pa rin itong mga PUVs na bumabiyahe kasabay ng siguradong pagbuhos na po ng mga estudyante? Kung hindi natin masusolusyonan yan bago mag-September, bago magbukas ang klase, i-expose natin yung mga estudyante natin sa kung ano yung nararanasan o mas malala dahil mas malaki, mas malaking populasyon yung mga kailangan ng sasakyan doon sa pakikipagbalyahan, mahabang pila, matagal na waiting time bago makasakay. Opo, go ahead po. Gusto sana namin, bago mag-September, magawan ito ng paraan. Okay, so mensahe o panawagan nyo na lamang po siguro sa pamanan, lalo na kay DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte Carpio. Ang panawagan namin ay bago natin simulan yon, siguraduhin natin na magamit ang natitirang 2 buwan para maihanda yung ating transport system. Nakikita natin na may transport crisis, pero kung ano man yung mga katulong para hindi natin isabak yung mga estudyante at guro sa mas matinding problema at mas lalong lumaki yung problema natin sa transportation, ay isigurado na magkakaroon tayo ng maayos na plan bago ang pagbubukas ng klase. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio, the Passenger Forum Convener, Primo Morillo. Magandang umaga at maraming salamat, Gerald. Maraming salamat sa po. Samantala, ipiniliwanag gayon ng Court of Appeals sa naging dahilan kung bakit ibinasura ang petisyon ni dating Autonomous Region in Muslim Mindanao Governor Zaldi Ampatuan na convicted po yan sa Maguindanao Massacre na mailipat ng piitan. Inihirit kasi nitong mailipat ng piitan mula sa New Bilibid Prison patungo sa isang medical facility para maprotektahan daw ito laban sa COVID-19. Pero ayon po sa CA, ang hirit ni Ampatuan ay hindi pinagbigyan dahil sa kakulangan ng merito. Sa siyam na pahinang desisyon, binigyang diin ng CA Special Division 5 na ang National Capital Region ay nasa ilalim na po ng Alert Level 1 na pinakamababa sa alert level system at ang NBP na matatagpuan sa Muntinlupa City ay nasa Metro Manila. Nakasaad din sa kanilang desisyon na nasa 27,000 sa 50,000 na persons deprived of liberty ay fully vaccinated na laban pa rin sa COVID-19. Nagsimula na rin na tumanggap ng booster shots sa mga ito. Ang desisyon ng CA ay kasunod na rin ng itong petition for certiorari ni Ampatuan na kumukwestiyon sa July 2020 order ni Regional Trial Court Quezon City Branch 221 Presiding Judge Jocelyn Solis Reyes na nagbabasura sa urgent motion ni Ampatuan na mailipat mula sa NBP dahil sa pandemic. Ayon sa CA, hindi raw humingi ng reconsideration si Ampatuan kundi inakusahan ito ang public respondent na nakagawa ng grave abuse of discretion sa pagbasura sa kanyang kahilingang mailipat sa isang ospital sa kabila umano ng clear and present danger sa patuloy nitong pananatili sa NBP. Kasaad naman sa desisyong pirmado ni Associate Justice Angeline Mary Kimpo Saling na hindi raw naipaliwanag sa petisyon kung paano may apply ang clear and present danger rule sa petitioner kung ang issue na tinutukoy ay tungkol sa freedom of expression o relihiyon. Una na ring sinabi ni Solis Reyes na nakapasok ang COVID-19 sa NBP pero meron namang infirmary ang facility na magbibigay kay Ampatuan ng medical treatment. Dagdag niya, nag-ugat umano ang misyon ni Ampatuan dahil sa
pagkakaroon nito ng acute infarct o stroke sa 3 magkakaibang okasyon sa loob ng 2 buwan bago ito mailipat sa NBP at ang pagkakaroon nito ng hypertension, diabetes mellitus at chronic atrial fibrillation. Si Ampatuan ay sangkot sa tinaguriang Maguindanao Massacre noong November 23, 2009. Naganap ang insidente ng maghain para sa kandidatura sa Maguindanao gubernatorial race si Esmael Mangudadato. Sa naturang massacre, 58 na katao ang namatay habang 32 miyembro ng media din ang namatay. Hinatulang guilty si Ampatuan ng multiple murders noong December 19, 2019. Kabilang dito sina Dato Unsay Mayor Randall Ampatuan Jr., Anwar Ampatuan Sr., Anwar EP Ampatuan Jr. at Anwar Zahid Ulo Ampatuan at ilang police officers. Si outgoing Speaker of the House, Representative Lord Alan Velasco ay mayroon daw siyang ibinida sa kanilang accomplishment sa 18th Congress. At may report si Bombo Annalise Soberano. Sa pagtatapos ng 18th Congress, ibinida ni outgoing Speaker of the House, Lord Alan Velasco, ang mga naging accomplishments ng 18th Congress sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Lubos na nagpasalamat si Velasco sa lahat ng kanyang mga kasamahang mambabatas at maging ang mga empleyado ng House of Representatives sa kanilang tulong at suporta sa kanya bilang Speaker of the House. Sinabi ni Velasco ang mga ito ay kanyang mga partners upang matiyak na ginagampanan ng Kongreso ang kanilang sacred duty ang pagbuo ng mga batas na maging beneficial sa bansa at maging sa sambayanang Filipino. Una nang pinuri ng dating Pangulong Duterte ang mga miyembro ng House of Representatives dahil sa kanilang dedikasyon sa trabaho. Nagpaalam na rin si Congressman Velasco sa mga empleyado ng House of Representatives at pinasalamatan ang mga ito sa kanilang invaluable contribution, lalo na sa pagtiyak na ang House of Representatives ay mananatiling dynamic and productive sa ilalim ng kanyang liderato sa kabila ng hamon na dulot ng COVID-19 pandemic. Naniniwala si Velasco na ang matagumpay na pagganap nila sa kanilang tungkulin ay dahil sa unwavering support and hard work ng kanyang mga kasamahan, lalo na sina outgoing Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez, Minority Leader Joseph Stephen Paduano, House Secretary General Mark Leandro Mendoza at sa buong workforce. Pakinggan natin ang pahayag ni outgoing Speaker Lord Alan Velasco. Upon my election as Speaker, we share the firm resolve to be a united and stronger House. I am humbled by your support and commitment as we work together to help President Rodrigo Roa Duterte deliver his promises of a safe and comfortable life for Filipinos before his term as President ends. Maraming salamat sa inyong tulong at suporta. From October 12, 2020 to February 15, 2022, despite the challenges posed by the numerous COVID-19 surges in the country, we were able to process a total of 3,751 measures in 341 session days, or an average of 91 measures processed per session day. We diligently worked for the passage of 66 laws of national significance, most of which aim to help our countrymen cope with the COVID-19 crisis. Samantala, muling inihain sa 19th Congress ang panukalang batas ang Internet Transactions Act na naglalayon para lumakas pa ang e-commerce sa bansa sa pamamagitan ng pagtataguyod ng kapaligirang nakabatay sa tiwala ng mga consumer at merchant online. 4 na mambabatas ang nagsusulong nito sa pangunguna ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez. Layon ng House Bill No. 4 na pataasin ang bilang na makalahok sa e-commerce at sa huli ay makamit ang sustainable growth. Ayon kay Romualdez, binanggit ng panukalang batas ang isang pag-aaral noong 2019 ng Google at Temasek na nagsasabi na sa ASEAN lamang ang ekonomiya ng internet ay dumaranas ng napakalaking paglago dahil ang kabuang gross merchandise value sa Southeast Asia ay umaabot na sa $100 billion na marka at inaasahang aabot sa $300 billion sa taong 2025. Nabanggit din dito na ang Pilipinas ang may pinakamababang GDP
GMB noong 2019 na nasa $7 billion. Mas mababa ito sa Malaysia na nasa $11 billion, Vietnam $12 billion, Singapore $12 billion, Thailand $16 billion at Indonesia nasa $40 billion. Ang Pilipinas ay kulang din kasi sa mga patakaran at regulasyon na magpapadali sa online transactions at cross-border trade process. Tinukoy ng mga may akda ang kakulangan ng tiwala sa pagitan ng consumer at merchant bilang isang pangunahing alalahanin sa bid sa pagpapalago ng lokal na sektor ng e-commerce. Nakasaad sa panukalang batas ang paglikha din ng e-commerce bureau na ilalagay sa ilalim ng Department of Trade and Industry. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala po, dumarami raw yung mga Pinoy doon sa Taiwan at ilan na kaya ngayon yung mga documented Filipinos doon sa Taiwan at bakit kaya pinupuntahan ngayon ng mga Pinoy itong Taiwan? At may report si Bombo Raymond Tirasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, narito tayo ngayon sa kahabaan ng Zubel Street. Ito ay nasa boundary ng lungsod ng Makati at ng Maynila, kung saan dito ay nasa aking likuran yung ng iba't ibang mga recruitment agencies papunta sa abroad, kung saan marami rito ay papunta ng Taiwan na maliban sa kanilang tsaa, noodles at ilan pa ay tampok rin yung turismo at syempre yung pagtrabaho sa mga pabrika doon sa naturang bahagi ng rehiyon. At kaugnay nga niyan ay tinatayang aabot sa humigit kumulang na 200,000 documented overseas Filipino workers ang nanatili at nagtatrabaho sa bansang Taiwan. Ayon kay Manila Economic and Cultural Office o MECO Chairman Attorney Silvestre Bello III, na mayroon ding mga undocumented Filipino doon ang patuloy nilang inaasikaso at tinutulungan. Pahayag pa ni Bello, walang problema ang ating mga kababayan sa Taiwan dahil maayos aniya ang pagtrato sa kanila sa naturang bansa. Kinikilala din aniya ng Taiwanese government ang karapatan ng mga Pilipinong naroon laban sa anumang uri ng pang-aabuso. Aniya ngayong panahon ng pandemya, kasama ayon kay Bello ang mga OFW sa mga binibigyang proteksyon ng Taiwan government para matiyak ang kanilang kaligtasan laban sa virus. Naito pang bahagi ng pahayag ni dating Labor Secretary at ngayon nga ay MECO Chairman. Nandyan yung migration. Kasi marami tayong mga kababayan na nagtatrabaho dyan, lalo sa larangan ng agriculture, marami tayong mga farmers doon. Siyempre sa larangan ng anong tawag dito, yung culture. Alam mo naman, hindi naman nalalayo sa atin ng Taiwan eh. In fact, on a very clear day, kung nandun ka sa Cagayan, doon sa Santa Ana, on a very clear day, you can see a part of Quemoy, which is a part of the Taiwan. So, hindi mahirap itong mapagtibay natin ang cultural and economic relation between our two countries. Yan yung bahagi ng pahayag ni MECO Chairman Silvestre Bello III. At paliwanag lamang natin muli, Bombo Gerald, kaya tinatawag na MECO dahil walang embahada ng Taiwan sa ating bansa dahil nga sa pagkilala ng ating gobyerno sa tinatawag na One China Policy. So kinikilala na ang Taiwan ay bahagi pa rin ng China. Yun ang paliwanag doon. So, MECO yung tawag natin sa ating, kumbaga, ay tawan doon sa Taiwan, Bombo Gerald. Oo, so talagang dumadami yung mga Pinoy doon at yung pasahod, okay din ba pag dating sa Taiwan na yung mga namamasukan o yung mga gusto mag-abroad, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan, Bombo Gerald. Yung iba ay sumasahod ng mga nasa 20,000 pesos. Yung mga nasa
mga factory workers, yung mga caregivers at mga kumbaga mga domestic helpers. So maganda yung pasahod nila at so far wala tayong masyadong naririnig na mga reklamo ng pag-abuso, physical man o sexual sa mga ating kababayan na nasa Taiwan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, live mula pa rin dito sa lungsod ng Makati City. Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Mayroon pong isinagawang rescue operations sa mga pasahero po ng RoRo vessel na stranded. Higit 8 hours po yan sa Mactan Channel. Habang si Cebu City Mayor Mike Rama tatakbo raw bilang presidente po yan ng LCP. At mayroon kaya itong makakatunggali at pa-report ang Bombo Radio Cebu. Naging maayos ang rescue operation para sa mga pasahero ng roll-on, roll-off o RoRo vessel na nasaka ng higit kumulang 8 oras sa Mactan Channel dito sa probinsya ng Cebu kahapon ng tanghali. Kinumpirma ito ng Philippine Coast Guard PCG Central Visayas na bigong makarating sa destinasyon ang MB Light Ferry 11 patungo sa ng Ormoc City matapos masiraan ang makina. Tinatayang darating sana ang barko sa Ormoc City bandang alas 6 ng gabi pero naharap ito sa engine trouble sa may Bagakay Point sa bayan ng Liluan, hilagang parte ng Cebu. Sa inisyal na ulat ng PCG7, napag-alaman na ang makina ng RoRo ay nag-malfunction na nag-udyok naman sa mga tripulante na ihulog ang angkla nito upang mapadali sana ang pag-aayos. Nang matapos na sana ang pagkumpuni, gayon pa man, nahirapan naman ang mga tripulante na buhatin ang angkla. Ating pakinggan si PCG7 spokesperson, Lieutenant Junior Grade Krista Bergatin. Kasi 'di ba kanina sir nagkaroon ng engine problem. Tapos decide sila sir na mag-drop anchor at ayusin yung problem nung makina sir. Nung naayos na yung problem ng makina sir, i-heave in na nila yung anchor. So pag heave in sir, ang probable cause naman sir, yung anchor na siguro na may malaking obstruction sa baba kaya hindi siya mahila. Isang option din yun sir. Kaya nung nahirapan silang humila sir, ang plano nila putulin na lang talaga. Ating napakinggan ang tinig ni Coast Guard Lieutenant Junior Grade Krista Bergantin, ang spokesperson ng PCG7. Sinasabing nasa mahigit 100 o 158 ang sakay na nasabing vessel kasama mga tripulante. Nag-deploy na lang Bombo Jane, no? Bombo Gerald, Bombo Jean, ang itong MB Light Ferry ng kanilang MB Light Ferry 27 para i-rescue ang mga pasahero at nakatakdang ibiyahe ngayong araw sa kanilang destinasyon. Bombo Gerald, Bombo Jean, sa kabilang banda naman, ipinahayag ni Cebu City Mayor Michael Rama ang kanyang pagnanais na pamunuan ang League of Cities in the Philippines o LCP na may panalangin na wala sana siyang magiging kalaban sa nasabing posisyon. Umaasa rin si Rama na makukuha niya ang suporta ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ang kanyang inihayag nang dumalo ito sa pakikipulong kay Pangulong Bongbong Marcos sa mga alkalde at mga gobernador sa buong bansa para pag-usapan ang iba't ibang problema ng bansa. Ating pakinggan ang tinig ni Cebu City Mayor Mike Rama. Inaayos lang Bombo Eric. So, kumusta ngayon itong si Mayor Rama dahil ang nais niya pala ay ang inaasahan niya ay wala siyang kalaban pala, Bombo Eric. Yan ang pagnanais niya, Bombo Gerald, no? Sana makuha niya ang posisyon kasi noon pa inaasam at minimitin na talaga niya na magiging LCP President, Bombo Gerald. Okay, maraming salamat, Bombo Eric. So, Bombo Gerald, Bombo Jane, Bombo Radio Philippines, yan ang balita mula dito sa lungsod ng Cebu para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Eric Amaro nag-uulat at para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ng radio station sa probinsya at lungsod ng Cebu, Basta Radio. Samantala, mamaya dahil itong Pinoy boxer na si Mark Magnifico Magsayo tiniyak na babalik daw sa ring ng mas malakas at itong tennis star, Serbian tennis star po na si Djokovic na ibulsa itong ikapitong Wimbledon title. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Simula dati pa,
Favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo Sports News. Nangako ngayon ang Filipino boxer na si Mark Magnifico Magsayo na magbabalik ito sa boxing ring ng mas malakas. Kasunod na rin ito ng kanyang pagkatalo sa American boxer na si Ray Vargas sa WBC Featherweight Champion bout na ginanap doon po sa Texas. Agad naman itong binati ni Magsayo itong kanyang karibala at tinawag niya ang match na learning experience para sa kanya. Nanalo po ang undefeated boxer si Vargas sa pamagitan po ng split decision. Samantala, nasungkit naman ng Serbian na si Novak Djokovic ang kanyang ikapitong titulo dito po sa Wimbledon Open. Ito ay matapos niyang payukuin ng Australian showman na si Nick Kyrgios sa score na 4-6, 6-3, 6-4 at 7-6. Ito na rin po yung ikaapat na sunod-sunod na Wimbledon title ng 35 years old na professional tennis player. Matapos naman may bulsa ang 7th Wimbledon crown na itala ngayon ni Djokovic ang kanyang Grand Slam single haul na 21 panalo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar katumbas ng 55 pesos 90 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos at 12 centavos, Singaporean dollar 39 pesos at 92 centavos, habang ang Saudi Arabian Rial ay 14 pesos at 89 centavos, habang ang Euro 56 pesos at 83 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Daritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin, San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition.
at live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 2 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa palatunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Lunes pet sa 11 sa bulan sang Hulyo sa mga tig 2022. Ikaduha na ning adlaw sang Lunes sa kapitong bulan sa mga year 2022. At na pag-welcome sa aton mga suki nga mga tagbalmati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas, sa nga mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sabong nga aga manginakaupod ang niwalagad si Bombo Erdin Bayonita. Upna na kita sa Lasan Wava Media ang atak na sabong aga sa dalawang sa inyo sang dalagwang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa mga balita sa batagas sang inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubiko ang mangin sentro sa aton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang ginapasalamatan sa mga motorista o kon mga nagapanagiya sang pribado nga mga salakyan kaga nagabiyahe sa nga pampubliko nga mga salakyan big time price rollback sa diesel kaga gasolina buwas sa aga. Iba na dire magapatuman na lang sa 12.1 pa lang buwas sa kaagahon. Pag-adobo ang diesel sang 5 pesos and 80 centavos so tubtoba 6 pesos and 30 centavos. And then ang gasolina naman maganubo sang 5 pesos and 30 centavos. Tubtoba 5 pesos and 80 centavos. Ang kerosene naman maganubo sang 5 pesos and 80 centavos sa tubtob 6 pesos and 30 centavos. May baluanin na to ng final gidyang amount sang rollback karon na sa hapon hasta na maggabi. Ginakaupod nato na karon ng presidente sang taxi operators in Negros Occidental kaya mayroon na sila sang reaksyon na regarding diri agabay pang magatayo no kay ko maganubo ang presyo sang produktong petrolyo maganubo man ang presyo sang mga nagapanguna nga mga balaklon. Kaya nagligad dato ang yamo gid sa mga taxi drivers ako na tani medyo mariwang dugangan man tani ang flag down rate from 40 pesos basi mahimo siyang 50 pesos. Siling nga sang ato na gobyerno magapadayon ng ining pantawid pasada program kaya nakahanda ang gobyerno nga maghatag sang subsidy kun magapabilin nga masaka or mahal ang presyo sang produktong petrolyo. But at least subong mayra sang good news sa Banwa kabaya pang mangin natayoyon ang ining pagganabo sa presyo sang diesel kag gasolina. Ato na sa niya Kapitolyo Provincial may ginasuguran ng free shuttle service para sa mga empleyado sang provincial government. And medyo dako-dako ining bulig para sa mga empleyado. At least kung gusto mo gidya makatipid na mayara sang baso kon na mga van nga ginagamit sang Kapitolyo Provincial. Sa subong kinanglando na gid naton nga makatipid labi na sa may diesel kag gasolina kon na pwede pa man lang mapaiway ang pagdala sang imo yang salakyan kagamayo ni at least may rasang inisyatibo ang provincial government both para sa permanent nga mga personnel at the same time sa mga casual and then a job order. Ginakaupod nato na karon ng presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees Mr. Rinelo Lastiere. Sa iban pang mga balita lokal,
Ang grupo sang mga bakery ang naghingyo naman sa gobyerno nga kung pwede mapahanugutan na silang mapamahal o kung madugang-dugangan ang presyo sang pandesal. At least 4 pesos. And then sa jumbo pandesal naman, himuon ini siyang 8. Ano abi ang inyo siniyang pananawan na sinadara o reaksyon na sa aton nga mga kauturan kay subong kung kaisang natin kita nga mga Pilipino na anad gigita man niya sa tinapay magluwas sa kanon. Ang isa sa mga rason nila nga tinagamahal man ang presyo sang harina at the same time managamahal ang presyo sang kalamay. I-check na ito na karon na halina dira sa Maya Mercado si Bombo Gracelyn Lawaton. Saan nga nagligad sa ning Biyernes nag-amat-amat naman nga naka-recover ang balor sa piso bato ka sa dolyar. Nag-close ang trading. Ang cambio sa US dollar is 55 pesos and then 92 centavos. Sa iban pang mga balita lokal, ang Pag-asa nag-abiso sa aton nag-timayara sa pag-ulan-ulan na sumong. In fact, talin pa kahapon sa hapon. Ini ang combined effect sa habagat and then ang low pressure area nga nagadala sa mga pag-ulan sa aton pungsod. Sa mga balita national, Presidential Security Group ang nagapasalig ang galabi pa nila sining hugton ang seguridad na daya President Bongbong Marcos kag Vice President Sara Duterte kasunod sa assassination ni former Japanese Prime Minister Shinzo Abe. Japanese Embassy magabukas sang condolence book para kay Shinzo Abe sugod sa buong adlaw hasta buwas. Bureau of Customs nagapahayag nga nakakolekta sa 118 billion pesos nga excise tax sa fuel sa unang 6 kabulan subong year 2022. Justice Secretary Boying Rimulya naka-isolate natin nagpareho na sila sa buong ni President Bongbong Marcos nga nagapositibo sa COVID-19. May mga nagasiling nga tiba si because nga timayara sang cabinet meeting at the same time mayara pa to sang birthday party sa Malacanang. Siguro mag-cabinet meeting, mga face mask gidang ato na sining mga cabinet secretaries bala. Kaya tiko na kaisa manotice nato ni si President Bongbong Marcos way naganiga face mask. Secretary Erwin Tulfo sa DSWD nagapanginwala nga nag-distribute sila sa food packs kag mga relief goods sa pinaagi sining angat buhay nga NGO nga ginatukod ni former Vice President Leni Robredo. Sa balita international, palayo na sa Gapon na subong ang pagabubo sa tribute para sa kaya former Japanese Prime Minister Shinzo Abe. At the same time, matigan na hitso naman ang iya siniyang cremation. Sa Sri Lanka, to subong do naglala na gidyan ang ilang sinikaintangan, why balaya sulunga sa mga pumuloyo. Ang balaya sa presidente kag ilang sining prime minister, tinaglalayas naman to. Tisilingan nila ma-resign na lang kami. Kaya nagaginabo na gidya kag ining ginlo. So na to sa mga pumuloyo ang ila sinitag sa mga balay. Silinga sa mga nagaprotesto do kanabi na disang kama nila di mahigda-higda man kita diya kag mag-pictorial. Nagpulong picture to sila sa may presidential palace. Abi na din sa bungang chaos na dito sa may Sri Lanka. Ati man naman niya abi mga tawo yakon way kaya may makaon kag problema pagid sa may supply sang fuel ang gina-eksperyensya sa bunga sa mga Sri Lankan. Sega, iban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. On sa minuto sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time.
Maayo gini nga balita because maganubo ang presyo sang crude o sang diesel kaga gasolina buwas sa kagahon. Ang iba na diri banwa magapatuman na sang adjustment sa presyo alas 6 ang takna sa aga. Masobra 5 ang rollback buwas suno sa mga estimate sang oil industry sources. Ang diesel kaga kerosene pareho ni ang ilang ay ganubo but may baluan gid na naton na karon na sa hapon ang final gid bala nga amount sang iganubo was ang estimate nila halin sang weekend maganubo ang presyo sang diesel kaga kerosene sang 5 pesos and 80 centavos to 6 pesos and 30 centavos kada litro. Ang gasolina naman maganubo sang 5 pesos and 30 centavos to 5 pesos and 80 centavos. Amo ni ang ginapagwa sa ni banwa nga pagbulubanta base ini sa trading halin sang nagligad ang Lunes hasta Biyernes sa may world market. So, ang estimate nila sa liwat oil prices mayroon sang rollback, diesel kaga kerosene pareho or ang gid ini pulo pareho tupong-tupong ang iganubo nila buwas. 5 pesos and 80 centavos to 6 pesos and 30 centavos kada litro. Mayo gawa siling sa mga motorista kung madayon gid dyan, no? Nga sobra sa ining 6 pesos ang iganubo sang presyo kay supot gid ang ginasaka sang presyo sang produktong petrolyo halin sang nagligad ang bulan sang Enero. Nag-rollback sila nagligad to pero iti sobra lang gid piso. At least mayara sang big time rollback buwas. Ang opisyal sa Department of Energy nagapahayag ang ining lockdown nga ginapatuman daw subong sa China. And then ang weaker purchasing power bangod sa sining pagmahal sa mga nagapangunang mga balaklon. Amo ni ang rason ko na nga magapatuman sa decrease o kon pagganubo sa presyo. Bilang resulta, ang demanda para sa oil na nag-decrease man globally. Iba na sila nag-commute na lang. Ginabilin nilang ilang salakyan. Magluwas ng gidiya kung daw kalayo. Gidya balang kagkadamo ka mga kinanglan nga mag-travel. Nga dapat mayara gid sang salakyan. And production level subong medyo nagnubo-nubo man. So kay Energy Director Rino Abad, nakikita natin ngayon na wala namang event kung ito'y tuloy-tuloy pa rin ang sentiment ng recession. Tuloy-tuloy pa rin yung epekto ng interest hike. Magkikita pa rin na tayo mataas na indikasyon ng rollback again most likely sa susunod na linggo. Kahit mo ni ang isa sa mga ginalauman na gid naton na kaya base dugay-dugay mag-aabotan na sa isa kagatos ang presyo kada litro. Isa kagato sa 500 mo ay dili malang gid ka litro ang imong mapatughong. At least bisan na paano mayara sang big time rollback buwas sa aga kag Mayo gid yakon na tuloy-tuloy. Tayo yun ang ining pagnubo sang presyo sang diesel kag gasolina. Kahit isubong sa pag-check naton sa Caltex sa Shell kag Petron stations, ang diesel nagabalor or nagabili sang 86 pesos and 33 centavos to 89 pesos and 62 centavos. Ang unleaded 81 pesos and 55 centavos and then 82 pesos and 34 centavos amo na ang pinakamahal. At least kung magnubo basang sa is or almost 6 pesos, solo sobra na lang ya 80. 81, 82, dira na lang ya ang presyo sang diesel. Sang sa subong susulapitan na 90 sa iba na suning mga fuel station. Siling sang ato ng national government
nakahanda ang gobyerno sa Pilipinas nga magpadayon sa paghatag sang financial aid para sa transport ug agriculture sector sa pihaka sining nagapadayon nga pagasaka sa nga presyo sa produktong petrolyo. Kay gin-issue ni nila tinalikdan nga semana and subong amo ni ang pahayag sa mga oil companies nga mayara sa nga rollback kabaya pa nga magtuloy-tuloy. Si Finance Secretary Benjamin Diokno nagpahayag nga magpadayon na sila kung magbalik kada naman nga nagasaka ang presyo sa nga produktong petrolyo. Maghahatag sila sang subsidy sa mga jeepney drivers and operators, subsidy para sa mga farmers sa magagmay nga mga mangingisda, kadungan na sining paggasapol sang economic team ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Amo ni nagliga din sa mga yamo sang mga taxi drivers nga kon pwede pa man lang padugang-dugang gana siguro ang flag down, but at least good news ini may rollback sa masunod ang semana. Ginakalipay naton yara subong sa piyakalinya ang presidente sang taxi operators in Negros Occidental, Sir Mario Eusebio. Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erdin mayong aga. Sir, anong mahambal ninyo? At least meron sang big time rollback buwas sa aga. Natatanan may aga sa imo kag sa ton talagpalamati. Regarding sa rollback big time buwas, nagapasalamat kita nga may amo na nga pamasada kay para sa mga tulot-tubawas panta dito especially sa taxi nga wala kita nagpasaka plate sang aton flag down kay aton nga taripa. So dako nga bulig sa aton drivers, especially sa aton mga operators. Okay. Pero wala gid kamo sir may nabato no nga ayuda abi kay pila na ni kabulan na nakaliga dumalin sang ginsuguran ang fuel subsidy program. So far wala pa gid, follow up man kami pero do wala pa ikabot ang isang taxi. Okay. Ang nakabato na mga POJ drivers, parang iba na dara nagasentimiento kay do hindi kuno buo balang nabato na nilang amount. So di panintanin sir kay 6,500 pesos mo. Dako tani nga bulig na especially nga daw bati naman do duwan ako no ka-batches mo. Oo. Na supposedly da problem kasi wala pa gid mas isa ka first batch do wala pa gid ka tupa. Kung magtayo yun ni sir, needed na gid nga pasakaan na ang flag down sa taxi kay subong 40 pesos. Actually, ito legal para mo naging mahikot nga tani nga pataasan lang masi ang plus 10. So, ga-coordinate kami sa Iloilo, sumupot naman itong mga operators man at the same time sa regional director. Pagkabalo naman last month to ginahearing pa. So, ay pa na-approve up to subong ang 10 pesos nga additional sa flag down lang. So, amo man lang ginahulat naton tani kay maski sa amo lang na makabulig-buligid na sa aton sa mga aton taxi, especially nga ang gasolina kag ang crudo do kadako lagi sa saka. Oo. Sir, ang ining petition ninyo na file na gid niya sa LTFRB Region 6. Nagigad pa. Flag down lang sir ang dugangan, why na to mga permanent? Wala na sang calibration lot sang meter kundi flag down lang gid as additional lang gid sa plus 10. Okay. So para anytime nga let's see manaog ang fuel nga pwede ta siya lang mapalpakat ma-eliminate naman diwa. Okay. Kay kun may recalibration sir, mahal man ning inyong bayaran sir no? Mahal naman additional sundugay na naman nga pagproseso nga siyempre magastoy ka tama. Oo. Pila na siya sir ang recalibration? Last time kadag ko sa amon gibayad kay wa ilapot nga gabayad kami sa LTFR before recalibration. Gabayad pag kami sang meter nga do i-calibrate. No? Okay. Tapos may iban nga mga meters nga that time nga hindi na pwede makalibrate. So mapilitan man kami mabaka sa mga bago nga metro. That's why nga kung pwede pa lang wala lang na recalibration, so okay lang tani. Kay sa Subo nga simpo do more or less sa mga pasahero ta do okay na. It's just happen lang gid nga ang presyo sa fuel sa dugi kataas. So hindi kita katibawas gyapon for a while wala daan additional man sa amon ever since nga nag-pandemic. So do mayawan nigta sa maintenance and sa mga papeles nga ginabayaran naton blood day to day sa taxi. 2.5 ni sir ang calibration no? More than that. More than that. Okay. Per unit ina siya sir. Ay supot-supot man gali no?
So, ang metro, yes sir, kung kinanglado na Islan, mga pila na siya? Ang isa ka metro sa una, galapot around 10 to 15,000 mo pag ang mga metro. Ay, kadako Na gani? calibrated. Oo, dagko gid siya. So, amo na nga kami, taxi side, okay naman lang natani ang plus 10 kaya makadugang-dugang malang bala na for the meantime. Nga kabalo man ta nga ang fuel ni, hindi magid siya amo na gabay pa nga hindi siya magdugay nga magsiging pababaw. Gabay pa manaog man siya eventually. Kay sir, kung magnubo naman ang parasyo, and then kinanglan naman nga panubuan ng flag down, kung i-recalibrate ka mo, for example, dira nga ang ayang unit, ang Liwat na metrohan, so maliwat na naman another 2.5 or 3 mil na naman, sir. Nakulaiwat na naman. So, manang ginabitaran na naman nanay. Additional flag down lang nanay, mas 10 pesos, okay na lang. Oo. At least suppose lang yung magpanubo. Subong sa medyo nag-okay-okay na tani ang mga pasahero, no? Madamo na nagagwa. Na. Do may na tani. Galing kayo man nagsaka na naman ang presyo sang gas. So, magyapon. Do ay kami gyapon ka recover pa. Oo. Ang ma-approve si Sir, si LTFRB Central Office, ang inyong petisyon. Ay kadugay gali, sir. Mga ano to siya nga bulan gin-file? Sa pagkabati ko, last week of June kuno hearing. Amo na ang mamon nga sa subong basi wala pa natapos, wala pa na aprobahan. So ginapalo up man namon halos every week na kung anong prestada. Oo. Kay high time na gini parang nga pataasan na tani. Nagliga na beto ya sir, tag 50 at least okay pa to ya. Subong 80 plus. Almost nag-double gid. Pero ang parkila ninyo sir amo lang man yagyapon or ginpanubuan pagani. Actually amon arkilaya halin pa niya sa pandemic. So more or less ara lang kami gyapon sa 50% based on sa before pandemic, sa pre-pandemic. So ara lang kami gyapon sa 50%. So pasaka gamay, isa ga reduce gamay tungod nga gina-adjust namon tungod sa presyo ng fuel. Oo. Kung wala tani ni nagsaka ang presyo ng fuel, considering nga nagsaka lang siya gamay lang, kani makabalik na kami more or less sa mga 100% before sa pandemic naman nga mga boundaries. Kayo mga operators, sabi sir, may mga ginabayran pa man kamo inyo ning maintenance, di ba la sir? Oo, gabi gid halos tanan. Padamo gid sa balayran ti mga maintenance sa lalaka man tanan, ang mga balayran ni sa lalaka man tanan. Ang income na lang among wala nagsaka. Iba na gani sa mga driver do resto pa kung kaisa, no? Kun hapon. Amo na siya. So amo nang natubang namon subong halin tanan sang pandemic. So hopefully tani sige lang kami hopeful lang nga eventually maplastaran tanan para makapatibawas man kami kag makabalik na mayon na lang income tani. Hindi mo man galing sir mapilit ang driver kung amo lang na pwede niya ma-remit. Okay, tungod na bisang factor ng fuel So dako gikatama. So kakonsiderar man sa atong driver nga kailan mabuhi man sila. Otherwise kung di mabuhi ang driver, ang ultimo ang taxi hindi na gid mabuhi. Sir, pabor ka mo diri nga i-suspend na lang gid anay ang excise taxes. Masamo ginatani or tani man lang gani tagaan nila anay exemptions ang sa public utility vehicles kasi siyempre ginagamit ang fuel is ginagamit niya main gid for pagbiyahe mo para magserbisyo na unlike sa mga private yang they have the options. Ang PUB sabi wala kita ni may ara man lang mga discount bala sa mga stasyonan, gas station for the meantime. Kung na discount abaya sir, talaptap bala sa inyo kutob sa mga PUV nga nagapatughong automatic mera discount. Unlike sir kung fuel subsidy nga kung nakaisa hindi gid ganit tanan makabaton para sa mga taxi drivers so mga operators wala gid kamo pa ya may nabaton. Okay. Sir Mario Eusebio, sir, thank you again sa time ni mo diri sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Salamat tan and mayong aga sa tanan. Damo nga salamat kay taxi operators in Negros Occidental President Mario Eusebio. Naka-file na sila sang petisyon before the Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 sang last week sang June nga kung pwede mapataas-taasa na gidya ang flag down rate sa taxi. Halina sa subong nga 40 pesos, imuon na siya nga 50 pesos. Pero ini na kinanglanon ang recalibration sang metrohan. Kay magpa-recalibrate ka, mahal man ang kinanglanon sa nga bayaran sang mga operator, that is per
per unit. Subo ang nagligada to sobra gani 2,500 ang imbayran nila. Kung na kaisa, may mga metrohan na hindi na pwede balamanisponeran ay hindi na pwede ma-recalibrate, bakal na naman sila 10 to 15,000 pesos ang ilang gasto. Ang presyo sang fuel, hindi man siya biya siling yung permanente. This is volatile. So, kung magnubo na naman ang presyo nga haluson stationary siya bala, waya siling yung kada semana may rasang pagsaka, siguro pwede man makonsiderar ang igapanubuan ang flag down so another recalibration na naman. Ang ginahingyo nila, dugangan lang gid sang 10 pesos ang flag down rate sa taxi, ang bayaran sang pasahero. For example, labi, nagpadulong ka and then Shin ang nagapatak sa metrohan, mabayad ka lang 110 pesos. Para nga kung mag-abot ang time nga kinahanglan panubuan na naman ang flag down rate banwa, automatic kaso naman lang inaya kag sundo na lang to ang sa metrohan. Kaya di pa ng 2,500 pesos para sa mga operator. Karamo man abin sang balayran kung ikaw ang operator sang taxi. Magluwas na sa maintenance kung ang imo unit nga kuha mo abin through car loan sa bangko, away mo pa na impas, tiyan mo pa na tiganaan man nila sang pondo budget kada bulan. Subong kung na kaysa may mga taxi drivers, hindi mo man na sila yung mapilit. Kaya nag-okay na tani, suno dari sa mga taxi drivers. Nag-okay na gintani ang numero sa mga pasahero. Pero ginbawi na naman sang saka sa presyo sang gasolina, iba na dring mga taxi units diesel man ang ilang ginagamit. Kung na diesel, pagidya ang fuel sang imo taxi unit, mas dako pagidya ang imo nga magasto. Kaya kung na sang una, tisalingin sa iman ganyan mga taxi drivers, sang una, maka-income kami sobra 2,000, okay, nagawa madala namon pa uli. Pero subong, risto pa gani sila sa balayran nila sa Arkela. Makatugo nga kadara 1,300 pesos pinakanubo. And kung kaysa gani nagkadanggat pa ya 1,500, why nagad mamabili na sa ilay ang income. Income kabidra sobra 2,000, bayaran mo pa sang imo Arkela pinakanubo subong 700 or 800. Sa sulod sang pila mo ka oras nga pagbiyahe, ang dalan na lang nila pauli 200 hasta 300. Ikaloy man, ano man lang tuwa na mabakal ni mo sa 200 pesos, pila ka kilo dara nga bugas kag sudan lang abi, so tipid gina mga taxi mga taxi driver. Kung kulang naman ang marimit nila sa Arkela, hindi mo man mapilit kung ikaw abi dara ang taxi operator. Kay amo lang na ang income nila mo. Magluwas naman gidya sa pila ka mga taxi drivers. Tingong kaysa nagakwane, gapangita dra balibad, pero jutay lagid na sila yakatama. Isa na dira sa mga ginadihon na banwa ang ining pagtipid agad bala sa may consumption nato na sa fuel, kung pwede pa bala nga gani nga matingob ang paggamit sa salakyan, matingob ang pila ka mga persona sa isa ka salakyan na mas mayo pagid, at least isa lang ang gamiton. Pero kung sa isabi ka household, for example, tatlo ka mo dira, tatlo ka mo nagatrabaho, tatlo man ka mo may salakyan. So kung nagamito ng tatlo, medyo dako gid ang gasto sa diesel o kung sa gasolina. Sa ato na sining Kapitolyo Banwa, ginasuguran na sa provincial government ang ining paghatag sa free shuttle service para sa mga empleyado sa Kapitolyo. Kung sinunod dira ang empleyado nga malapit dira, for example dira sa may Silay, sa syudad sa Bago,
banwa sang Murcia and sa iba na pang parte sa nga to ni nga probinsya, pwede gid nga mabilin nila ang ilang salakyan or kuway ka man ya sang ginapanagyahan mo gid nga salakyan and then naga-commute ka, pwede ka lang gid makakadto sa mga areas nga identify bilang pick up point para nga matingo ba kay kinanglado na ginadre subong ang pagtipid to the max. Tipid to the max gid dapat ang obrahon. Ako na pwede pa man lang isa iba na dira biso kun one ride man lang kadwa na nila. Tige na bilin na lang ang salakyan kay kun na kaysa magluwas ka problema ka sa parking ang imo magasto kadako gid. Yara sa piyakalinya ang presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees, Mr. Arinelo Lastiere. Sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Bombo Erlin, mayong aga. Subong man sa aton maupod nga tagpalamatisang Bombo Radio kag sa bugos pa sa tagpangabudlay sa Kapitolyo Probinsya sa Negros Occidental. Subong nga ni Sir no, nagsugod ang ining free shuttle service para sa inyo nga mga empleyado sang provincial government. Bombo Erlin? Hello sir, clear na ko da sir. Yes, okay. Okay. Subong na ni Sir no, nagsugod ang free shuttle service para sa mga capital employees. Yes, Bombo Erlin, no? Nagsugod na ang free shuttle service sa Provincial Government of Negros Occidental bilang man isa ka ayuda man sa aton mga tagpangabudlay sang probinsya na mahagan-hagan ang impact sang krisis sa aton ekonomiya labi na gid ang pagtaas sang aton nga krudo, Bombo Erlin. Okay. Anong mahambala man ninyo diri sir kay iba na sa mga empleyado mayaraman sila sang pribado nila nga salakyan ang iban wayman o naga-commute sila pero bisan may private vehicle ka sir pwede kagyapon maka-avail sini? Bombo Erlin, no, ang aton nga free shuttle service nga ginahatag sa aton sa Provincial Government of Negros Occidental available gid sa tanan nga empleyado sa gobyerno provincial, may permanente, casual, COS or job order, Bombo Erlin, no? All they have to do is to present their ID and first come first serve lang, Bombo Erlin, kay limitado man ang capacity sang aton mga shuttle buses nga gin-provide sa Provincial Government of Negros Occidental. Okay. Hindi ni sir mga bus no? Ano ning ginagamit sir? Mga van ini sila? May ara man kita nga bus sa Bombo Erlin, may ara man kita shuttle. That's why ang capacity ya Bombo Erlin sa aton North Road daw 16 lang ang capacity, sa South Road daw 22, and then sa Central Road which is ang bus is 65. So na dako na ni Bombo Erlin, no, nga pagbulig, no, pag-alibantar sa ginabatsyag sa aton mga tagpabudlay. Dagdako gid ang pagpasalamat sa Progressive Alliance of Capital Employees sa kay Governor Bong Lacson, kay Attorney Riplando Diaz, kag subong man sa aton nga bugos nga opisyales sang probinsya Bombo Erlin. Ali sir sugat ini siya kag dulong. Yes, Bombo Erlin. Sa North Road naton, Silay Public Plaza to Capitol, ang drop-off time ta is 6:50 in the morning. Okay. Sa aton pagpampapuli naman, Capitol to Silay Public Plaza, mahali naman dari sa Capitolio alas 5:20 sa hapon. Sa South Road Bombo Erlin, which has the capacity of 22, dito sa DepEd Bago, ang aton pagtilipon to Capitol, ang drop-off time dito is 6:50 man in the morning. Then stay man siya, mahalin diri sa Capitolio, alas 5:20 sang hapon. Sa Central naman niya Bombo Erlin, which we have 65 capacity, alin kita sa Murcia Public Plaza, ang jump-off niya Bombo Erlin 6:45 in the morning, and then ang departure naman halin naman diri sa Capitolio, alas 5:20 man sang hapon na Bombo Erlin. Mayo ni sir kay at least may piyan-piyan na dira sa gasto bala kaya supot-supot man ang magasto mo sa pamasahe
Kung ikaw, yes sir, may private vehicle, kagusto mo yung ibilin, importante makadto ka lang diri sa sining pick-up point. Pwede ka ganyan kasakay. Yes, Bumborlin, no, ang aton lagi ka ginapapangita, requirements ng provincial government is present their ID, Bumborlin. First come, first serve basis lang kita because of the limitations ng karga Bumborlin sa aton ng mga services. Iba na ba, sir, kung may mga nagatiner naman na diriya sa syudad, nagapuli-puli, gidyang iban abi mo, no? Kada adlaw? Gani man Bumborlin, kay hindi man malikawan, mas mayo gidya kung gis ang mamonitor man naton ng aton mga pamilya, ang aton panimalay, kaya mo na gani ang balta. The very reason why we go to work is because ang aton nga panimalay, no, ka pamilya. So, tagaan tagida sila sa pagtamod. Amo na nagapuli gid aton kalabanan na Bumborlin sa aton mga empleyado. Sir, hingyo nyo ni siya or iya gini initiative sang aton governor? May initial talk between the Progressive Alliance of Capital Employees kag sa aton provincial administrator, and then ang atong provincial administrator and the governor has the initiative of providing the same. So discussions were done, kag nagpasalamat man ang aton nga union, kay nakita sa provincial government Bumborlin kiti overhead, ang imo overhead, cost overhead mo every day, every month, dako Bumborlin mo ang impact. So daw kung mag-increase man gidya ang sweldo, daw hindi mo mabatyagan because of the increase in everything, food, fare. So kada kubla Bumborlin, no, tanaw naton hindi ta kabatyag sinisubong, pero sa dalayon dako gidya ang ma-saving sang aton empleyado, at the same time ang safety nila sa pagbiyahe, especially subong may mga COVID kita gyapon pa. So at least ma-exclusive naton kag mabantayan ang aton empleyado with regard sa ilang safety and security Bumborlin. Kung na kaysa gani sir, kung may saka sa sweldo, kulang pa na siya sir, ni gani makaliko pa bala sa pagmahal sang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon, so gananglan gid naton magtipid. Ang duration sini sir sang free shuttle service, na set na ni or hasta nga mahal ang presyo sang produktong petrolyo? Bumborlin, no, ang provincial government wala yan nag-set nga hasta lang siya sa among sini nga period. I believe it's a continuing service and concern sang aton nga may sa probinsya, Governor Bong Lacson, through the brainchild of all of this, the Attorney Ricardo Diaz, nakita yagid Bumborlin, no, amo gini sa ang pagkakinanglan sa aton mga empleyado nga nagaserbisyo sa gobyerno. Kay once nga apektado Bumborlin ang empleyado, ang iya ini nga trabaho apektado man. So with regard sa performance niya, kag kung bombarded siya karon sa burden sa cost ang overhead niya, siyempre Bumborlin, no, maski sino man mabatsyag, hindi maka-perform sa mayo Bumborlin. Kung na kaysa nga dancer, ang aton na gasto 120% sa aton nga salary, so kulang agid. Anyway, tikwan is jutay lang gawang nga salakyan, makabulig man sa environment bala ang aton nga Kapitolyo because of the carbon monoxide emission. At least medyo mapalesa na gawa, sir. Correct Bumborlin, no? Dako gid ang benepisyo nga ginhatag sini sa aton tagpangabudlay, and it's a continuous evidence nga aton ya Bumborlin nga provincial government may tagipusoon gid sa iya nga workers sa Bumborlin. Sigurado pa ni sir nga ni ka malate kag hindi ka man magpuli temprano. Kaya ang pagalin na dira alas 5:20 ang hapon mo. Yes, Bumborlin. So wala gid mahimo, mahulat gid sila. Ining ang iba na alas 5:20 pa man mahalin ang service. So meaning maka-spend pa siya sang time niya sa ulubraho niya maski pila ka minutos Bumborlin. Yes. So mga extend gamay.
Kaya sigurado naman niya kapag kung may sakyan siya, papuli sa iyang puluyan na Bomboarlin. Anong mensahe nimo sir sa mga pareho man nimo nga mga empleyado and miyembro sang Capital Employees Alliance? Sa aton mga kaupod at pangabudlay sa Kapitolyo Provincial, ginahinyo lang naton nga kung mahimo because it's first come first serve basis, temprano pa kita nga magakadto sa aton mga pick-up points. Isa pa kapanundong kung kita masakit o may ginabatsyag, pangliyog, kita mismo hindi kita mag-upod sa kadamaan nga mga empleyado nga pick-upon because of safety sa health reason, Bomboarlin. Okay. So, isa man na sa ginatanaw naton nga tingob tuod pero kung mayara dira iya sa mag-impon kabalo ka na nadaan that you're infected, medyo delikado man sa tanan kay dalon man na sang kabilugan sa pagsakay sa kanya-kanyang opisina. So isa man sa precautionary measure naton kag ginahinyo naton sa aton utod tagpangabudlay kung may ginabatsyag kamo, refrain na lang sa pag-upod sa kadamaan nga service. And then, do not be late. Kaya nga itong Juan Bomboarlin, may mga kasablagan, mangkulgis sa tropiko, maka-apikto man na siya sa pagpakadto bala Bomboarlin. Ang importante ng pakadto Bomboarlin mo, ang papuli not match. Iti ang pakadto ya, inaisip na ya ang serbisyo naton diri sa Kapitolyo Provincial. So, ang dapat pag may mga entertainer na sa aton mga pumuluyo nga nagakadto sa tagsa naton katalatapan Bomboarlin. Kag dapat sa mag-perform pag ginimayo kay ating isang service ninyo libre na gid gani Yes, Bomboarlin isa ini ka kuan man ka dapat tamdun sa aton mga tagpangabudlay sa upstar sang kabudlayan sa aton krisis sa ekonomiya naton, kita are privileged enough nga na-providean kagintatap sang aton provincial government, not only sa welfare sa mga benepisyo kundi pati na ni ang service naton, no? Free shuttle service, isa ka bagay nga tanaw naton nga pagpakita man sa ila balik serbisyo sa constituent sa provincial government of Negros Occidental, Bomboarlin. Mr. Rinelo Lastiera, sir, thank you gid sa time nimo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Mayong aga, Bomboarlin, kag madamo nga salamat. Madamo nga salamat kay Mr. Rinelo Lastiera, ang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees. Kaya sa mga adlaw, ginasuguran na na-mention ni sa ato nagligad ni Governor Bong Lacson sa previous interview naton nga ginahitso sang Kapitolyo ang paghatag sang free shuttle service sa mga empleyado, at least kung mayra ka man niya pribado nga salakyan and then mag-avail kaya diri, so dako man nga bulig para sa imo, but ginabasa ini sa first come first served basis, pauna-una lang, kaya hindi man gid mo na kadamo ang aton nga bus. Ang bus sang Kapitolyo para sa Central Route, ini may seating capacity nga 65 from Murcia Public Plaza and then padulong sa Kapitolyo, and then sa Silay mayara man Silay Public Plaza to Capitol, and sa maya syudad sang Bago. So bali hasta lang dira ang ining mga shuttle service sang provincial capital. Mayo man kay magluwas nga makatipid ang mga empleyado, may libre na kamo nga service kung gusto mo dira mag-avail. Hindi na gid ni malate ang mga empleyado. Kay ini man pwedeng kung kapabuyan-buyan kabala dara maghimos, dalahigon mo to yung iban nga temprano payag preparar para nga mag-report sa duty. Kay malabay lang ini sa mga pick-up point ang ining bus. Sa mga gina-flash nato na subong sa Facebook, amo ni ang mga areas nga tidra magalabay ang ining mga van or ang bus sang Kapitolyo.
gini magwa temprano ang mga empleyado kay mabiya dara sa Kapitolyo 5:20 PM. So kung ang office hours sa alas 8 sa aga hasta alas 5 sa hapon, hindi kaya makasiling nga 4:59 na magwa nako. Kung isa na iban nga mga empleyado do pitik lang sa orasan niya nga ginakwa no, iban nga mga empleyado bla. Pitik lang sa orasan ang ginabantayan. Pero kita ga pati jutay malang na sila. Especially kung regular ka na alas 4:59 na mapuli na ta. Kulang pa na gani sa minuto parang matapos ang iyang duty. Tapos kung naga medyo late pa nagamay. O isa late na gani, dira pa na mamahaw, dira pa na make-up, dira pa na mga kolorite kag magatubag sa mga kliyente, dira nga nagatransact. Kay isa man sa mga initiative bayo man kung mailog balad dira sang kwano sa ngaton man nga syudad sa Bacolod. Kay total mayaraman kita bus pwede gina magamit. Sa morning oras, bantay lang kamo sa morning nga mga pick-up point At least na kamo mag-commute. Actually, morning isa sa mga kumod nagligada sa mga transport, mga PUJ drivers, wala? Nagligad na to yung susdo manugno benta na to ang presyo sa diesel. Sila nila, tigay mayo man na gani ko mag-isa nakagato sa nga ni 120 kay so gato na lang sa gobyerno ilang mga empleyado. Hindi gani may gamiton nga bus ang gobyerno para nga sa mga pumuluyo yang nga magwa tiyan mo lanabi ang ilang sakyan ay do tamadan na kita yung mag biyahe. Ang ginaduso kuntani nga isuspend lang anay ang implementation of excise tax. Ang excise tax sa fuel amon ni ang ginapaboran gidyatani kag ginarekomendar sa mga grupo ilabi na sa transport nga kung pwede masuspend lang siya. Kay mabuhinan sang 10 pesos ang presyo sang gasolina. At the same time 6 pesos sa diesel kung isuspend ang excise tax. Siling sang Bureau of Customs ang na-collect nila nga excise tax sa fuel nagdangat sa 118 billion pesos sa unang 6 ka bulan sang 2022 kay ang na-import na ton nga fuel 9 billion liters. Grabe no, amo ni nga ton sa nga consumption both na ni sa mga nagkainlain na ni basa kutob sa mga nagagamit sang diesel kag gasolina and then kerosene. 9 billion liters halin sang Enero hasta sang Hunyo 30. Ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion Law nagamando nga dapat mayara sang excise tax nga pagsukton o kon igapatong sa buwis sa langis nga ton nga gina-import. Ang imported fuel is marked by the government using a special ink nga nagakahulugan nga nabayaran na ang ining import duties sang mga importer. Ang Bureau of Customs ng pahayag ang marking sang 9 billion liters ng imported fuel during the first half of the year was aligned with its thrust to curb illicit trade kag makakolekta sang nagakaigo ng mga duties kag taxes para sa gobyerno. With this, ang total marked gasoline, diesel and kerosene from September 2019 kung sariin ang fuel marking program nagsugod until sang June 2022 yara na sa 43.165 billion liters, equivalent sa 432.3 billion pesos nga duties and taxes nga nagkadto sa kaban sa aton nga gobyerno. Te ang diesel naga-comprise ang layon sa share sang total volume nga namarkahan sang 60.59%. Ginasundan sang gasolina with 38.9% kag kerosene nga mayara sang 0.51% sang marked volume.
nagapanguna syempre ang Luzon sa may pinakamadamo. And then ginasundan isang Mindanao, and then kita diri sa may Visayas. Ang iba ng kadaanan sa Andre, labi na mga mga unmarked fuel. May mga ginapang kumpiskarne ang aton nga mga ahensya sa gobyerno mo. For example, ang Bureau of Internal Revenue naka-confiscate. Sang kabagusan nga 111,157.80 liters ang diesel, 3,311 liters ang kerosene, and then 18,839 liters of gasoline. Kagduha ka mga units sang tanka truck nga nagakarga sang unmarked fuel nga mayara sang estimated value nga 14.4 million banwa. Ti may mga nadakpan na nagligad, 16 ka mga retail stations, 4 ka mga private companies nga natukiban sa Bureau of Customs mga unmarked fuel, meaning why ni sila nakabayad sa buwis sa aton nga gobyerno. Kag sila ang ginfilan sang kaso kriminal. Subong dapat id-id ang aton nga gobyerno sa pagkolekta sang buwis. Magluwas nga maid-id magamit gida siya sa husto. Kaya kita nga mga pumuluyo, kita nagabayad sa aton sa nga buwis religiously, ang aton income taxes ginabuhi na ginotomatic sa aton sa tagsa ka mga payroll. Panikawa dara naga-income ka na sa amount nga taxable, so ginabuhi na gina-automatic sa inyo yung mga human resource department. Pero kung sa mga minimum wage earners, so wakay na makalabot sa 250,000 pesos ang imo sining annual income, at least exempted diri sa pagbayad sa income taxes. Kung ano man ang buwis nga matipon sa ato na gobyerno, dapat ma-utilize gini siya sa gusto, hindi nga iba na dira may ginapitan o kung nagasulod gini gani sa bulsa, hindi lang nga gahapit. 9 minutos banwa ang nabilin antay sa ngalas sa 9 sa aga. Pagbalik naton ang grupo sang mga bakers, ang pandesal kuno dugang ganda naman ang presyo. Saling sa Department of Trade and Industry, ginatunan pa nila mo ng mga hingyo nila nga padugangan ang presyo. Kung sa una, 3 ka pandesal daw tinindakan nga nasang kabayo subong ahay do naglabay sa imo tutunlan. Kamusta na to nakaroon ng presyo na yan ng baklanay sa harina kag nagdugang man kuno na diri ang pagsaka sang presyo sang kalamay. Sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan.
Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bakterya. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. 9 minutos na nakaligad sa takanang halasan 9 sa aga. Pabalikan na diri sa nga pagapangalagad sa palatuntunan bombohanay big time. Paya nagapanawagan na subong sa gobyerno ilabin na sa mga bakers. Sa mga may panaderya diri sa aton sa pungsod nga hatagan sang ligwa sila
nga mapasakaan ang presyo. Ilabi na sa may pandesal. Kay do puwerte ka ng problema man nila subong. Ilabi na sining padayon nga pagasaka sang cost sang raw materials nga ginagamit para sa pandesal. Philippine Federation of Bakers Association na nagpahayag. Hatagan sila dapat sang gobyerno sang kahigayonan, panugutan sila nga mapasakaan ang presyo sang regular pandesal to at least 4 pesos. Ang jumbo pandesal naman, kung subong nga nagabili ini sa nga pila 5 pesos, himuon nga 8 pesos. Grabe no, sa pulo mo, isa lang gid mabakal mo ba? Sa regular pandesal naman, sa pulo mo, duha, gini mo mabakal. Siling diri sang spokesperson ng Philippine Federation of Bakers Association, Chito Chavez. Ang pandesal community bakeries mayara man sang hand-to-mouth operation subong. Kahit daw medyo naganinit managawa ang ilang income sa sining mga tinion banwa. Kaya ang income nila subong, iba makal nila buwas. Wala sa mga bodega kuno nga mga dalago nga nagastock sa mga harina, mantika, kag ang kalamay. Kahit mga magagmay malang ilang nga mga bakery mo. So kung ang income nila subong, pagkabuwas, amo naman ang ibakal naman nila, paghapon abe, amo naman ang ibakal nila sang lulutuon nila pagkabuwas. So kung magsaka ang presyo sa harina, mantika, kada ng presyo sa kalamay, ang mga small bakeries kinanglan Manila nga pasakaan ang presyo kay ginasunod Manila ang ilang income sa inugbakal man sang supply. Tikon wise sila dira hindi sila makabawi sa sunod nga semana basin na sila makaluto gid sa mo na yang kadabo magluwas pa yang daan nga nagmahal man subong kung nagsaka man ang sweldo o ang minimum wage sa mga empleyado nagdugang pagid ini sa galastuhan sang mga nagapanag-iya sa mga panaderya o kon sa mga bakery. Ang presyo sang wheat dramatically nagasaka man siya banwa. Humalin sang in-invade sang Russia ang Ukraine. Kay ini ang ginalantaw na gani nga magaresulta sa supply shortage. Suno sa Asosasyon ng Panaderong Pilipino, ang community bakeries naga-charge sang 2.50 kada pandesal subong mabudlay para sa ilang nga masustain ang ilang nga operation or even ma-maintain nila ang quality sang ilang nga produkto. Kung sang una ganiyan busog ka 3 ka pandesal amo na siling naton bala subong do kala kuhak bala sang tinapay no. Hindi gid siya mo na pagpisga mo sa yan nagtapan siya dayon. Because of rising prices, 20 to 25% sa mga community bakeries ang nagsirado na lang. Kay kamahal man sang harina, kamahal sang mantika, so sang mantika mo subong junior lipid na gani guro tag 38 no. Iba na gani sini sa mga merkado 40. Pagabot pagid dia sa may mga tiyangge so mahal pagid. And kinahanglan na diri nga magbuhin gid sila ya sang sang mga empleyado para lang gid nga masustain na nila ang ilang operation. Kun padayon nga magasaka sa 50% kag mag-surrender na ang ini mga nagatinapay pero padayon pa sa gyapon ang pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo kag iban pa ang mga raw materials ti magasaka gidya ang presyo. Kay sa subong tama gidya kanubo kung ikumparar sa bigger pandesal manufacturers nga nagabaligya sa mga commercial areas. Hindi nila pwede mabaligya sa 4. Amo na nga nagahingyo gid sila sa gobyerno nga kung pwede mapadugangan man ang presyo. From 2 to 250 pesos. Himuon ni siya nga 4. Ang ini medyo dulo dalago yung nga pandesal nga tisubong tag pila ni siya. Tag 5 himuon nga 8 pesos. Subong kumusag ba ng presyo anay sang tinapay, ang presyo anay sang harina
Nga maning isa sa mga major ingredients sa paghimo sang tinapay, idugang pagid nato ng presyo sang kalamay. Bombo Grace din Labaton sa report. Kamin. Berlin, agap ako nagbakal tinapay actually. Tingin sakop mo ko? Ari din, may ari pa din. Ang pila na iya Bombo Grace? Angin, bakal ko Berlin. Paborito, nalipat ko galing kangalan. Pero tamis na siya. Sa una, tag 4 pesos lang na. Subong tag 6 pesos na. Nagsaka, Gidman? Oo, pero kasaka na sila galing? sa ila, guro Berlin. Dugay na naguro, saka. No? Kay, amo man ang presyo sa iban mo. Kung magbakal ka sa iban nga, bikiri ba na? 6 pesos. Bakal ba naman, 5 pesos. Basi insay man, dagin bakal mo, hindi? Hindi man. Hindi ko nakaurot. Hindi ko pala kaon na napay pang Berlin. Kung kasi alam ko na kaon na napay. Tiyang pandesal, subong tagpila, 2? Pandesal nila, tag 2 man Japon. Pero ang size, no, amo lang Berlin, 2 pesos lang din man. Okay. Oo. So, Berlin, isa sa mga... Pero damo man gawag bakal, Bombo Grace, damo man gawag bakal? Damo pa man Japon, Berlin nga bakal, kay diri sa Libertad Public Market, Berlin, kalaban ang makita. Tami dalagi na tinapay pag fully, ang mga nagkatod eh. Ang mga nagkapangumpra, mahapagin sila na payan sa bakery, mabakal sang pandesal, mostly ilang ginabakal, ginapares man sa kape o sa gatas, no, Berlin. So, major nga ingredient amo ni ang harina. Iban niya Bombo Grace nakapamahaw na pero makaon ka din ng tinapay. Yes, Berlin. Do pang yamis balang tinapay. Yes, ang tiya ko gid. Makaon sa rice. Nason pagkatapos na pila lang ka minutos, tinapay naman dayon. Kaya subong ginahirit naman na nila nga pasakaan ang presyo kay mahal ko nung harina. Kumusta sa paglibot ni Modera? Yes, Ma'am Berlin, naglibot kita kag nagkuha man sang information no para nga mapabalo man sa aton mga kauturan nga nagmahal naman gid ang harina, Ma'am Berlin. Diri sa isa ka wholesaler, no? Gin-interview natin ang cashier no? Dira sa CMC 417 Enterprises Corporation ang Berlin, na si Ma'am Zil Gato. According sa iya, nagmahal man gid, no? Dira Berlin sa 30 pesos. 30 pesos. Kay nagligad nga bulan sang May, Berlin, ang ilang nga presyo sa isa ka sako na 930 pesos. 930 pesos. Kag subong isa ka 30 pesos sa Berlin. So, 960 per sack, no? 960 per sack. Kag ang iya di ka tinapay ginagamit ang first class gid nga flour, no? Dayon. Mapino na mo no? Mapino yes. din katama kag kumbaga best quality. Sa na Berlin. Kag ang third class nga flour naman niya or harina, ang ila di gila amo ning pinakabakal sa ila ng Berlin sa CMC 417. Ang gamit sa paghimo sang apa, no? Sa ibang tabi nga ginahimo mo sa imo balay aside sa tinapay bala ng Berlin. No? So amo na ang pinaka para mag-bake cupcake amo gining first, di ba? Ano ganun? Yes. First class. Oo, Berlin. Ang ining ginahimo tinapay first class na siya. Oo. Grabe no? So 30. Saan na kuno nag-take effect ang 30 pesos? Ang 30 pesos nga inflation, Ma'am Berlin, akong pagsaka, no? Nag-take effect na siya sang tinalikdan lang nga June. Okay. No? Sini nga tuig. Kag subong, no? Mamansyapon ang ila sini nga presyo, 960 pesos. Nag-decrease gani, Ma'am Berlin, ang ila sini nga suki pala. May mga suki na sila. Nag-decrease man ang ilang sinako nga ginabakal bala. No? Dason, ang iban kay isol na lang. Pero after na, mabalik man Japon kay wala choice. Kay dira naman sa ilaga bakal mo. So may mga bago mo sila nga tigbalakal. Wholesaler ni sila, no? Bombo Grace? Yes. Yes, Berlin. Wholesaler ni sila. Mas barato. Gaway ako na sa mag-wholesale. Sa ngay ng na-retail na nila bala?
Yes, Ikaw na dabo Bomber kinanglangan Erlin. mo, may panaderya ka, wholesaler ka gid. Yes. Sakto na Bomber Erlin, no? Ang kalabanan sa bakal sila Bomber Erlin sa CMC, mga may bekirigid. Kag adlaw-adlaw Bomber Erlin, nagabakal sila. Kaya limbawa, bakal bi 3 or 5 ka sako, ubuso na nila. Sakto taman mo kagina. Nga adlaw-adlaw, kung ano ba lang ila sining nga kita, ang mga ginabakal nila sang ilang materials o kung mga ingredients, Bomber Erlin. So, kung maluto ka gabi, dapat hapon pa lang gamo na ning pagpangumpra nila dira. Kada adlaw gina Yes. yang nga routine na Bombo Grace. Oo. Kagang ila sini nga supply o Marlene. Damo pa to. Sulod gid bala sang ilang store. No kay dito man siya lapad-lapad nila store mo gatangkas to ang sako sang harina. No contest man sa sako sang kalamay. So nakita ta na ang ano gid appearance gid no sang ining mga harina ang first class kag third class. So bukas sila sa madamo na gani sang mga gabalakal sila ng Berlin. First hour in the morning sa ilang pagbukas even though nga nagmahal siya 30 pesos. Pero ang supply nila, okay man yan, no? I mean, sa ginakuhaan gid sining wholesaler, okay man ya ko, no? Sa part pa Merlin sa CMC, mali volume dako din nga mga ano gid, no? Volume bala sang harina ginakuha nila sa Pilmeco. Pilmeco na sila gakuha. Oo. Tinaya apektado man nagyapon kay gina-import man nila Yes. ang wheat mo. Oo. Sakto gid naman Berlin, kagamo na nga nagmahal man sila kay tungod man sa mahal sang gatong, no? So amo na nga nasunod man sila sa pagkamahal kag although nga nagmahal sila, ang delivery nila ba Merlin, kung diri man lang kasi syudad sa Bacolod, wala bayad. Pero pag outside Bacolod na, may bayad na siya ba Merlin ilang delivery. Oo. Amo gid na. Tay subong Yes. nga na nagdako gid ang transport cost kay kalabanan diesel na ang mga salakyan nga nagamit nila, diesel ang fuel Bombo Grace mo. Yes, Bomberlin, sa diesel daan, meron dako nga pagsaka, no? Asod-asod nga pagsaka at may nasubong ano kita, nagnubo no, sa 3 pesos and then we expect tomorrow nga 5 pesos. Yes. Sige. Sige, So, Abe. yes, Bomberlin, humatian ta bala ang pahayag no sa cashier sa CMC 417 Enterprises Corporation nga si Ma'am Zil Gato. Yes, ma'am. Nagsaka. Sa Marigad, pila ang presyo man? Ang sinakoy, do 9:30 lang subong, nag 9:60 na. 30 pesos. 30 pesos ang saka. Kumusta man ang baklanay? Okay lang, although nga iban do mamabalaan, bala nga nagtaas, di dagakwan, ga isol. Pero kung wala naman sila kwanan, do wala sila choice, mabakal gid sila gyapon niya o balik man sila gyapon di sa amon. Oo. Mga ano man ang ginabakal nila, pila ka mga sako. For example, may anak mo di suki, gidya. Oo, mayroon kami nga suki. Daso mayroon kami nga deliveran. Pero mga amon, yung mga walk-in nga mga kwan, yung mga customer, tag isa, duha. Oo. Pero ang iba na yan nga ano gid Nasuki na gid. Amo dyan kung ila number of sacks na ginabakal. O mayara ka nagakwan ga-decrease. Oo, may ga-decrease. Mayara man iban nga kwan may mayara man customer nga bag-o nga customer nga nagakwa naman sa amon. Okay. Diri man lang kalabanan sa Bacolod ang mga suki or nagabakal sila. Diri sa amon may mayara man kami branch sa Marayo mo. May out of town kami. Na kwan. Tapos ang mga gabakal di hindi ba lang taga Bacolod? Hindi man taga Bacolod. Mga out of town iban. Ano ayhan ang reason sa pag-increase niyo? Tungod man sa kwanta nga nagtalalaas man ang tanan nga balaklon. Yung gasolina nga dante apektado naman tanan pati nagkarina. Amo na siya ang reason. So ang harina mayara first class mayara man third class. Ano ang kalabanan gid nga ginabakal? Third class. Third class. Sa di na siya ginagamit ganyan. Tanan do sa mga kwan pangbalay bala nga mga panggamit. Sa tinapay anong ginagamit? First class. First class. First class. Oo. So kadamo di sino suki nga gobra gid tinapay. Oo. Damo gid manog tinapay, manog apa. Na amo nang ginahimo sa apa mo third class. Oo. Sa nagbakal di ng mga mo suki mo or sino lang ano ang mga mabatian sa ila kay nagmahal.
Taga mag-declare ka sang presyo sila, mambal sila. Hala, nagsaka na. Kasi makibot Ikaw man bala, imo kwarta mo, mula na kuan mo na para sa mula ng presyo na nagdugang. Kapag deliver man ka mo, no? Deliver. May, na siya, may bayad mo na. Duga. Ng delivery fee? Wala na. Wala na. Basta diri ka lang sa Bacolod, wala na. Kung sa outside Bacolod. Sa dito naman na sa parte sa Marayo, kami delivery kami to. Oo. Okay. So, ang iba, di aga pa may service lang yan. May service. Oo. Saan ka mo bukas, di ma'am? Ng 8 a.m. AM. Anong nga oras? Pinakadamo may gabakal? Sa mali sinihok basta mayo lang ang chimpo, kag mayo lang ang kuan. Ang aga pag gutok na di sila. Ang iba, ma'am, adlad-lag, bakal gila diya? Oo. Meron gid sa kasako. Oo. Meron gid adlaw gid nagabakal sa muntag 5 kasako, 6 kasako, 10 kasako. So, third class ang pinakabakal? Oo, pinakabakal. So, ang may may balita ka mo kung mag-ano pagid? Saka ni ang presyo sa kanina. Magapasaka pa ka maliwat. Di sundon gid nato ng kuan sang ang SRP gid kuan kung magsaka masaka gid kami niya. Bali, isang san ulang gid nagsugod kay saka sa 960 pesos. Do mga last month ba lang. Tikiliwi. Sang bali sang May 930 pesos. Do 930 pa na sa. Diin man kamo ma'am gakuha sang supply niya. Kami diri do. Iyan na siya ka Pilmico mo sa Pilmico kami. Oo. So mga kamo nga mga adlaw gakuha kadaan. Di do pa na siya do ng bulyom nga ginakuha ni boss mo. Bulyom nga si boss isa gina din kuan gina sa kadaan niya sa Pilmico. Okay, Bomo Grace, na sila nga tigkiliwi na gani, nagsaka pagid ang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Ma'am Marlene. Tigkiliwi Yes, Ma'am Marlene. nagsaka pagid ang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Yes, Marlene, mayalang tani kung ang mga balaklon nga iniyan, di tak balaking nahanglanon. Kaso kay adlaw-adlaw, naman mo, kinanglan taman. So wala kita choice kundi magbakal lala pero aton sa ni pagbakal may pagbag-o pa kay ginabuhinan ta, no, Bomberlin. Oo. So, tingiba nang especially mga iloy bala kag amay Bumogres basta naibalwaan sa mga kabataan o pamerkado expected ginaya may dala tinapay pagpuli. Yes, Bomberlin kay ang tinapay nga daan aside sa kanon makabusog gina mo kag makatipid ka bing matabo kung magsaka pagid siya kay sa pandesal pa lang gani nga mostly ginabakal sa mga utod ta pati ako ha gasaka or may plano para magsaka pagid Bomberlin. Oo. So ang presyo sang kalamay nagdasaka man na Bomogres? Yes, Bomberlin, nagkuha man kita info no sa sining kalamay. Ang sa part sang CMC Bomberlin nagsaka man gid sila. Mali mga isa ka sako sobra 2,000 mo mga 2,790, no? Grabe Pero ang presyo nag-ano gid siya nagsaka i-compare ta sa iban or sang last bala nga pricing sang sugar. Ti amoning mayor gin nga rason kung nga ang nagaayo man ang mga grupo sa mga panaderya nga dapat mapasaka man sila sang presyo. Ti kung pandesal gusto nila imuon ng 4 Bomogres. Yes, Bomberlin. Kaya kung nila pasaka presyo, mabari lang or mapag-ulam sa size, medyo bilin-bilin na sila kay ang harina daan di 30 pesos. Tapos kung magpa-retain lang sila sa presyo, Bomberlin, di man sila maka-abante. No, just like man sa ibang tabi nga mga baligyaan sa harina. Gina-check agad din nato na kaya tiso naman lang balay balang away kalamay Bomogres. Oo. Amo ganing hindi madula sa aton niya mo. Yes. Kalamay, bugas, mantika, and syempre kape ng dira or gatas. Kaya ano naman ang kalamay kung why kaya tilimplahon. Yes, Merlin, sa mga single kung single ka, wala ka kalamay. Wala ka tamis ka buhay mo Ikaw wala mo. Sige, Bombo Grace, hugot na gidanay kita pa ha.
Kay iba na ganiya, anad sila balaya nga makakape sila kag pandesal kung aga solve na sila. Pagkapanyaga mo naman ang pagkaon nila kanon. Kaya kung na kaysa budlay man na kuno na puno kita gidya black carbs. Although carbs man yung kuana ang tinapay. Pero may mga naanad na yung mula na ginapamahawa nila. Sige, bantang mo ito doon, Marley. Napanad naman nila kung galingon, nakape na lang, muna lang tinapay. Ang asin mo galing ang gising na kaluwi ka lang. Oo. Sige, kapay pa pang Marley, nabasa sa pandesal na lang taning, no? Makabawi man kita. Sige, Bombo Grace, thank you, good. Yes, pa Marlene, ini si Bombo Grace din labato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn na labato na ginakumpirmara rin sa mga nagabaligya sang harina nga nagasa kagiman na halin sang nagligad nga bulan. Kaya sang June 930 pesos ang kada sako sang harina subong 960. Timadungan man na diri ang presyo sang kalamay nagsaka man why nagidya choice sang mga bakers kundi nga pasaka man sang presyo. Ang pandesal halin sa 2, gusto nila imon 4. Ada ng jumbo nga sang una subong nga rather nagabili na siya sang taga 5 kun diri sa aton sa Bacolod imon 8 hasta 10. Te kun magsaka pagi damo ning siling nya mapamulyan na kita sa kamote. Kay ka kamote mahal man. Kag dinigi kita ya bala kasaho, especially kun mga ginikanan kabla dira ama iloy. Nagkadto ka sa may merkado, nagbabanwa ka. Ang mga kabataan mo expected na ginaya nila yan nga pag pauli mo may dala ka tinapay. Naguna bala, iloy ko bulante bala. Pag puli niya sa nangaway ganin, dala nga tinapay, ni ganin magpabanwa. Or magpanindahan ng sunod nga banwa, pag puli niya nangaway tinapay, do kasubog yan, no? Amitsagan mong imo iloy, wag gidya kwarta. Bisano lang na yan, mga atay-atay o kung inang pang mga tinapay na, mga ensaymada o kung mga panso, ano ganin ang mga tinapay. Basta may dala lang yan nga tinapay, nga happy na yung mga kabataan. Subong magasaka ni wayman kita iba na nga mga ma-attribute man ni Gapon sa mga naglain-lain nga mga factors. Okay na ni tani kung magunta tanong inaway do sa may Ukraine, no? Kay man silang bread basket sang Europe ang wheat nga danalin sa Russia kaga sa Ukraine na bastante gidyatani. So halin sa nagibuan ng ining kanagabo dito, amo man ni ang pagasugod sang pagsaka sang presyo. Kay nagninit man, apektado man ang supply sang wheat nga nagadagat sa iban nga mga kapungsuran nga mga naga-import. Di wala choice. May mga sanctions pangadaan nga ginadagdag o kung naging patuman na bato ka sa Russia. Amo gini ang isa sa mga nag-contribute nga factor kung ang nagasaka ang presyo. Sige, amo na yung saling hugtanay, pahagi kita sini. Kung isa, masayangan na doon na gutom ka, hindi man pwede nga malamok ka na lang tubig, no? Way kaya, way ka solid, ba lang food. Ang tubig, padalundon na lang naton, galing ka mano kita sini, nangasaka, ganda nga presyo. 33 minutos sa nakaligad aslak ng alas 9 sa aga kolabos ng aton nga tiyampo diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udon. Delegad lamang sa matudtod nga numero 1. Upta na kita buwas sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil Disikan, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Diri,
Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini
isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga palamang kutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi. Ako naragway ang ari diri sa picture frame. Kung ginhungod ini nga ginbuka, amo gid bala sinang kaakig niya sa akon. Ang iya drawer bukas. Aber, malantaw ako kung anong ara dira. Ari. Be, ano bala ini? May isa ka handmade nga Valentine's card? Kuwaong ko kagbukaron. Bah, na-drawing diri ang isa ka pamilya? Apang nga akong laragway lang ang ginritoke. May bangkel ako, kag matalom ang mga mata. Kalayon sa tagway. Doiya sa ginsumpa, nga kasubong ko. Doy na lang nga naghuot ang dugan ko. Do kasubong wala nga sundol sa langit kinang kaakig sang akon anak sa akon. Oh, hindi ako makaibalo sa buhaton ko. Hindi. Gusto mo lang duwa-duwa ko. Nga nakaibalo na ang akon anak sang bahin sa pagkatao ko. Mahimo nga sadto pa. Oh, akig sa ako ng akon anak. Tuwad sang sa natabo sa palangga niya nga ido. Kag hindi ko mabatas magpaminsar sina. Maalam siya. Mahimo nga gintahi-tahi niya ang iya obserbasyon sa akon. Kag posible man nga nakita man niya ako sa ginpatay ko si Sok. Hindi gani. Nakibalo siya nga akong nagpatay kay Lester. O kung nakahibalo siya nga tag sa mag-usad ang bulan, nagagwa ko. Hindi. Paano ko isugid ini kay Jessa? Kag paano kung siya mismo magsugid sini sa Yayloy? Hindi ako magpasugot nga bayaan ako ni Jessa. Pananglit makahibalo siya sa akong matuod nga pagkatao. Nga ako, isa ka aswang. Hindi na ako magsulod sa akong trabaho. Malakat ako. Mapaliwal-liwa ako. Lingawon ko ang akong kaisipan. Kaya sa mabuang ako subong. Do sa mabuang ako magpanumdum sa nagakatabo nga inisubong sa akon. Man, kay kita lang nagbitbit sa aton mga things. Kay wala man si Yaya mo. Kalinong sang balay ba? Nanad ako si Nia. Hindi naton mabtan sila ni Mami kag Daddy diri sa balay. Kay pareho sila nga may obra. Kung kaisa, ari si Mami. Si Daddy naman ang wala. Kag unari naman si Daddy. Si Mami naman ang wala. Gani nanad ako. Nagutom na ko
Mangita ko sa makaon ta sa ref ah. Ikaw ang bahala ah. Ako ya, masulod ka sa kwarto ko kag mag-ilis. Ako naman na maluto sa aton pagkaon ah. Kay wala naman kita sa saligan subong. Ma? Nakabati ako sang gahot sa kusina. Dumi nagaluto. Manaog ko ah. Basi ko nagmatumato si Kim. Buligan ko na lang siya. Salamat kay Ari Kayaya. Maayo-ayo naman ang pamatsyag ko ah. Gani nga gintinguhaan ko nga makakadto diri. Agud nga may maasikaso sa inyo. Kaina pa ka mo nag-abot halin sa eskwelahan? Oo, Yaya. Nagpahuway lang ko sa makadali. Kay siling ko, ako na lang matigang. Dason, mangita na lang kami ni Kim sang pwede namon nga masudan sa ref. Maayo lang gani kay nag-abot ka. Tani, repeat naman ang sudan namon sa panyaga ba? Bapilya kagid bala mo. O ta sige na. Padayuna na lang ang ginabuhat mo didto. Tawgon ko lang kamo karon kung luto ng panyapon ah. Salamat, Yaya. Ay si Daddy galit ninyo, nakabugtaw na. May duty siya no? Ampot ah. Wala ako makahibalo. Uy, lali lang siya nagkusmod sa ginpamangkot ko siya kay Daddy niya, haw? Akig bala siya kay Tuto Carlito? Ah, basi kung may ginsungguran lang siya sa iya amay ah. Ato nang duha ka bata sa ibabaw. Diri na lang ako matinir sa salas ah. Mahulat ko sang pag-abot ni Dayjisa. Ay ang mahyo pa siguro, pandaron ko anay ang TV ah. Malantaw na lang ako samtang nagapalipas oras. Malinong na ang palibot. Kag makita ko halin diri sa namtangan ko ang balay, kag ang palibot sini. Mapalapit ako. Sigurado nga kakatulog na ang akong mga anak. Sa bintana ako magi. Hindi ako magagis sa mayor nga portahan. Mahinay ako. Agud hindi ako makatugas ang gahod. Agud nga hindi sila makabugtaw. Malabay ako sa kwarto ni Kim o si saong ko kung mahamuok na ang pagtulog niya. Are portahan, buksan ko ini sa mahinay. Ara siya. Nagahigda na siya sa kama. Patay ng sugas ang kwarto niya. Ang solo na lang ang nagahatag sang kasanag. Among gamay nga lampshade sa kilid sang iya kama. Isira ko balik ang portahan. Dito naman ako makadto sa kwarto ni Jenny.
Anong oras na bala subong? Wala pa ako makapauli. Si Carlito Ayhan? Nakareport na bala siya? Ay, ang maayo pa. Manawag ako. Mangusisa ako dito. Ano? Oo, Jessa. Wala nang report si Carlito. Ay, natingala man gani kami diri. Sa kinaandan, tunga sa oras antes siya mag-duty, ari na siya. Kay naga-turnover pa kami sa mga pasyente nga ginaatipa namon. Nakapanawag bala siya? Wala man. Sige. Salamat na lang. Bye. Wala siya nag-duty. Nga ayan. Ay, mapaalam ako sa akong mga kaupod. Mapauli ako. Ay, hinali lang akong ginkulbaan ho. Nga daw hindi ko mahangpan. Carlito! Kim! Jenny! Ang salakyan ni Carlito. Ara diri sa grahe. Kung amo, wala siya matuod nag-ubra. Ano ina? Bukas ang compartment sa likod sa salakyan. Nalimta niya siguro ini nga isira. Ay, isira ko nalang gani ini Ano palang ari diri sa compartment man? Ang flashlight ko. Kuhaon ko ini sa akong hawak. Ari na. Pasigahon ko ini. May sako diri? Ang unod? Daw kurtilawas ang tawo? Buksan ko ini. Ari na. Lantawon ko kung anong unod sini. Diyos ko! Jenny! Diyos ko! Nangari ka diri sa sako! Kuhaon ko siya. Maya lang kinakalikaw ako. Animal, inatake ako sang dako nga kuring. Kag ito mang kolor. Madasig siya nga nagwa diri sa gate. Ani ka gani, kay sundon ko siya. Hindi kinaangdan ang kadakuon sa amo nga kuring. Ang akon armas, kuhaon ko sa akon hawak. Ato siya. Madasig siya nga nakasaka sa kahoy. Kag nagsaylo naman siya sa pihak. Hindi ka makapalagyos sa akon nga animal ka. Hindi ko siya pagbulagan sang akon panulok. Kag kung makaangkon ako sang tion, teruhon ko siya. Naglumpat siya sa pihak. Ara, bansada na siya sa akon. Teruhon ko siya. Ato, naigaw ko siya. Kag nahulog siya sa duta. Hindi. Nagdilagan siya. Bisan nga may pilas na siya. Hindi. Hindi ko gid pagtugtan nga makapalayo siya sa akon. Dasigon ko pag ang pagdalagan. Animal ka. Kinapaakig mo gid ako. Isa na rin ako sa dagway sa isa kakuring. Kag madasig magdalagan. Apang nakaibalo ako nga hindi madugay. Maabtan gid ako ni Jessa. Ara siya sa iya silabo nga kaakig. Kagamo pagi na nagahatag sang kaabtik sa iya. Raigo naman ako. Padayon niya ako nga ginatiro. Kag nakabatsyag na ako sang kakapoy. Dugangan pa sang pagngut-ngut sa akong pilas.
nga tugas ang igo sa bala. Sa unahan, may nakita ko nga daan nga building. Dira ko manago. Pangita ko dira sang sarang ko nga mapanaguan. Ustuhan lang nga nakalambot ako diri sa building. Kag nagtiro liwat si Jessa. Kung tani na igo naman ako. Tugod matanda siya magtiro. Animal, hindi ako makapati. Saan mo siniya nga mong distansya? Napaslawan pa ako nga igoo na nga mo nga kuring. Pila ka bisis ko siya naigo kay Gina. Samtang ara siya sa malayo. Anay kay, pila ka dupa na lang ang amon distansya. Amukag, wala ko pa siya naigo. Ay, uyatan ko sang mayong akon armas. Masulod man ako sa building nga ini. Magabiyan sa ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang gamgam. Number 1 Basta Radio. Come on! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini.